Responsibility. Of course, sa nagaprepara ko nga mag-ersesyo, sa nagaprepara silang aktibidades siling adlaw yasan Domingo, magara-gara outing-outing huwag trabaho, huwag klase, sa aton siling mga tagsa ka membro sa pamilya nga banding siling adlaw yasan Domingo. Of course, ang aton nga mga tinders-tinderas, volunteer-volunteeras naton sa mga merkado, yaga pa nagdagsa na ato sining mga nagbakal sa Burgos, Libertad kag mga merkado pa naton sa mga kabanuhanan iba ito aga pa nagpamalaklon aga pa nagpaninda para magkakwane especially may mga kantuan sa buga nga adlaw sang Domingo. Kapo niya tagsa diri ka Domingo sa Kagahon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton kapatamon, balita aton ni Balon, balita ang aton tutukan sila nga pagpalagan siya pratuntunan, kadto kinare sa aton sila mga nagapaunayang mga balita lokal, kaso sang dengue sa Bugos nga Western Visayas, amat-amat na nga naganubo sa sulod sang arbigan nga 4 ka semana, o nakitaan ang pagnubo sang number of dengue cases sa Bugos nga Western Visayas. Sa Yapon probinsya sa Negros Oriental, nagapauna sa may mataas ang kaso sang dengue. Santado gapagin natin yung mga balita lokal, ang investigasyon sa kapulisan naton, especially sa Police Station number 3, regarding sining reklamo bala sa iyak babae nga gintuyo pasakyon niya sa isa ka pribado nga auto daiya sa may area sang North Flyover nadibla sa may Bangga iya pakadto ka sa may area sang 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 Barangay Banago dili ginatudlo to nga tag-iya sang salakyan sang auto nagpa-blatter man to iya sa area sa Police Station number 6 batok man sa sining alegasyon sa nasabit yang babae. Mga kabinan, sige, doon kita. Wala na kuwagre, mga kabinan. Takpo din natin nga. Kaga sa pinapagin natin nga mga nagapahuna nga mga balita. Balita natin national. Sa balita natin sa palibot sa pungsod mga kabinan, COVID-19 swab test, wala sa gyapon sang bayad, ining pagklaro kron sang office akon sang talatapan niya sang OWA nga wala ang bayad ang pagpaidaan sa COVID swab test sa nagapalauli naton iya nga mga OFWs. Kag dugang pagin naton niya nga mga balita nasyonal ang pagtaas kuno sang kaso insidente sang ginaligan nga kidnapping kag pila pagid ka krimen nga kanabo sa pungsod Pilipinas. Ini kuno patimaan sang pagbalik naman sang illegal nga droga ini suno sa kay Senador Bato de la Rosa. Kag sa aton sini balita iya sa lawasang pungsod gintalana na ang buryal, ang paglubong sila napatay nga si Queen Elizabeth, ang buryal gintalana sa maabot nga Lunes, Setyembre 19. Pero may ara pa kuno apat kadlaw nga public viewing antes ini sa ilubong sa maabot nga Setyembre 19. Sa Japon ang mga pumuluyo sa Britanya kag pila pa ka mga lugar sa Bugos sa kalibutan ang ila sini pagkasubo kag pagpakita sang respeto sa nagtiliwan nga reyna sa Britanya nga si Queen Elizabeth. Si King Charles III opisyal na gindeklar nga hari sang Britanya. Sa mga balita aton ni may balita aton gapit mo balita aton ni Balon sining aga pagpalagad siya pretuntunan Bombo Reports first edition mga kabinetes. Dan ko ako ng report ni Bombo Grace Lino Baton di kita sa aton sining pag
pasalamat to sa aton nga mga kabombo, no, sa aton sini nga mga nagdalaw naman ba terrible, no, kahapon ha ang aton sunod nga mga winner sa aton sini nga inan suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, no, terrible nga tagtagana ito naman sa mga cash prices kahapon alin sa sumag public market tob diri sa kuha naton sa aton nga mga winner diri sa aton sini nga studio, no, aton sini tatlo ka mga sell and interest winner kag tatlo man ka mga kasiyahan activation, no, online activation kasiyahan winner naton ba terrible buwaso makuha na nila mabit-bit na nila puli ang ila siniyang cash prices, na linibo-libo ka pesos ng cash prices ang nga aton sa aton awarding buwas nga pagapatigayon, no? Pero aton nga winner sa aton palengke kasiyahan draw kahapon niya mismo dito sa may sumag public market, no, pagpuli nila yan nga ano naton ka mo winner bit na nila ang ila sining premyo tag 500 pesos cash kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack. So aton tatlo ka mo winner sila interest winner naton kapon at ibuasa sa aton awarding naman ila man niya mauyatan ila sini linibo-libo ka pesos nga valor iya sang papremyo plus pinuto siya nga regalo kon gift pack. Of course, may tatlo kita ka mga send and interest winner kapon. Ang third prize nila, siyempre, magabato niya sang 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Ang second prize winner natin, 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Kag ang first prize winner natin, ara ang nagakalas-kalas nga 5,000 pesos cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Of course, ato man tatlo ka mga online activation kasi ang winner, duwa diri ang consolation prize winner. Tagsa-isa sila magabaton sang padya nga 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Kag ang first prize winner naton sa online activation, 3,000 pesos cash naman ay siling bit-biton buwas, papuli plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kaibigan. So muna kadalag ko sa aton sini nga mga papreyo tagsa ka Sabado sini tatong kapon ika-anom na kita nga semana, ika-anom na kita yang palengke kasiyahan draw. Kapon na kita sa may sumag public market. Of course, para makangkon sang dalag ko nga mga cash prices adri sa inan suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio ko sa FM, nationwide ang promota is 6.5 million pesos nga worth sang cash prices, no, pinutos nga regalo ang aton gin tigana para sa inyo. So base sa nabili naton nga draw before sa aton sini ang grand draw base isa pa kamo sa mapalaron nga makaambit sini aton nga mga cash prices, of course, para makadaog, para makaangkon sining grasya, makaangkon sining libo-libo ka pesos nga cash prices ito ka pinutos nga regalo. Of course, maghulog kamo, magpadala kamo sang inyo sini nga mga entry. Kada mo damo kita sang mga produkto nga pwede nyo mabakal para magamit yung proof of purchase. Sini mga produkto naton nga gamiton yung proof of purchase, mapuslan nyo ganyan kay ginagamit naman sa adlaw naton nga paggawi. Kaangay sa Silver Swan Sukang Puti. So mga Domingo, basta plano kung mag-outing-outing, of course, di madula di ang pagbalon sa nga pagkaon, like adobo ba, o adobo nga chicken pork adobo ba, botangay na sa Silver Swan Sukang Puti para magnamit pag ng sabor, mga kaibigan, no? Ang putos lang niya sa Silver Swan Sukang Puti, amo nang gamiton yung proof of purchase, no? Sa lang ka Silver Swan, vinegar, stand-up pouch or label, pwede na sa nga mangin proof of purchase. No? Sa Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Ano pa rin pwede magamit nga proof of purchase? Of course, ari man diri ang Lifebuoy. Subong ito kung may mga aktibidades kamo subong nga Domingo, first hour of the day, kadto sa simbahan, of course, maligo, gamit ang Lifebuoy. No? Ang Lifebuoy, now in the Philippines. Mabakal nyo niya sa masauki nyo nga mga grocery store, o supermarket, o sa mga tiyanggi,
sa inyo din kapurukan or kabarangayan, mabakal yun na ang Lifebuoy, no? Siyempre, ang mga gamiton tapang bone, protection sa aton sining kwan, ikaayang lawa sa bugos nga pamilya, ang putos hindi paghihaboy. Isa lang ka empty box, sa bisan lang variant size ang Lifebuoy, pwede gid siya nga mangin proof of purchase. Subong ariman ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa nimo kapag bakal sa anumang produkto sa Orocan, may sticker na gatapik, nga gapilit, mga kabinan, or may upod din na nga coupon nga may tatakabombo radio promo. So piliin nyo lang isa ka sticker sa Orocan, pwede magamit nga proof of purchase, or isa ka coupon, pwede mo na siya magamit nga proof of purchase. Siguro lang tagsa nyo po bakal sa anuman nga produkto sa Orocan, may sticker ganay katapik. Kung may na sticker ng Orocan, diba si piki na nga produkto. So bakal ka mo sa mga ritimo nga mga outlet ya sa Orocan, para masiguro nga Orocan original inyo sini nga mabakal. Of course, ari man dali ang Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo, no? Sa tagsan nyo kung pamalaklon, groceries, ano mabaklon nyo sa mga sangas ang Pure Gold, no? Branches nila dito sa sunod sa Bacolod, may 3 sila dito mga branches, na may resibo ina, no? So ang gamito nyo nga proof of purchase, ang resibo lang nga inyo nakuha sa inyo sa pagpapalaklon sa Pure Gold. Pero importante ang valor sa resibo or valor sa item ninyo bakal nga nabutan nila sa resibo, dapat hindi maglubo sa 300 pesos. Muna, at least than 300 pesos ang valor sa inyong ipamakal nga napagkit sa resibo nga gamito nyo nga proof of purchase. So sa Pure Gold, always panalo. So natin sa Negros o sa Bacolod, may 3 kita kaya mga sanga sa Pure Gold. Dito sa may Santo Niño stop, sa may area sa San Sebastian, sa may sa may kilid asang flyover na ton, lapit lang, kaya dito sa may area sang Mansilingan. Ano pwede nyo magamit nga proof of purchase? Baka damo pwede nyo magamit subong adlaw sa Domingo, may gatherings, may tipon-tipon, may birthday party, may mga wedding anniversary, kaiban pa. Ari ang okasyon nyo sa Pilipinas, di madula ng inom, particularmente ang San Miguel Pale Pilsen. Tansan ng sa San Miguel Pale Pilsen, pwede nyo magamit nga proof of purchase. Sa lang, katansan o taklob sa San Miguel Pale Pilsen, pwede halay mo sa gamay nga botilya, in 320 ml, o sa 1 liter, pwede gina magamit nga proof of purchase. Sa San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Of course, sa Raymond Direwa, ang coupon sa R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa tagsa, isagatos ka pesos, nga balor sa alas sa Kodrilo, ngayon yung mabakal kung na prenda sa masangas ang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, kamo ang pagtagaan niya sang coupon. So kung dako kantidad, ang inyo na transaksyon sa mga sangas ang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sa coupon mabaton, damo ka mo sa entry nga mahimo, dako ang tsansa nga magdaog diri sa Inan Suwerte sa palengke promo. Kaupo sa madali ang seed paniawan. Basta seed marketing, tatak magaling, no? Pang-boost niya sa ato sining immune system. Ang kapsula imna, ang sulodlan na mga gamitan nga proof of purchase. Isa lang, ka-empty blister pad or banig, sang seed paniawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or seed panyawan with garlic, plus panaba, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. Yun nga mga produkto, yun nga mga proof of purchase, simple lang ginimuon siya, no? Para mangin legal nga entry, sulod na sa white, long size nga sobre, silihan tayo ng sobre, din sa guwas ang sobre, ibutang imo sini kompleto nga ngalan, imo kompleto nga address, butang mo da imo contact number, ang edad, ang proof of purchase, ibutang man ang week number. Subong ang ginabato natin nga ma-entry para na sa week number 7. No? Kag hindi pagkalimtan ang perma. Sinato na, tag sa ka-entry, tag sa tag sa sobre. Ngayon yung mahulog, dapat may ara ginasang
perma mga kaibigan. Amo na pinaka-importante ha. Of course, iulog ina sa aton nga mga drop boxes province-wide, city-wide, o diri mismo sa aton sini iyang studio mga kaibigan. Bukas kita diri 24 hours. Lunes, tub-tub, Biyernes, o tub-tub, Domingo ha. Bisan na day, anytime na day, pwede nyo mahulog mo labay, mahapit ang inyong sining ente. Aron na itong drop boxes sa lobby sa atong sining second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Sa mga wala pa nakadaog, hingagaw, hulog siya mga entry. May ara pa kita siyang masunod nga Sabado nga pagpanagta sa mga premyo. Of course, ato sining grand draw sa maabot nga September 24. Sa mga nagdalaog, pwede pa magyapon niya kung baka padala mahulog siya mga entry. Kung hindi limit yang aton nga pag tagtagana, kung nagdaog kaya sa buong Sabado, pwede kayo yapon kadaog sa mga Sabado. Importante lang, hulog lang yapon sa imo sining entry. Sa mga wala pa nagdaog, o tuduhe pa kayo hulog si entry, kaya masarad ang swerte nyo yan na support. Kag sa wala pa naka-entra, ano pag inahulat nyo, aray pa may nabilin pa kita nga pa-premyo ya para sa inyo dili sa inan suwarte sa palengke promo. So maghulog na mo maghimo na sa entry, magpadala na diri ya para mangin alagyan nyo sa pag-angkon sang dalag ko nga mga cash prices diri sa inan suwarte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Of course na to na inyo sining entry butangin ko da sa right side sa inyo sining entry Iker of Bombo Radio Bacolod. Kag ihulog na sinaton sa mga drop boxes naton sa mga lugar man naton nga ginahambala sa aton mga public affairs program pwede niyo makita ang aton sini nga mga drop boxes para sigurado din ang dala sa aton sini nga studio. Naton na sa kabusa nga pro period naton 6.5 million pesos ang aton nga valor sang pagpamadya nga gintigana para sa inyo. Of course, sa aton sini grand draw, batayan nyo kay sa aton nga grand draw sa tagsa kay area o tagsa kay mga lugar yung may stasyon sa Bombo Radio o sa FM, may sure ball kita. Nga pila? 8 ka mga winners. 5 ka mga consolation prize winner, tagsa isa sa ilang madaog mga baton sa padya nga 2,000 pesos cash. Ang aton third prize winner sa atong grand draw, 5,000 pesos cash. Ang second prize winner naton 10,000 pesos cash. Kag first prize winner naton 20,000 pesos cash. Mga kaibigan, mo kadrag ko, amak mo. Ading kakita 20,000 man. Kaya maglakat ka libuto, Milong Negros, kita ka 20,000 dalan. Swerte. Kita. So, di sa aton niya, gamay lang sakripisyo, himo lang entry. Baka lang sa aton nga mga purchase kayo na nun. May kuhan ka na, may masanag ka na nga dalan, padulong niya sa aton dalag ko nga mga cash prizes. So ano pag ginahulat nyo? Paskwa? Why na dugay ang Paskwa iti? Why pa ka sugod kita iya sa pagpamasko? Why pa ka nugod panagtagan niya sa cash assistance ang aton sining mga kuhan? Ang aton sining distributor kita dis Bombo Radio Bacolod sa aton ilan suwerte sa palengke promo nagsugod na kita ya. Gusto lang niya. Nagsugod na kita panagtag sang pamaskwa para sa inyo sa Inan Suwerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Of course, pwede malipat kita. Bombo Harold, pila na lang kadlaw na bilin before Christmas Day. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw nagapinimahaw na gida para sa glapit nga adlaw sang Paskwa. 105 días na bilin before Christmas Day. Okay, ara na lapit na lamang kami na ang adlaw sang Paskwa. 17 minutos na nakalikan yung stock na nga alas 5 sapon this time. Alas 5 sapon. Alas 5 sang kagahon. No, this time ko tabing mga balita. Report ni Bombo Gracelyn Lobaton. May baloon tabi ang pulso sa aton sining mga diver. Kaya di ba sa liga ito aton na ETF nagrekomendar na
nga mangin hindi na mandatory ang paggamit sang face mask sa mga public places. No? Pero nga ito sining DOTR, Department of Transportation, nagpahayag sa unang paggawa sang pahayag kapon nga sa mga public utility vehicle ni mga ginagamit tabla nga mga mga buses, jeepney, minibus, dapat kung magsakay kita sa gyapon magamit kita sang face mask. No? Sabagay, kung magtinuparay na kumuda, mas maayos na magamit sang face mask. Pero may harap na kita na observeran sa mga round trip natin dito sa Bacolod. No? May pila ya ka mga kauturan ang nagsakay sa aton nga jeepney ya wala nagamit sang face mask mo. Doaran na lang ginasabit sa dulonggan ka ginabutan sa may sag-ango. Do hindi na aware nga magsakay sa mga public. Sa una, di ba ginadakop, may mga driver kita nga nagreklamo sang during sa pandemic nga ginadakop sila bangod ang pasero na way nagasuksok sang face mask. Nangin responsable ang mga driver. Pero subong kamo guro mo sa moto naton nga nagabiyahe daw nagasakay sa mga public utility vehicle naton nakaobserbahan kamo nga may pila kita ka magkuturan nga daw wala na ya subungog magamit sang face mask ibang nga so makitaan ka pagwa sa ilablay kadto sa mga tiyangge may background nang way nagamit sang face mask way nagasuksok sang face mask sa bagay sinite halos tanan sa aton abi or kadamaan sa aton na bakunahan na gidmaan po hindi na tagyapon niya magsalig kasi naton ang virus ara pagyapon mas marami tod no sa mga sa mga public sa mga indoor especially sa mga okasyon mas maayo gid gyapon magamit kita sang face mask so, despite nga manubo-nubo na gid man ang kaso naton kung duman ta ligan nga bulan sang Agosto doon nagsaka-saka pang kaso sa aton COVID-19, apat kami dito sa may Metro Manila. Pero siniyang last part lang niya sa August, sinang September, kita ito doon nagawat amat naman nga nag-us-us, naganubo ang kaso sa COVID-19. Despite sa kampanya sa ato sini gobyerno, ang kampanya sa ato siniyang national government sa Japon sa pagpabakuna sa aton nga mga pumuluyo, especially sa aton nga mga senior citizens nga wala pa gid niya mabakunahan or wala pa mapatigayon, wala pa napidalom sa booster shots. Of course, aral na aton mga vaccine, coordinate lang mo sa aton sini nga mga inyo dira nga mga BHW, barangay health worker nyo, or sa inyo mga city municipal health offices, pa-schedule ka mo sa pagbakuna, kagdamo kita vaccine, pwede ka makapili, kung anong brand sang vaccine ang gusto mo. Available na inaya ang mga vaccine na to. Anytime, pa-schedule ka lang, pwede ka kaya ma-vaccine against COVID-19 mga kabanan. This time, quarter report, ibo mo, Grace Lane, nabatan mga balita, of course, ang konsensus ng ato na mga driver siling sa Japon, payag sa Department of Transportation nga sa mga public utility vehicle na ito dapat magapadayon ng pagsuksok paggamit sang face mask. Sapay kalinya sa patrol, si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Yes, Mamo Dennis, live kita subong dire sa northbound terminal, syudad sa Bacolod. Good morning sa aton sining mga katuran, sa imong Mamo Dennis. Happy and blessed Sunday. So ikaduha nga semana o ikaduha nga Domingo sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Pertikalasig sa aton sining mga nadlaw, Mamo Dennis, no? Malapit na lang gid ang December. Kumbo Gracelyn? Yes. Dugay-dugay matunga na ang bulan sa Septembre, ho? Doon naman doon. Dugay, Oktubre na ba? Maskara naman? Oo. Tapos, dugay-dugay, November na. Ano naman na gani? Kalag-kalag eh. Tapos, December na. Malamig Japon ang Grabe na Pasko ni Gracelyn. Malamig yapon? Oo. May problema. Pero okay lang na. Kaya mo ko jacket. Pangitaan, tas ang pawan, pag-jacket, kung kulang, pag-ide. Bay na lang ang budinis. Wala na kaso. Pero, importante, lipay taya.
Syempre, importante, safe kita, Bombo Dennis. So, speaking sang term nga safe, tayari naman, na-observe ta, Bombo Dennis, hindi lang rin sa Negros Dental sa Bacolod City, kag amo man sa kudiin pa nga bahin, no, malapit lang sa aton mga probinsya sa kabilugan na ni na-observe ta upon sa aton nga Department of Transportation nga madamo mamodernize ang mga wala nagausar sa face mask, especially sa outdoor places nga may madamo pala nga mga tawo, no, sa aton sa nga public transport kag syempre diri sa aton madamo gid ang naga-commute adlaw labi nga nagbukas na ang klase kagati ano taman mo Dennis, no, ginaobserbahan tagid ang aton sa mga kauturan kung naga suksok man sila sa gahapon, naga-practice man sila sa gahapon sang minimum health protocol. Ilabi na gid ang pagsuksok sa face mask, no, kay aminon ta, no, aminado kita mo Dennis nga may makita ta sa gahapon nga wala na ga face mask, no? Especially magsakay sa jeep. May ara gani nga mga kabataan nga nagasakay o pwede lamang nga kanan, wala face mask ang bata. So ka very loose na get, no? Hindi na kita tight sa amo ning protection taman tani, no? Kay bisan pa nga naghalog-halog kita sa COVID-19. Kaso wala pa gid sa gihapon nag-declare ato sa nga pungsod nga tapos na ato sa nga pag-suffer man or pagatubang sa sining klase nga virus kag kadamo gid sa mga napektuhan, no, sa amuning virus sa naligan mga tuig. Pero diri sa Bacolod City, Bombo Dennis, sa Negros Occidental, no, ang tabi sang reaction sa driver mismo sa mga jeep, no, kung anong ila mapahayag kung bala okay lang, no, nga mandated sa gahapon or anong ila nga pag manage sa mga pasahero nga wala naga face mask na. Sorry, interview sa tatay, Mamo Dennis. Tay, good morning. Ano pangalan tatay? Lahat kita sa Bamuradyo, Bacolod. Wilson day Wilson. Wilson pangalan. Anong prido? Villarma. Villarma. Oo, si Sir Wilson Villarma. Bombo Dennis, no, aton sining kuan reaction. Tay, matindog tabi tay kay duwa lang alang akon. Para makita Ano ang diri, gwapo ni Sir Wilson. Sige. Okay. Oo, okay. Tay, anong ano mo? Kamusta da na imo nga biyahe? Okay man na day kay daw may klase. May klase naman tingin sayo daw naglugang-lugang. Oo. Daw okay naman lang. Ako yaway mo ko gabiyahe nga kapag gabi mo. Oo. Si Mayo, pila ng edad mo tay? Double size na ko day. Pila? 66. Double Wow. Nagkabinungol ko sa 66. Oo, gani. Pila ng mga kabataan ta? Ang bata, 8 kilo. Pila? 8. 8. Sana. So, 8, gali 8. 8. Okay. So, nakatapos naman tanan or may Iban pangabuhi wala tanan? ka tapos dito. May mga pambuhin. Oo. Iban hanap malaman mo. Okay. Color pink imo face mask, okay man lang. Okay, sa kay At least naga-face mask. Nagka-Christmas ko. Okay. Ano balta or reaction tabi sa mandato? Still, ginapa-implement gid sa aton ang face mask, especially sa mga nagabiyahe, sa inyo be, sa mga jeepney. Anong imo nga mahambal? Siyempre kayo tumanon na kaya mo ng protocol mo. Tapos ang imo nga ginhawa, hindi ka kadto sa iban. Makakadto man po ginasala ya. Oo. Ang ginawa yan, ang iya to nga ginapos nga to, makakadto mo siya po, nasala yun na. Dala yan ah. Oo, sige bagay, tumanon ka para nga kung may arak man sa balatian. Diwa sa COVID, hindi man hindi man makakadto sa imo o sa isa nakasama. Okay na sa dahil Christmas. Pero may mga pasahero kita nga wala ka face mask. Anong ginabay mo sa ila or paano mo na ginatubang? Gina-Christmas, asal may agad hindi. Way man daw, walang kabati. Doon. Oo, may mga pulis na nga nagabantay sa mga dalan. Kasi ako may masita na sila. May pang sita pa na mo. Okay. Hindi ka mo masitaan kay tungod nga inyo man na sila pasahero. Sige na, ambalan kami mo na nga masiling nga nalipatan, amo ni lago na.
Pero Why- ikaw why- yatay, may ara nga adlaw nakagikabi sita nga wala ka ka face mask. Ay ko kaga Christmas ito. Ika face mask ka gid. Ka face mask ka gid sa adlaw. Kasi syempre drivers ka mo. Kaya dipit na tindihan mga kulingon ko mo. Oo. May aram na zero nga mo saga, hindi ba naglaga, ubo-ubo da sa tupad mo. May Christmas ka ba? Si masala iman. So, Oo. kung Sa kami pamilya ka man nga daan. pamilya may mga apo mo, dahil pala nga mga gagmay. Oo. Diba, iumiron ko pa sila, lintakon di. Kapan di. Kung lalaglag, halo ko sa mga tao mo. Tama ko yan na halo ko sa mga tao, lalaglag na. Oo. Tagpila man ang mga face mask nga pamakal mo tay. Iniyo, saan ka, Box. isa na Sa kabak. Karton. Isa ka Karton, bak na. sa plastic. Matuunan na ng 2 piso. Tag 2 ka piso. Yara. Oh. Di mayo eh. Hindi man bugat para sa imo mga magbakal face mask face amo na nga balor. Hindi nang bugat na yan, kaya doon na natin mga lara na nas budget. Ano na sa budget? Pila ba ang gakadto sa face mask? Hindi sa Christmas, kaya siyempre ang isa ni kabilog, hindi man ni kaigo at sapon. Oo. Islan mo ni sa duwa, gini, balik 4. So gailis ka gid galit face mask sa isa ka adlaw. Hindi, kay kalaw ay mga nagalago na din, makita ang kusero. Oo. Sakto na. Kailis na, may balon ko ba nga Christmas. Ibalon ka pa gito. Kage ka na hatag sa pasahero mo nga wala bi face mask. Lagi may bakal di oh, naglima. Oo, gibaklan Ato siya. lang pertig kay sido pa, hindi sakay mo. Oo. Daga, may mga sir, baka may isang una nga tagduak bilog Oo. para sa kusero, lang nga ay Christmas. Ang ginatagaan nyo, kamo na lang gatag. Okay, kaming gapong na pulis. Sakto man, no? Pero ang ining aton sa mga pasahero, kung sawayon nyo, wala man pinangati. Bueno, na ako. Wala man. May mga daw kayo ng sinti pa bla, itaran mo lang. Mm. Kaya kayo madala nga bata, way man Christmas. Gani man. Pula ginikanan. Tapos ang aton din nga sa mga sistema di sa terminal ka, may mga tao, may mga kundi nga mga badyaw na bla dahil. Oo. Di na sila kung naglaw ka pangayo ka limos. Way mga Christmas. So ano imo tayo nga mahambal sa mga kauturan, especially driver ka nga daan. Para nga hindi na kamo ya sagay di ugtas undi ka mo ya pagsawayon sa mga kapulisan ta. Ito ano, ang health protocol, ma-Christmas ka. Tapos nung lago, islan ka. Kung nga, way na Pero way ka man dumayo, tayo driver ka, siyempre daw, implo ka sang pasahero mo nga Christmas. Ito way ka Christmas, sila hindi naman Christmas, niya way ka Christmas. Bumbog Grislen. Kita yan. Yes. Pagkatabi si Sir Wilson, anong iyaya opinion, pabunod siya sining rekomendasyon sa ATF nga sa mga open spaces bala, like sumugda sa area mo das terminal, open na iya, hindi na mangin mandatory ang paggamit ng face mask sa mga open spaces sa Bumbog Grislen. Anong reaksyon ni Sir Wilson na ba? Sir Wilson, may arabing doka optional lang bala. Sample sa open bala nga lugar, okay lang sa imo nga hindi mag face mask. Ano reaction mo na? Sa open nga lugar tayo. Oo. Ito naman din Christmas Japon. Sa hotel lang tao. Sa hotel lang tao. Ang way mala na ginakuan, atong sa Cebu si Garcia, nagambal na. Oo. Kaon yung Christmas na nagapanagat. Kaya kabudlan niya kabasa. Gani man. Na nagapangisda. Christmas. Ano nagapasaan ng tubo. Kaya umaway na nila ginatakod. Kaya kabudlan yung pasaan ng tubo ng Christmas. Hindi ginawa. Kasi sa umado, way man to. Pero mga amunibi klase nga lugar o kayo do like sa inyo lugar. spacious man. Christmas kita. Ma-face mask kita. Ma-face mask kita pa model. Kaya nga tatay. Mabal man sila ang gobyerno ta, ang health ta. Kundi na mag-Christmas. Oo. Wala ka pa man kagi COVID tay. Huwag ka. Very good. Tega Christmas. Christmas ko mo. Oo. Taba pa bakuna na. Kapag dua pa lang kayo. Kadua pa lang. Kahit pa booster. Oo. Wala ka pa booster. May plano ka. Plano ko mag-booster. Mayo. Kaya para sa mga apo ko, mga pamilya ko. Sa kasayro. Sakto gid. Okay, Mama Dennis? Sige, daw okay man sa tatay, no? Ate siya daw Yes. mas sinunod doon si Sir Wilson, ha? Sa pandemic kita, nag-start sa pandemic, until subong ti mas maya pagkidya, pabor sa gapon nga sige-sige, paggamit ng face mask, bisa nara kita sa open area o kung open spaces. May man na bumbog, resilin kiti tuod, no? Bisa ka sa open area, pero may mga taos palibot mo, at least may protection ka man yung gapon sa kulingon mo, eh.
Yes, insakto gina mo Dennis, no? Kay kung proteksyonan mo imo kagalingon, ginaproteksyonan mo man ang imo sa mga pasahero as driver man si Tatay Wilson. Kag mapuli sa balay, may mga kaapuhan daan. So, amo na kinanglan gid nga mag face mask. Sige, nung Thank you, mabalita ta. Kitay. Salamat kay Oo. Sir Wilson, ha. Yes, mo Dennis. Salamat kay Sir Wilson. Yes, di kay kagina, mo Dennis, nakita ko gid siya nga harap pa lang sa iya nga ginapungkuan bala sa lakyan niya or sa jeep. Ga-face Naga-face mask mask na siya nga daan. Gusto wala pa pasahero. Okay rin na kasi kati gapati man siya nga sa paggamit sa face mask na maproteksyon ng sa iya bumbog Gracelyn. Ginakabig na naman yung accessories, no? Ay ibang may style pa na mo. Hindi lang ya kay plain ba lang ang face mask, no? May mga design na. So, amo na ang ilang mga pamaagi pa, hindi pa sila siguro nga matakpan bala. Kag isa pa, dala na sa budget ta ang face mask, mo Dennis. Hindi mo na sumunta pa sa terminal ta. North Terminal ka, no? Yes, dirita sa norte na yon nga terminal Bombo Dennis sini nga aga. Medyo dutay-dutay pa. Wala pa kita may nakita nga naghalin nga jeep or taxi. At Domingo, subong mo, to first place, aga pa man, no? Muna daw medyo. Basta Domingo, igo nagro magdamo pasero, maglugto na bla. Or after Yes. lunchtime, ng mga uto-daton nga maglagaw-lagaw, nga mga kwantanay, mga window shopping ta. Bumbog Gracelyn. Oo, maguladlaw na gid Bombo Dennis kay nga labanan mi nga nagasimba diri sa syudad sa Bacolod sa sulod niya sang syudad, no? Kay may mga simbahan man sa gwa sang Bacolod City. So amo na nga dito tay karon maglagaw na itong mga kauturan, magagotok naman ang mga salakyan, especially ang aton nga mga jeepney. Mm. So Bombo Dennis, isa po gid ka report, naka-record ang Police Regional Office 6 o ang PRO 6 sang 4,242 nga mga wanted persons o kung nagkaladakpan, no, nga mga wanted persons sa first 8 months sang tuig 2022. So sa 4,242 nga mga wanted persons Bombo Dennis, ang nagapanguna naman diri kita, no, sa Negros Occidental sa most wanted person na unahon ta ha, may ara sang 680 ka mga most wanted persons upon MWP ang nagradakpan sa bilog nga Region 6 kag ang nabilin diri amo ang 3,562 ka mga other wanted persons upon WP. So, from most wanted persons, Walanis, naka-account diri sila sa Negros Occidental. Ang may pinakadamo nga nadakpan, no? Amo ni ang or mera sang 245 ka mga naaresto ng mga most wanted persons. Samtang ginasundan ina sang Iloilo Police Provincial Office, mera sang 131. Top 3 ang Bacolod City Police Office, may sang 86 ka mga wanted persons. O kung most wanted persons, ang Capiz naman Mawalaris, may sang 61. Provincia sang Antique, 49. Aklan, 47. Iloilo City Police Office, 36. Ang CIDG Field Unit 6, Bombodenis, ang nakadakop sang 18, no? Guimaras, 7. Samtang sa other wanted persons naman, still Negros Occidental got the most number of arrests, no? Mga other wanted persons mera sang 1,914 ginasundan sang Iloilo Province mera sang 558, samtang 303 sa Bacolod City. Capiz mera sang 159. Aklan may ara sang 157 nga na-aresto. Ang probinsya naman sa Antique naka-record sang 150. Ang CIDG RFU 6, 132 ka mga other wanted persons. Iloilo City, 124. Kag ang Guimaras, mera sang 65 ka mga nadakpan o aresto nga mga OWP Bombodenis. So ini nga mga nagkaladakpan, no, kay kadako gid sang number sa first 8 months of the year 2022
gina ginapangimlahan, ginapasalamatan no sa aton sining nga Police Regional Office 6 Director no, or Regional Director si Police Brigadier General Leo Francisco kag nagapadayon sa gahapon ang ining pag-intensify man no sa pag-prevent sang crime kag pagdakop sa mga arrested or most wanted persons Bombo Dennis, especially residents sa Bacolod kag sa Negros-Occidental nga nagahilapit naman ang bulan sa Oktubre kag magasulbra kita sa Mascara Festival ang ibang mga kapulisan or tanang nga mga kapulisan plano na kung paano nila ni ma-prevent no ang magatuhaw or hindi man tani no ang mga krimen bala Bombo Dennis kag syempre ginapasalamatan ang mga stakeholders and also especially ang community no kay dira kita nagabawi sa relasyon taman sa community para nga mapadasig ang aton sini nga mga operations dira sa PRO 6. Correct, no? Todo may ara tagal ng Bombo Grace ng bago nga kuano nga PIO sa nga Police Regional Office 6. Yes, Bombo Dennis. So babae ni siya kag isa ka police major, no? So aton man siya i-welcome diri sa Negros-Occidental kag sa Bacolod City. Bombo Si Dennis. Police Major Mary Grace Buryo. Yes, Police Major Mary Grace Borrio. Mary Grace. Siya na yung bulos kay Juan, kay Sir, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Yes, again, nabustla niya, no? Aton sa niyang, ano lang, ang aton spokesperson sa balawig mga panahon, no? Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So may bago naman siya nga assignment, Bombo Dennis. Kagti, diri sa PRO 6, no? Sa ara kita sa Bacolod, ka sa Negros-Occidental, gina-welcome tagid ining bago nga spokesperson. Kag syempre, nagasalig kita, no? Nga mangin sa gihapon, open sa gihapon ang mga information para sa aton tanan sa safety, no? Especially ang safety sa tanan. Sige, timay na, no? Anytime lang malabota, anytime matawagan, anytime makatag sa mga informasyon o sabat, no? Query, ang aton karon na mangin bago yang acting, no? PIO sa Police Regional Office 6, para tis importante na di bumugresin anytime lang makatag informasyon, no? For the welfare information sa aton nga pumuluyo dito sa Western Visayas. Sakto gina kag bilang isa ka spokesperson hindi na mahapos no ang iya sa nga task Bombo Dennis kay syempre ginahalinan gid sa mga information nga tama gid ka importante sa aton tanan especially nga promote kita no sa kaayo sa aton mga katulad kag safety. So aton nga bantayan ang bag-ota nga spokesperson sa PRO 6 no kag congratulations man sa iya. So wala ni sa mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace del Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton, mga balita dolo ni Bombo Gracelyn sinaga papalagan siyempre tuntunan Bombo Report sa first edition sa may mana padayon yung paggamit sa face mask no kay dipinatong motor na gabateng at makatag ni sa proteksyon na sa ila everyday pasyente lain-lain nga tawo da masumalang mo lain-lain nga tawo pasahero mo da sunti ko nagadala ikaw sa mga public utility vehicle. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalikas na alas 5 sa aga. Yung patutunan Bombo Reports First Edition. Maga pa na balik makalikan lamang pala mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
gamay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin? Balik din mga palagin siya tuntunan Bombo Report sa First Edition. 48 minutos na nakaligistak na alas 5 sang aga. No? Makabilang sa ato, sining nga nagaulat sang pinatong ka mga update sa sining pagkapatay ni Queen Elizabeth dito sa London. So pinaka-latest na rin makabilang sa maabot yung September 19, Lunes nga adlaw. Amo nila ka-schedule nga pagpatayon sang state funeral na sa kay Queen Elizabeth dito sa may Westminster Abbey. Mga alas 11 sang aga sa Setyembre 19, Lunes inang adlaw makabinan. Amo ning opisyal nga announcement karon sa Buckingham Palace sa sining funeral na sa kay Queen Elizabeth. Sa subong ang bangkay ni Queen Elizabeth ginasulod niya sa oak nga coffin ibang kahoy nga oak muning linya lungon no nasulod kag aran ni karon niya nahaya sa may ballroom sa Balmoral Castle mga kaibinan kag simplete ini na tabunan sa ginatawag nga Royal Standard for Scotland kag may natungtong no nga bulak na sa ibabaw. Suno pa sa Buckingham Palace nga ini no sa during sa funeral procession, ang journey of procession, may guard of honor, church services and vigil as the nation begin its long goodbye to the Queen. Under coffin iya siling lungon ya bangkay pagadalon dito sa may Westminster Hall para sa 4 ka adlaw nga nga haya man dito antes sa iya siniya nga lubong nga kasilunta arin siya subong iya sa kuan mo sa may ballroom dito iya sa may Balmoral Castle dito na sa Silo naman 4 days before scheduled nga lubong isailon siya sa may Westminster Hall ang kuanabi ang bangkay ni Queen Elizabeth of course ang pinapagid ka mga kuana of course suno pa sa Buckingham Palace nga may mga pila ka mga dignitaries man nga invited so sining lubong ni
Queen Elizabeth ibalad dito siya ilubong upod sa bangkay ito sa yaman nga bana nga mo nang iyang wish nga kung ko mapatay siya dungan sila nga ilubong sa karon. Of course ang pila pa ka mga membro sa pamilya sa royal family sinaton ang ato naman to sa nag-abot pasimenteng iya sini nga mga kuano kuday kuani kuday Prince William nako si Prince Harry upod sa ilas man niya nga kuan ilang mga asawa si Catherine kag si Meghan ang nag-kuan man nag-wave man sa mga crowd dito iya sa palasyo. Kunin ko rin pinaka-latest kasi naton na nga pila pa ka mga dugang impormasyon regarding sining tala na nga lubong sa kay Queen Elizabeth ikuan na i-announce pagapon sa Buckingham Palace. So bantayan tani sinaton next sa Monday September 19 tiguro 11 ma-start ang funeral procession. Siguro 12 high noon man siya 12 high noon ang exact nga pag kuan gidabi pag lubong pag dala na sa sila nga coffin bangkay dito mismo sa lulubngan of course with tawagin nga state funeral with military honor sa sining nagtaliwan nga reyna sa Britanya si Queen Elizabeth. Mabinan si Charles III, tis nga ton na officially na nga deklarar nga hari. Amo naman siya kung na magabulos magakwa sa rule sa inya nagtaliwan nga Iloy nga si Queen Elizabeth mga kabinan. Una presidente, pila na subong si King Charles 73 years old. Tiba mo ning pinakatigulang kwan nga individual nga nagpungko bilang hari sa iban blaya nga mga monarkiya nga sa diwata sa iban nga mga lugar sa iban nga mga nasyon sa Africa may ari pa exister mo magluwas ilaya nga political sitting of government like prime minister, president may ni gyapon niya may mga ara nga tawag nga daw monarkiya pablaya daw hinarainon pa nga pagdumala nga still well respected sila kag siyempre ila sini nga tingog ila sini nga hambal ginasunod na gyapon sa nga mga political leaders man sa ila sini nga nasyon ko po sa ibon pa nga kalibutan like sa kay Queen Elizabeth naton ti well respected ni siya po sa mga leaders sa bugos siya nga kalibutan. 54 minutos na ang nakalabay sa takna nga Las 5 Saga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sino na itong 5 diyas na nabilin antes magabot ang adlaw sa Paskwa. Lahat ang panahon din pagpalangit si Pratotunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa mabalita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karoon alas 6 media. Tambay na kamo sa aton man live nga pagdulong sa inyo sang Santos nga Misa. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad stock ng alas 6 sang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagbaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo. Petsa 11 sa bulan na sang Setyembre sining tuig 2022. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sa 105 días o kon 105 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga top story of the day. King Charles III official na ginproklamar bilang hari sang United Kingdom. Samtang sa aton naman nga dugang nga balita international, lubong ni Queen Elizabeth II pagahiwaton sa Setyembre 19. Prince William kag Kate Middleton nagbisita sa isa ka flower memorial para kay Queen Elizabeth II, kaupod sanday Prince Harry kag Meghan Markle. Samtang sa aton naman nga balita lokal, 48 anyos nga lalaki patay matapos maglumpat sa nagalayag nga Roro vessel sa Bradco Port kahapon. Non-essential gathering sa Cadiz City temporaryo ang ginpauntat bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Padya sa makatudlo sa NPA nga si Arnel Tapang nagdangat na sa 300,000.
Mga tagdaog sa week 6 ang inanswerte sa palengke promo gin-anunsyar kahapon. Sa balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpalabot sang pagpakig-unong sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Online application para sa Educational Assistance Program sang DSWD ginsiraduhan na matapos nalabot ang 2 million nga kota. Sekretary sang DOTR pabor sa pagpabilin sang face mask policy sa pampubliko nga transportasyon. Sa balita sa negosyo, mga overseas Filipino workers ginalantaw ang makabinipisyo sa pagnubo sang presyo sang peso batok sa dolyar. Sa balita sa hinampang Alex Ciala, naghimo sang maragtas matapos mangin 11 nga Filipino nga nakakuha sang US Open Junior Girls Singles Crown. Sa balita sa entertainment, Sander Ford kag nobya naghingyo nga indi pag-ibash ang ila ginabusong nga baby. Sa balita espesyal, manggad sang royal family. Ano balaayihan kadamo? Aton hibalon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Karon kadto na kita sa mga detalye na sa aton nagapunguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second. Karon kadto na kita sa aton top story of the day kag aton mga balita international. Opisyal na ginproklamar sa publiko si King Charles III bilang bago nga hari isang United Kingdom sa isa ka moderno nga version sa Anglo-Saxon ceremony nga gin-televise sa 11 kay gayunan ang seremonya sa St. James Palace sa London ang ginsundan sang gun salutes, trumpet fanfare kag mga deklarasyon sa bilog nga United Kingdom. Ang meeting sang Accession Council ang gintambukan ni King Charles, bata kag sini nga si William, nga ang bago nga titulo amo ang Prince of Wales. Kasubong man ang asawa sini nga si Camilla, ang Queen Consort, kag grupo sa mga political kag religious figures. Pagkatapos ang isa ka makasaysayan nga Accession Council meeting sa mga senior royals, clergy kag mga opisyal sang gobyerno, nagwa sa balcony sang palasyo si David White, ang Garter King of Arms, samtang nagasuksok sang feathered bicorn hat kag ginbasa sa publiko ang proklamasyon ni Charles bilang bag-o nga hari. Ang seremonyang kabahin sang madugay na gina-establishar nga kag maid-id nga gin-choreographed nga mga plano para sa days of mourning para kay Queen Elizabeth II nga nagtaliwan sang tililigdan nga Webes. By the grace of God, of the United Kingdom, of Great Britain and Northern Ireland, and of his other realms and territories, King, head of the Commonwealth, defender of the faith, to whom we do acknowledge all faith and obedience with humble affection, beseeching God, by whom kings and queens do reign, to bless his majesty with long and happy years to reign over us. Given at St. James's Palace this 10th day of September in the year of our Lord 2022. God save the King! Ang kabayansang proklamasyon kay King Charles III bilang hari sang Britanya, samtang sa isa ka speech antes nagperma sang oath, ginpayag sang bago nga hari nga nakahibalo ini sang kabugaton sang iya nga ginmana kag mga responsibilidad kag nagpromesa nga siya magapanganinguha agud nga masunod ang ehemplo nga ginbilin sang iya nga iloy. Antes ini nagpagwa ang 73 anyos nga hari sang televised speech sa 11 kay gayunan bilang hari agud nga dumdumon kag hatagan sang tribute si Queen Elizabeth II nga nagtaliwan sa edad nga 96. Ginpangalanan man sini ang iya nga kamagulangan nga bata kag hire nga si Prince William bilang bago nga Prince of Wales kag nagpabutyag sang pagpalangga sa iya nga agot nga si Harry kag daughter-in-law nga si Meghan. Ang asawa ni William nga si Catherine na nag-assume sang titulo nga Princess of Wales nga una nga ginkaptan sang iloy sini kag ex-wife ni Charles nga si late Princess Diana. I am deeply aware of this great inheritance and of the duties and heavy responsibilities of sovereignty which have now passed to me. In taking up these responsibilities, I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands.
and of the Commonwealth realms and territories throughout the world. Ang kabahin sang speech ni King Charles III. Sa kaangot nga balita, pati kayunon sa Setyembre 19 ang state funeral para kay Queen Elizabeth II sa Westminster Abbey sa London alas 11 sang aga oras sa Britanya suno sa mga royal officials. Ginkumpirmar man sa Buckingham Palace nga ang reyna nga nagtaliwan sang Webes sa edad nga 96 ang pagdalon sa St. George Chapel sa Windsor Castle sa nakatungdan sang London para sa committal service. Ang bangkay ni Elizabeth ang yara sa isa ka oak nga lungon nga naputos sang Royal Standard for Scotland kag may wreath sang mga bulak sa ibabaw sa ballroom sang Balmoral Castle sa North East Scotland. Ini ang gitawag sa mga royal officials nga a scene of quiet dignity. Ang lungon sang reyna ang mag-aagi sa isa ka 180-mile o kung 290-kilometer trip na gikan sa remote estate sa Palace of Holyrood House sa Edinburgh. Sa capital sang Scotland nagikan sa Palace of Holyrood House, ang lungon ang pagdalon sa St. Giles Cathedral. Inigasakay sa eroplano padulong sa Buckingham Palace sa London antes ihaya sa Westminster Hall sumugod sa Miyerkules. Samtang sa iban pa naton nga balita international, ulop danay nga ginbisita nanday Prince William kag Catherine, Princess of Wales kag Prince Harry kag asawa sini nga si Meghan, ang Duchess of Sussex, ang isa ka flower memorial para kay Queen Elizabeth II sa Windsor sang Sabado. Ginatos ka mga pumuluyo ang nagpadulong sa lugar agod nga maghatag sang respeto sa reyna paagi sa pagbutang sa mga bulak sa gwa sang gate sang castle. Matapos ang reunion sa memorial, ginpaig sang tagpamaba ni William nga ginimbitar sang Prince of Wales ang Duke kag Duchess sang mag-upod sa ila ni Catherine. Kahapon, nagpagwa man sang statement sa Prince William tuoy sa kamatayon sang iya nga lola, kagin pahayag nga ang kalibutan ang nadulaan sang isa ka extraordinary leader. Sunod sa iya madamo sang pwede nga mahambal tuoy sa nangin maragtason nga pagpamuno ni Queen Elizabeth II. Sunod diri kaupod niya ini sa iya nga pinakamalipayon nga mga moments sa kabuhi kasubong man sa mga masubo nga tion. Gindugang man ni Prince William nga ang kasubo nga ila mabatyagan sa masunod nga mga semana ang mangina testamento sa pagpalangga nga ila nabatyagan sa ila extraordinary nga reyna. Sunod sa iya paghahatagan sinisang honor ang memorya ni Queen Elizabeth II paagi sa pagsuporta sa iya amay nga si King Charles III sa maskin ano pa man nga pamaagi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 ang aga. Karoon sa ilo naman kita sa aton nagapanguna na nga balita lokal. Patay ang isa ka pasahero sang roll-on roll-off o Roro vessel. Matapos nga maglumpat sa lawod sa kalayuon nga 3.1 nautical miles halin sa Bacolod Real Estate Development Corporation Port, siyudad sang Bacolod kahapon sang hapon, Sabado, Setyembre 10, 2022, naibuluan niya nagabiyahe halin sa Dumangas, padulong sa Bacolod ang Roro, nga ginsakyan sang biktima kilala kay Enriquito Magua Jr., 43 anyos, residente sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Santo sa spot report, gintawgan sang Coast Guard Bacolod ang amity rescue personnel, kaya nagpatigayin sang medical assistance sa biktima sang pag-abot sini sa Bredco Port, apang no sign of life ang biktima sang iniang gin-assess. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga otoridad sa tagluntad nga insidente. Agud ni matumod ang rason sa paglumpat sang biktima samtang nagasakay sa roll-on roll-off vessel o Roro. Samtang nagmando ang alkalde sa syudad sang Cadiz, Negros Occidental nga temporaryo nga pauntaton ang pagpatigayon sa mga non-essential gatherings sa Cadiz City kasunod sa nagasaka nga kaso sang coronavirus disease sa syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, santos huli nga data nga nabaton mayara sang 16 ka COVID-19 positive cases kung sa di naka-admit sa mga ospital sa syudad sang Cadiz. Suno kay Escalante sa tinalikdan nga semana mayara sang duha ka mga COVID-19 patients nga napatay. Suno sa alkalde, nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad kung sa din mayara sang average nga 15, tubtob 16 nga kaso sang balatian kada adlaw. Nagpadala naman ang syudad sang sample sa Manila agud nga masiguro kung ano nga klase sang variants sang balatian ang yara sa syudad sang Cadiz nga ginatunaan na sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. Suno kay Escalante, bangod sa nagasaka nga kaso sang balatian, nagakaalarma ini bangod nag-umpisa na ang klase apang manubo ang nagpabakuna sang
ang booster shot sa mga estudyante. Apang suno sa alkalde, sila mismo ang nagapadulong sa mga eskwelahan agod nga magpatigayon sang vaccination. Ginpahayag masini nga nakatapos naman ni sang first dose sang booster shot kag nagaulat na lang sang 6 ka bulan kag abiso sang Interagency Task Force para sa ikaduha nga booster shot. Nagpanugyan man ini sa mga ginikanan nga dapat nga mag-inganyo sa ilang mga kabataan nga magkuha sang booster shot sang COVID vaccine. Bangod nagapati ini nga sa pagpasanyog sang vaccination rate sang syudad mapanubo ang kaso sang coronavirus diri. Strategy is to go out sa kabataan dito mo. Ako yung action concentrate sa mga kabataan. Ikaluoy yung kabataan mo. Pataas yun ng lang percentage ng kabataan na booster na. Atong kwanto, yes, mga 87% na booster. Ang dako na taas atong first 2 doses. Ang second dose naman, ang third dose mo, ang booster shots, hina-hina kami. All in all, I think 40% pa lang kami. Nabatian si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Samtang ginpasanyog pa sa Negros Occidental Police Provincial Office o CONOC po ang kampanya batok sa kriminalidad pagi sa pagtipon sa mga stakeholders nga makabulig sa paghimo sa nagakaigo nga tikang agud masulbar ang nagaluntad nga krimen sa probinsya. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagsaka ang kaso sang robbery o kon kinawatay sa probinsya. Subong kon ikumparar sa nakaligad nga tuig, santo sa pinakaulihang nga data sang Agosto, 43 na makaang na-record nya kaso sang robbery o kon pagpangawat. Sunod kay Catalogo, pinagi sa Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Council. Mas mapabakod pa sang kapulisan ang koordinasyon sa mga institusyon kag organisasyon nga masami biktima sang pagpangawat. Kalakip sa Joint Council ang mga financial institutions, bankers, mga tag-iya sang delivery vans kag pawn shop sa Negros Occidental. Miyembro man sa Joint Council ang National Bureau of Investigation o kon NBI, Regional Anti-Cybercrime Operatives kag Philippine Army. Kadungan man sinigin pasangkad pasang NOCPO ang Integrated Deployment Plan sa mga strategic areas agud niya mapadayon ang police visibility. Ginpayag naman ni Catalogo nga 13 na lang sa 43 ka mga kaso ang ginaimbestigaran samtang ang iba niya kaso ang nasulbar na. Pwede information everybody, meron kita tawag nga JABRAC, the Joint Anti-Cybercrime and Bank Robbery and Cybercrime Cases, in which ang nag-enjoy dira ang mga financial institution, bankers, owners of the delivery vans and pawn shops around Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo, nagdangat na sa 300,000 pesos ang ginatanyag nga padya para sa makahatag sang impormasyon na tuhoy sa ginahamtangan sang Communist Party of the Philippines New People's Army member nga si Arnel Tapang nga suspesado sa pagpamatay sa Northern Negros. Si Tapang ang isa sa mga suspesado sa masobra na pulo ka mga insidente sang pagpangluthang sa Banwa sang Tuboso kag Calatrava. Gani siya ang ginatagan sang focus sa mga militar. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Colonel G.J. Havines, commander sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army, ginpasakaan ang reward sa kung sino man makatudlo sa ginahamtangan ni Arnel Tapang sa 300,000 pesos. Suno kay Havines, ginpalaptan nila ang impormasyon angot sa reward sa makatudlo sa suspesado paagi sa paghulog sang leaflets sa bahin sang Calatrava kag Tuboso samtang nagasakay sa chopper. Sunod diri nagalaom sila nga may mabaton nga impormasyon angot sa nahamtangan ni Tapang kag mahimo nga magdangat pa sa 500,000 pesos kung hindi pagid madakpan. Bangod sini ang mga otoridad ang doble ang pagbantay. Suno kay Havines, si Tapang ang isa man sa 7 ka mga napasakaan sang kaso nga murder sang Negros Occidental Police Provincial Office o CONOCPO. Sunod diri madamo sang murder case si Tapang kag 3 diri ang nakabutang sa ginpalaptan nila nga leaflets. Nagpanawagan naman ini sa mga pumuluyo sang kooperasyon agod nga madakpan na si Tapang agod nga matapos na ang ilang nga problema. Suno sa commander sang 79th IB sang Philippine Army, dapat nga madakpan si Tapang agod nga malikawan na nga makabiktima pa. Bangod santo sa ilan na baton nga impormasyon, mayara pa ang mga inisang 20 pa ka mga tawo nga target nga patsyon. Gani nagapanawagan ini sa mga residente sang Calatrava, Tuboso kag Escalante sang Bulig nga madakpan ang suspetsado bangod wala may baluan nga isa sa mga pamilya sa mga ini ang yara sa 20 nga target nga patsyon. Naibaluan nga si Tapang ang residente sang Barangay Bandila, Tuboso, apang ginalantaw nga nagpalagyo ini sa Calatrava. Ilabi na nga gintukuran sang Forward Operating Detachment sang militar ang iya nga puluyan.
Doon pa tayo ginaton ng ginapangayo nga nabuligan naton ni ang problema naton sa mga students ang kanatrabaho buso eskalante dapat tapuso na naton ni ang inyong army kasi kaya si 29 di wala kami mahimo kung hindi na kami magtagaan sang information hindi na naton pagulaton nga miyembro sa pamilya sa maging biktima kay balaan naton based sa aton nga information ka mga recovered documents revelation sa mga nag-surrender kaya pa sila 20 nga panasyon. Nabatian si Colonel J.J. Javines ang commander ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, nagbunga ang kabudlay sa mga entry sender sa paghimo sa mga entry sagod nga ihulog sa drop boxes matapos nga magabutan nga tagdaog sa week 6 ang inaan swerte sa palengke sang Bombo Radio kag sang Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Edna Lumagsaw sang Zone 4A Talisay City, Negros Occidental. Siya ang may proof of purchase nga San Miguel Beer. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner naman amo si Maria Rica Prente sang gihulngan kawayan Negros Occidental Gilhungan kawayan Negros Occidental. Siya may proof of purchase nga R. Florete kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Third prize winner naman amo si Cirelo Vernancio sang barangay Pahanukoy, Bacolod City kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Wala man na uyang ang panahon sa mga nagpasakop. Sa week 6 ang online activation sang inanswerte sa palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga mapilian bilang tagdaog sa draw. Nagabutan bilang first prize winner si Riza Mel Lanasan. Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City, nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang duha naman nga napilian bilang consolation prize winner, ang makabaton sang 2,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Nga ginalakipanan day Richard Palma sang Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City, kag Maria Lynn Mahusay sa Barangay 2 Halandon, Bacolod City. Sa mga tagdaog palihog magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod sa adlaw sang Lunes buwas alas 9 sang aga, magdala lamang kita sang duha ka mga valid IDs. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos na nakaligid sa takna nga alas 6 sang aga. Kagamuyad mga kabumbong aton mga natipon nga top story of the day, balita international kag balita lokal. Antes kita magkadto sa aton nga balita national kay iban pa nga mga balita sa aton nga pagpanumbalik, makaligid gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima nga hatag! 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok nami. Sumak. Ako nakadaog sa Bombo Radio sa 500. Cash items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Enhanced Swerte Palengke sa Bombo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bombo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kag kabataan. Basta Radio Bombo, number 1. It's Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Kagamuyan na nagyadto mga kabumbong aton yung mga natipon yung mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 11 sa bulan ng Setyembre sa 2022. Kaya sa aton niya Bombo Radio kay Star FM Christmas Countdown, 105 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami niya nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag karon kadto naman kita sa kay Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton para sa aton nga misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyakalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Domingo naman nga adlaw, pero tigid kadasig, no? Pag-ara na kita sa ika-24 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Malapit na lang gid, Bombo Zalde, ang mga malagko or madalalagko nga selebrasyon sa aton sining simbahan Katoliko. But for now, aton sining mga kulturan magka-celebrate naman niya sa nga tawag nga Holy Sunday, no? Sa sining Holy Eucharist, upod man naton ang celebrator, no? Si Monsignor Felix Pasquin, nag-ready na magsugod ining Santos nga misa. So puno na Bumbuzalde ang sa pihak nga bahin sang simbahan, bali kung magatubang kita sa altar sa tuo, no? Sa tuo nga bahin may mga nagapungpo na, kagpuno na ang mga sita. So, dari naman niya sa wala nga bahin, may ara pa sang space, no? So, sino pa da ang mag-aapas sa sining Santos nga misa dari sa Our Lady of Candles Parish. Siya may ari pa dari sang biskay ang iban. Dira na lang mamusa dari sa gwa, pero may nagapungpo, no? Nagadala sang ila sining nga mga bangko. Kag ang tiyempo ta dire, mayo-mayo gid kay nagapakita na si Haring araw. Amo man na siguro Bombo Grace, no, ang rason nga daw ka kung ikumparar natin sa mga nakaligad daw ka madasig ya sa karon nga nagakapuno ang aton nga simbahan kay syempre ang aton nga tiyempo wala na mga pag-ulan-ulan, Bombo Grace.
Yes, Bombo Zalde. Mayo gini. Ato nga, tiyempo, mayo man nga mag-ulan man patis-atis or sa hapon, miga ulan dito no, kalabanan nga mga inadlaw sang Agosto biga. Subong mayo kay aga pa lang namin na ang tiyempo. Mayo na mabalansin, hindi lang magtama ka init kay sinakit ang aton sa mga ulo, no? Pag kung matama naman or madamo naman ang ulan, mayara naman niya sa pagbaha-baha. So, Memorial Day, masutulan nga Santos nga misa. Maayong aga sa inyo mga kauturan. Yari na kita karon sa ika-24 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon nga may tema kalipay sa Dios ang magpatawad. Ginaupod man nato ng pagpasalamat sa mga masunod nga sponsors, ang Apostleship of Prayer. Sa sini nga misa, aton ginaupod ang mga katuyuan para sa kapahoyan sang kalag nanday Father Alfonsito T. Arojo, Nestor I. Gabalda, Marina Gabalda, Raimundo and Rita Gabalda, Carmen Hencaya, Florencio and Isabel Custodio, Fernando Custodio, Maros Silino Boy, Kilio Espiliogo, Celidonio and Lolita Puntioso, Dimit Gascon, Judge Sermon de la Riarte, Hermelina de la Riarte, Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Tula and Nick Davis, Raquel Jovelenia, Dante Recasa Sr., Dativa Moreno Cuelo, Ann Heraldo Tomasar, Edgar Dionela, Roleto Heraldoy, Fe Salgado, Mary Melanie Vincent. Para man sa mga pagpasalamat sa birthday ni Mary Hope Abeto, kag para sa hiling ni Andre Tagamulila. Agod mabinungahon ng kag bakaulugan na pagsaulog naton sini nga santos nga misa, iupod nato ng aton panghunahuna kag balatyagon paagi sa pagpartisipar sa mga salapton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa persona sang iya ministro. Sa aton pagtilipon, kasya sang Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Tira sa misa sang Diyos aton pagkita, kag mapabatyag sang tandaan sa iya. Nga kita simbahan sang Diyos, tapos nagpagsinadya. Ngaran sa Amay, sa Diyos, sa Diyos. sa ngaran sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Ginoo yara sa inyo. Ang mensahe subong nga adlaw isa ka dako nga kalipay kag paghidait nga ang Dios nagakalipay sa pagpatawad sa mga makasasala. Ginaabi-abi niya sila kag ginahakos. Sarang ay hanaton mahimo pagkilala sa buluhaton sa atong mga katikista sa iban. Kagamo man na pagbukas Sa ulugon naton karon ining dako nga
of new life in Christ. Atin ang mga muyo, ang ato mga katikista, padayon kag isang pagpakig-uli sa Dios kag sa isa kag isa. Subong man ining ika-24 nga Domingo Pilipinagin sa bunyag, Eucharistia at pagpakikuli para sa pagbalay sa ginharian. at ining pangamuyo ng ato mga katikista padayon ni Kristo, madulot sa iya kamatayon at pagkabanhag. Mga otot, kilalahon nato ng aton mga sanda. Agun nga magentapos kita sa pagkalat sining Santos nga misa. nga maghiusa sa ila nga pagpanglakaton Ka sa aman. Himaya sa Diyos sa kahitaan. sa pagdala sa Agun nga magentapos kita sa pagha Palad sining Santos nga misa. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa Kristo, maluoy ka
Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagaho, magbubuhat, kag manugdumala, sang tanan nga mga butang. Uligil kami, agod alagaro namon ikaw, sa bugos namon na nagipusuon, kag mabatsyagan. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagaho, magbubuhat. Hilway At sa Diyos, dumala sang tanan nga mga butang. Buligil kami, agod alagaro namon ikaw, sa bugos namon nga tagipusuon, kag mabatsyagan sa amon kabuhi ang mga bunga sang imo paghigugma. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak, kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ginhilway sang Dios ang iya mga tawo, apang wala sa bayan sini, sa ila gintalikdan, kag nagsimba sa baka nga bulawan. Nagpakiluoy si Moises sa Ginoo sa pagluwas sang iya katawhan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, dali-dali ka kag magdulhog, tungod kay ang imo nga mga tawo nga ginpagwa halin sa Ehipto, naghimo sing malaot nga butang kag nagtalikod sa akon. Madali lang nila ginbayaan ang mga pagsulundan nga akon gintudlo sa ila. Naghimo sila sing isa ka tinday nga baka gikan sa tinunaw nga bulawan, kag ginsimba nila ini, kag nagdulot sing mga halad sa sini. Nagsiling sila, O Israel, ini amo ang imo Dios nga nagpagwa sa imo halin sa Ehipto. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, nakilala ko nga ini nga mga tawo matig-a sing ulo. Karon sa imo pahanugot, papason ko sila sa akon nagabalingaso nga kaakig. Dayon ako magahimo sa imo, kag sa imo mga kaliwat nga mangin isa kadako nga pungsod. Pero si Moises nagpakiluoy sa Ginoo nga iya Dios, nga nagasiling, O Ginoo, nga bala magsilabo ang imo kaakig sa sini nga mga tawo, nga imo ginpagwa halin sa Ehipto sa dako nga kusog kagahom. Dumduma ang imo mga alagad nga si Abraham, si Isaac kag si Jacob, kag kun ano ang imo ginsaad sa ila. Nagpanumpa sa imo kaugalingon nga ngalan, kag nagsiling sa kada isa sa ila. Hatagan ko kamo sing mga kaliwat, subong kadamo sang bituon sa langit. Ihatag ko sa inyo kaliwat ang bugos nga duta nga akon ginsaad sa ila, kag mangin ila ini sing dayon. Gani ang Ginoo nagbaylo sang iya huna-huna, kag wala niya ginula ang kalaglagan nga iya ginsiling sa iya mga tawo. Ang pulong sang Diyos. Magabangon ako, kag magabalik sa akon amay. Ginaako ko ang akon mga kasaypanan, ginakilala ko ang akon mga sala sa tanan. Painupuson kag magtinumanon nga tagipusoon, hindi mo pagsikwayon. Dayon, magakalipay ikaw sa nagkakaigo nga mga halad, kag sa tanan nga mga halad. Nakasala ako sa imo gidlang.
halad, kag sa tanan Nahibaluan. nga mga halad nga sinunog, kag ang mga baka nga toro pagaihalad sa imo altar. Nahibaluan ni Pablo nga siya makasasala, apang iya nasugata ang mapitnatawaron nga Kristo, na punan sa pagpasalamat, iya gindayaw ang kadungganan sa Dios kag ang iya gugma. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol kay Timoteo. Labing hinigugma, nagapasalamat ako kay Kristo Jesus nga aton Ginoo, nga naghatag sa akon sing kusog sa pagpangabudlay. Nagpasalamat ako sa iya, kay iya ako ginakabig nga takos, kag iya ako ginpili sa pag-alagad sa iya, bisan pa nga sang una, ginpakamalaot ko siya, ginhingabot, kag ginpakahuyan. Pero ang Diyos nagakaluoy sa akon, kay wala pa ako sadto nagatuo, kagani wala ako makahibalo sang akon ginahimo. Kag ang aton Ginoo naghatag sa akon sing bugana nga grasya, kag iya ako ginhatagan sing pagtuo kag gugma, nga nangin aton sa aton paghiusa kay Hesukristo. Matuod ini nga mga pulo nga dapat batunon sing bugos nga tuuhan, kag tuuhan. Si Kristo Jesus nagkari sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala, kag ako gid ang labing malaot sa ilatanan. Pero tungod gid sini, ang Dios nagkaluoy sa akon, agod nga mapahayag ni Kristo Jesus ang iya bugos nga pag-ilob sa akon. Ako nga labing malaot sa mga makasasala, sa paghimo sa akon nga sulundan sa mga magatuo sa iya sa ulihi, kag magabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa hari nga wala sing katapusan, di mamalatyon kag di makita. Ang isa lamang ka Diyos, sa iya ang kadungganan, kag himaya sa wala sing katubtuban. Kabay pa. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang palainggiran sa siningabahin sang Ebanghelyo sino kay San Lucas, may isa ka pagtulunan. Ang Dios wala nagadula sang iya paglaom sa mga makasasala. Padayon niya sila nga ginapangita, kag iya sila ginaabi-abi liwat nga may tuman ka kaluoy kag kalipay. Ang Diyos nagahimo sang tanan nga mga tawo nga iya mga abyan paagi kay Kristo, kag naghatag siya sa amon sang mensahe kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas.
Madamo nga mga manugsukot sa buhis kag mga makasasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Jesus. Ang mga Fariseyo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagkulumuron. Ini nga tawo nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani sa Jesus naghambal sa ila sining palaanggiran. Abi ko ng isa sa inyo may isa kagatos ka karnero, kag madula ang isa sa ila, ano bala ang iyahimuon? Bayaan niya ang kasyaman kag siyam sa halalban, kag maglakat sa pagpangita sang nadula ka karnero. Tubtog makita niya ini. Kung makita niya ini, malipayon gid siya sa pagpasan kag sa pagdala pauli. Dayon tipuno niya ang iya mga abyan kag mga kaingod kag magasiling sa ila, magkalipay kamo upod sa akon kay nakita nakon ang nadula ko nga karnero. Nagasiling ako sa inyo nga sa amuman nga bagay may labi pangakalipay sa langit tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol sang sa kasyaman kag siyam nga matarong nga wala nagakinahanglan sing paghinulsol. Ukon abi, ang isa ka babayi nga may napulo kasalapion madulaan sang isa. Ano ang himuon niya? Makasindi siya sang suga, magasilhig siya sa iya balay, kag magapangita gid siya sa maayo, bisan diin tubtub nga makita niya ini. Kung makita na niya ini, tipuno niya ang iya mga abyan, kag mga kaingod, kag magasiling sa ila, magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita ko ang akon na dula nga salapi. Sa amuman nga bagay, nagasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang Diyos nagakalipay tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Ang pamalandungan naton subong amo ang Diyos. Ang kaluoy sang Diyos. Ang pagkamaluluyon sang Diyos. Kag tungod sinang iya nga pagkamaluluyon, wala pahuway kag wala singlangan ang iya nga pagpangita sa mga makasasala. Wala pahuway ang iya nga pagpangita sa mga nadula. Mga kauturan, ano abi, kung sa pagpamalandong naton, ibutang naton ang aton kaugalingon, nga kita inang nadula na ina, nga kita ang makasasala na ina. Kakauturan, ang balita ka pinabasahan naton sa kaysan Lucas sa pagkamatuod, good news, maayo nga balita. Makadtoan ay kita sa unang balasahon, sa libro sang Exodo. Ang mga tao, mga Israelinhon, ginhilway na sang Diyos salin sa pagkaulipon. Ginatapak ang ilang nga dignidad dito sa Ehipto. Daw hindi tawo ang pagtrato sa ila. Naluoy ang Diyos. Ginhilway sila. Karon mga kauturan, si Moises gintawag sang Diyos. Saka sa bukid ka maihatag ang Diyos ang Ten Commandments. Sa absence ni Moises, kay wala na si Moises ang mga tao na tak-an, ano ang ginhimo nila? Nagpahimo sila sang isa katinday nga baka nga nahimo sa bulawan kag amo adto ang ila ginsimba.
amo atong ilagin paka-Diyos. Naakig ang Diyos. Kagintalikdan nila ang Diyos. Ginhilway sila sang Diyos. Apang gintalikdan nila ang Diyos. Karon, sa kaakig sang Diyos, ara si Moises, nagpakiluoy sa Diyos, nag-interceder sa Diyos. Diyos, makagagahom, dumduma ang imo nga promesa sa sini nga mga tao. Dumduma si Isaac, si Jacob, kag si Abraham. Dumduma ang imo nga ginhimo sa ila. Mga kauturan, ang Diyos wala magpadayon sa iya kaakig, mga kauturan. Ang makita naton sa mahal nga Diyos, amo ini. Mas madalom pa sang sa iya kaakig ang pagkamaluluyon. Deeper than His anger is His being merciful. Paagi sa sina, ginatipo niya ang mga tao. Ikaduha nga balasahon, sulat ni San Pablo, mga kauturan. Si San Pablo nagasiling, ako makasasala. Sang una masyado sa akon ka-arogante. Makita ko sa mga tao, inalyak, nagapinalagyo sila. Abang, sa grasya sang Diyos, gintandog niya ako. Nakonvertir ako. Kag si Kristo amo na ang nagakabuhi sa akon. It is Christ who lives in me. Kag mga kauturan, amo na ako ni subong. Nagahambal ako sang pulong sang Diyos. Nagahambal na ako sang mensahe sang mahal na Diyos. Mga kauturan, ano ang pinakapunto sang aton second reading? Amo ini. Ang aton, sa in English, no? Ang aton sinful past does not determine our future. Makasasala ayhan kita sa nagligad. Apang inang pagkamakasasala naton, wala nagadeterminar sang aton future, mga kauturan. Mga kauturan, ara ang Diyos may kaluoy. Imbes nga puhagon ang tao, imbes nga palaptahon ang mga tao tungod sang iya pagkamaluluyon. Bisan ang mga makasasala, ginatipon, mga kauturan. Ikaw bala ina? Yes, ako ina mismo. Kita bala ina? Si San Pablo nga ina? Nga arrogante kag makasasala? Gintandog kag ginkuha sang Diyos? Ikaw ina, ako ina, mga kauturan. That is the good news, mga kauturan. Ang Diyos maluluyon. Maluluyon ang Diyos. Kag amay naton siya, kung ano ang aton amay, amuman kita. Amuman kita para sa iban. Amuman kita kuntani. Apang nagapangibabaw gihapon ang espiritu kontra sa Diyos. Katungod sina, ang iba nagakapuhag, divided, nagapalayo, mga kauturan. Pero mga kauturan, inasulit naton ang aton sinful past does not determine our future. My future, kung ikaw ina, my future ikaw. Karon ang Ebanghelyo. Ang konteksto sa Ebanghelyo, amo ini. Ang mga Fariseo, mga tao ba lang nga self-righteous, nga sila lang permi ang maayo, ang makita nila permi sa iban, sala,
ang makita nila pirme sa iban, may diferensya. Mga kauturan, amo ginang kontra sang Ginoo ang mga Pariseo. Kag ano ang nakita naman nila kay Jesus? Nakita nila nga si Jesus nagaupod sa mga makasasala. Nagkakaon pagani upod sa ila. Ay, nagkulumuro naman sila. Ang ba nila hindi mapunggan mga kauturan. Kumod naman na kumod. Pangakig naman nga pangakig. Deregen pagwa sang Ginoo ang tatlo ka istorya. Sa nadula nga salapi, nadula nga karnero, nadula nga anak. Ang pinakapunto sing ebanghelyo amo ini. Ang Dios walay langan ang pagpangita niya sa makasasala. God tirelessly finds the lost and the sinner. Kag hindi magpahuway ang Diyos kung hindi niya makita. Nga kaabi-abi kita inang makasasala, nga ang hindi magpahuway ang Diyos sa pagpangita sa aton, kay man, iya kita. Iya kita mga kauturan sa mahal na Diyos. Ang aton nga sinfulness, even in our sinfulness, you remain in the heart of God. Bisan pa sa aton nga pagkamakasasala, ikaw aragapon sa tagipusoon sang Ginoo. Kada tibok sang tagipusoon sang Ginoo, ikaw ang ginabatyag sang Ginoo. Kita nga mga makasasala kag sa lawayon. Even in our sinfulness, we remain in the heart of God. Di nami, kung ano ang Diyos, amuman kita sa isa kag sa isa. Ining Diyos nga maluluyon kag nagapangita sa makasasala. Amo ni ang Diyos nga aton ginatuuhan. Ganit tanan kita magsiling, nagatuwa ko sa isa lamang ka Diyos. Kasanag, ikan sa kasanag. Diyos nga matuod, ikan sa Diyos nga matuod. Hinanak siya, wala ang ituga. Isa sa kinaugali sa ngamay, paagi siriya tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tao, tungod sa aton kaluwasan, nanaog sa gikan sa langit. Aging panampong sa ni Maria nga Berhen, sa lalang sa Espiritu Santo, pag nahimo nga tao. Ginlan siyang sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos sa ginlubong, pag nabanhaw siya sa ikatatlo nga adlaw sunod sa kasulatan, nagkayag sa langit, naglingkos tuo sa amay, kag magakari sa liwat nga mahimayaan, sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag yaginarian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag nahimaya siya sing tingob, naghambal sa paagi sa mga propeta, nagatuwa ko sa simbahan nga isa,
Santa Katolika, Kagapostolika, nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala, nagkapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo nga aton Dios nga mapinasensyahon sa mga makasasala kag manggaranon sa kaluoy. Gani magsaling kita, patawara kami o Ginoo. Agud ang simbahan sang Dios magdala sang maayong balita sang pagpakiguli kag paghidait sa bugos nga katawhan, mga muyo kita. Patawara kami o Ginoo. Agud ang tanan nga nagbulagay kag nag-alaplaag tungod sang di paghangpanay, dumot kag kaakig, mahatagan sa madamo nga pamaagi sa pag-uliay kag paghiusa nga napasad sa gugma kag kaluoy, mga muyo kita. Patawara kami o Ginoo. Agud ang mga sumulunod ni Kristo magpamatok sang tanan nga sahi sang kalaot kag sala, apang wala nagakondenar kag nagasikway sang mga tawo nga nakahimo sini, mga muyo kita. Patawara kami o Ginoo. Agud ining aton pagsaulog sang bulan sang mga katekista, mangin isa ka okasyon sa pagkilala kag pagpasanyog sang ministeryo sang katekises sa pagdala sang bugos nga katawhan, hindi lamang sa pagkilala kay Kristo, kundi sa pagbalay sang isa ka madalom kag matahom nga kangtanan sa iya nga persona, mga muyo kita. Patawara kami o Ginoo. Agud aton makilala nga ang tagsa sa aton ginatawag nga mangin katekista sa sulod sang aton panimalay kag katilingban, tungod amo ini ang panawagan sa aton bilang isa ka binunyagan nga nagaambit sang misyon ni Kristo sa pagkapropeta sa pagbantala sang maayong balita sa bugos nga katawhan, mga muyo kita. Agud yadtong mga nagapanglakaton upod sa aton mga katekista sa ila padayon nga pagsuporta para sa kabakuran sang ministeryo sang pagkakatekista, nga sila padayon nga ubayan kag bugayan sang Ginoo sang kabuganaan kag ikaayong lawas, mga muyo kita. Agud nga ang aton mga kauturan nga nagtaliwan na ila binagid ang aton mga katekista nga ila mabaton ang kahimayaan nga nagahulat sa ila sa luyos ang Dios nga ila nga ginhigugma kag ginalagaran, mga muyo kita. O Dios nga maramay ang imo anak nagkari sa pagpangita kag pagluwas sang mga nadula. Buligi kami sa paghimo sing subong man, agod amon masaulog sing tingog, ang kalipay sang imo pagpatawad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Inadala namon sa altar mo, iniihalag namon para sa imo. Kamda ini, O Diyos, kang patunang mangin balaan sa ngalaw. Tinapay nga amon ginahalan, bunga sang amon pagpangabudlay. Patunay ni kag bendisyonan mo, kamangin amon tunay nga pagkaon. Inadala
damdaini, O Diyos, kag batunang manginbalaan sa ngalan mo. Ining bino amon ginaalan, o nga sa amon pagsakripisyo. Kinabutlayan sang imo tumulong, agod maangkon namon ang imo kaluwasan. Dinadala namon sa altar mo, inihalat namon para sa imo. Damdaini, Diyos, kag batunang manginbalaan sa ngalan Pangamuyo kamo mga utod, agad ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, kamay makagagahom sang tanan. O Ginoo, tamdang amon mga pangamuyo, kag batuna, ining amon mga dulot, agun nga ang ginahalad sang tagsa-tagsa sa kadungganan sang imong ngalan, mapuslan para sa kaluwasan sang tanan. Ginapangayo namon sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takpo sa gangagin magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo, pagi sa pagkatawo sang imo anak ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginalad sa amon ang kabuhi nga walay katapusan, kag saya pagkayab sa imo tuo amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginarian, gani upod sa mga ngalas kag sa mga santos. Nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot pagod nga mahimo ini para sa amon. Kalawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, gaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagkapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iya mga gintotonan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ini among akod lawas,
nga igatugyan para sa inyo. Sumuman, pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya naging palibot sa iya magagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuanin niyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. O Ginoo, ang imong kamatayon, pagdamon ginapahaya, ang imong pagkabanhaw, tugtog sa imong pagkalit. Garamaya, maginalad siya mo na tinapay sa kabuhay ng kali sa kalawasan, sa pagsaulog namon sa handumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami kinkabig nga makatagos sa pagatubang kag pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumag imo simbahan nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa kasi Francisco, sa monobispo kasi Patricio, sa monobispo emerito si Vicente kasi tanan nga kaparian. Dumdumag mga sakop sining amon katulingban, ang mga kalag nga amon ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay si mo pagkaabian, matunal sa pagtanaw si mo may mayaon nga nabong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambo. Bendisyon ni ama nagahiwat sang ila birthday. Ang nagapangayo sang healing. Ang may mga special intention. Ang nagapasalamat tungod sang ila nga pag-ayo. Agon maambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Biran Eloy sang Dios, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sa aton pagpangadi sa aton amay nga maluluyon kag mapinatawaron. Aton gid pangayoon nga kita patawaron niya. Kag kita man magpatawad sa aton isig katawo. Sabi ko nga pagsalig, tulungan kita sa pagsiling.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at kami sang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligya kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga makabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang dahong kadang himaya sa mga tuwid, sa mga Ug sa Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa ibagin siling, at nagisya sa paghidait kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang paghidait sa Ginoo yaragapon sa inyo tanan. Magkatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Yari ang kordero sa Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sang kordero. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa paispituhanon nga pagkalawat. Ako ni Jesus, nagatuwa ko nga irakagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Hinahigugma ako ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Naghahakos ako sa imo nga daw kasubo nga ari ka na sa akon, kag nagaiusa ang akon bugos nga tawgalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpadayo ako sa imo. Amen. Ini ang lawas ni Kristo, matahong ituga sagrado, igugma sa Diyos
labaw sa tanan, ang Ginoo yara sa aton. Ginpambis ang Diyos ang kopa, inula sa tanan nga katawan. Sakripisyo sang Diyos, kaluwasan sang tao, subong kag sa mga katuigan. Amen, amen. Inulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ni ang lawas ni Kristo, kagampulong sa Diyos ng itao. Misteryo sa Diyos, kaluwasan sa tao, patungkad lang sa patuon. Ini ang dugo sa kordero, bukod nga ginuanat si Kristo. Ginula sa cross, ginhalat sa altar, sa pabigong mga may pagkabalakar. Amen, amen. Inulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Amen, amen. Inulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Isa tanan, isa para kay Kristo. Amen, amen. Inulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Amen, amen. Inulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Mga muyo kita, o Ginoo kabay ang grasya sining pagkalawat, maglikop sa amon lawas kag kalag, agod ngang amon kabuhi, magamhan sini, kag indi asang amon mga balatyagon. Ginapangayo namon sa imo, pagi kay Kristo, ngamon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan para sa mga pahibalo, nga mga pasundan sa pagbukas sa pagsaulog sa bulan sang katikesis. Aton ginapasalamatan ang sponsor sa sining misa nga amo ang Apostleship of Prayer. Subuman para sa dason nga Domingo ang aton sponsor amo ang BEC of Medalla Milagrosa and Capital Heights 4. Ginapahibalo sa tanan nga sa maabot nga September 24, Sabado, magapadayon o kung mag-resume ang aton Saturday anticipated Massas. Sa sininga bahin ang aton Gura Paroko,
opisyal nga mga bukas ang aton bulan sang katikesis nga pagahiwaton sa tanan nga parokya sang sining diocese. Mga katekista, handa bala kamo sa paghimo sini nga baluhaton nga may kaukod kag katutom? Oo. Tungod kay handa kag hilway kamo sa pagtuman sini nga katungdanan, karon inyo pahayag ang inyo pagampo sa Dios nga amo ang inyo mensahe, kapawa kag pagubay sa inyo misyon sa pagpahayag sang maayong balita. O Diyos nga mo namay, ikaw ang labing maayo kag labing kamhanan sa bugas sa kalibutan, imo ginbuot ang kayuhan sang tagsa mo katinuga. Gani nagapangayo kami nga kabay nga imo bendisyonan kag pakamayuhon ang tagsa namon kahilikoton bilang mga katekista para sa kadayawan kag himayan sang imo ngalan. Iniamon ginapangayo pagi kay Kristo nga amon Ginoo kag sa Espiritu Santo kag sa pag-ampo ni Birhen Maria ang bituon sang bag-o nga ebanghelisasyon. Amen. Kag tanda sang aton pag-upod sa siniman nga misyon kita bilang isa ka katilingban, bilang isa ka parokya nga may misyon sa pagpahayag kag pagpanaksi sang pulong sang Dios sa katawhan, kita man maghalad sang ato pag-ampo para sa ato mga kauturan sa inapinasahi nga misyon. Pangamuyo para sa mga katekista, tanan. Makagagahom nga amay, kami nagaampo para sa imo mga katekista, padamua, bendisyon ni, kag pakabalaana sila. Sa sining magamu kag hindi mapahamtang nga kalibutan, kay imo sila ginpili nga mangingtingog sa imo pulong. Ginoong Jesus, pahiusaha pagid sila sa imo kag sa imo sila. Kabay nga ang Santa Eucharistia maging sentro sang ila kabuhi, kag sa ila pagbaton sing masunson sining imo sakramento, magdugang pagid ang ila pagkabalaka para sa kaluwasan sang kalibutan. Karika Espiritu Santo, kapawa ka manugtoytoy, magpuyo ka sa ila sa gihapon, kag sila magpadala sa gugma sa mga tawo nga wala nagahigugma sa sining mga panahon. Santa Maria, iluy kag modelo sa mga katikista, tipili sila nga mangin kasubong sang imo sa ila bukasyon. Kabay nga pulong sang Dios nga ila ginapamalandungan sa ila tagipusoon, maghimo sa ila nga magkabuhi suno sa pagtuo. Amen. San Sebastian, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Palihog magtindog sa bendisyon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak kag Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paggidait. Salamat sa Dios. Palakpakan naton ang maluluyon nga Ginoo. Kapangdakaton sa dalan nga nabagko, may kalipay puno sa maglaw, kalinong ang ginahandog. 50 kadekada, tinuhin sa pagpahayag, simbahan sa kubos na gusma. Maayong balita, lubos, ginukdan, ibantalang, ginaamligan. Upod kita sa... So ba tayo makabina natin sining Santos nga misa sining Domingo ay kaduwang Domingo sa nga bulan sang Setyembre, no? Direct mismo live from Our Lady of Candle Parish, mga kabinan. No? Sa mga nag-upod sa aton sining naman nga Domingo,
sining takna, no? Salamat kita sa mga nag-upod sa aton sining FB Live, no? Sa aton sining YouTube channel. Kaya sumuman sa nagpapamati sa aton ilang tag sa mga radio set, no? Sa aton 630 kHz. Salamat gid liwata sa Domingo naman of the night man kita, no? Alas 6:30 sang aga sa mga oton naton dira sa iban nga bahin niya sa kalibutan, no? Pwede gid ka magapon maka-hook up, no? Sa aton sa FB kay YouTube channel tag sa Domingo para sa aton si Santos Jimenez. Sa balikan dito si Bumbo Gracelyn sa dugang pagkait nga mapagpataga kag dugang pagkait nga mensahe ni Monsignor Felix Pasquin, no? Sining aton karon nga balasahon sini nga adlaw sang Domingo kanami sa aton subong adlaw kanami sa aton sining aga, no? Mahawan naton kawaan, singke ng silak niaring arabo ka namin gisini ulo outing subong adlaw sa Domingo, no? Pero atis na outing, mag-hapit kita na sa aton tagsa ka mga simbahan, no? Sining adlaw sa Domingo, no? Para sa tambong sa Santos nga misa, no? Do ko dasig lang dugay tunga naman ang bulan sa Setyembre ba Oktubre na, no? Dason nga bulan, no? Pila na lang kaadlaw mamina, no? O sa liwata sinaton sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga nag-upod sining Domingo sa aton Santos nga misa, no? Salamat gid, dason naman nga Domingo, no? Para ni sa aton nga mga kauturan lang malagi sa simbahan, no? Di na kamong travel, frente sa aton nga mga old ones, no? May mga daw problema na bala mag-travel pakadto sa mga simbahan, pwede na kamo diyan, no? Sinato na sa aton sining FB kay YouTube channel na magpamati, makatambong sang Santos nga misa tag sa Domingo alas 6:30 sang aga, no? Direct in live ginatag naton sa inyo from Our Lady of Candle Parish, diri sa may syudad iya sang Bacolod, no? At least subong Domingo another another homily naman, another mensahe naman. Balikan tabi si Bumbo Gracelyn sa dugang pang patag ni Monsignor Felix Pasquin. Bumbo Gracelyn, Kimin. Yes, Bobo Dennis, balik ito din sa Area of Candles Parish. Bago lang natapos aton Santos nga misa sining ikaduha nga Domingo sang bulan sa Setyembre tuig 2022. Ari ka pod ko, Bobo Dennis, subong aga sang Domingo si Monsignor Felix Pasquin. Monsignor, hello, happy Sunday. Happy Sunday, mayong aga sa tanan naton nga mga kabumbo. Ang mensahe sang aton nga mga asang pulong sang Dios sa pagkamatuod, good news kid ini. Ang aton unang balasahon nagapakita nga mga tawo nagtalikod sa Dios. Naakig man ang Dios. Apang sa intercession ni Moses nagrelent ang Dios. Wala niya ginpatupa ang iyang kaakig. So kinapakita diri nga deeper than the anger of God is His mercy. Amoy na ang identity sang Diyos, being merciful. Ikaduha nga balasahon, sulat ni San Pablo, kinasugid ni San Pablo ang iyang kaugalingon. Kasi pagkamatuod siya ang pinakamalain sa tanan ng mga makasasala. Apang subong, ang ginahandol niya among obra sang Ginoo, obra sang Diyos. Gingrasyahan sa sang mahal nga Diyos. Kag inatungod kay ginkonvertir sa sang mahal nga Dios. So ginapakita dire isa ka tawo nga iya nagligad masala, ang iya nagligad pagka makasasala apang nangin santo. So katahom sa ginahambal nga our sinful past does not determine our future. Ang isa ka tawo nga makasasala mangin santo. Ang Ebanghelyo nagasugid sa aton nga ang mga Pariseyo, mga self-righteous nga mga tawo nagkulumuron kay nakita nila nga Ginoo nagaupod sa mga magkasasala, nagakaon pagani upod sa ila. So siling nila paano ang isa ka tawo nga nagaklaim nga santo siya, iya sa sang Dios, paano siya magsagad upod sa mga magkasasala? So ginsugid sang Ginoo ang tatlo ka istorya. Ang salapi nga nadula, ang karnero nga nadula, ang anak nga nadula. Nga ginapunto sa Ebanghelyo amo ini,
Ang Dios walay langan ang iya pagpangita sa mga nadula. Kag hindi magpahuway ang Dios kung hindi niya makita nga kay iya kita tanan. Makasasala iya kita tanan. So, bisan sa tunga sang aton nga pagka makasasala, we are in the heart of God. Even in our sinfulness, we are in the heart of God. So mga kauturan, isa ini kapagtandog sang aton tagipusoon, nga kita iya sang Dios kaginatawag kita sa pagkabalaan. Wow! Makatandog balatsagon, Momo Dennis, ang mensahe ni Monsignor Felix Pasquin. Madamo nga salamat, Monsignor. Wala man sing kabay pa bendisyonan kita tanan ang obra sang Radyo Bombo, pagabendisyonan agud nga sa padayon magdala sing paglaom sa aton mga pumuluyo. Mayong aga sa inyo tanan. Okay, God bless you, Monsignor Felix Pasquin. Momo Dennis, kanami, no, katahom, kagati, ang aton dapat nga paminsaron, ara kita sa Diyos, no, kag ang Diyos ara man sa aton. Okay. Yes, Momo Dennis, so amo na ang aton sining mga maayong balita nga madulong sa aton sining mga kabombo sining Domingo. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Gracelyn Lobaton sa muna makabiyanan si Domingo ato naman padala sa inyo sang Santos nga Misa live from our Lady of Candle Parish. Mga kaibigan. So, dasyo nga Domingo dala magkita para sa ato si Santos nga Misa. Standby na mo sa masunod naton nga programa. Good Morning Philippines. Padako na mo na magkita sa mga kilira nga mga inspiring stories na kay mga impormasyon nga dalon sa inyo siningaga sa Domingo sa Good Morning Philippines. At tara na, ato na panambalikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang Philippines Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Petsa 11 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022 kag Bombo Dennis para sa aton nga Christmas countdown. Pila na lang kadlaw na bilin. It's 105 days to go na lang mga kabiran, kag Christmas na! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Wow! 105 days more to go before Christmas! Karasig lang sa ato ni mga inadlaw, no? Before Christmas, sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, ano bala mga tupiko ang ato niya nga tutukan diri sa ato niya palatuntunan. Ang ato niya nga diskusyonan diri sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Isa ka manayanaya nga Domingo para sa aton tanan. Para sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa subong iya nga aga, no? Siyempre sa subong nga Domingo, kami ang inyo mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis! Yes, good morning, Bumbuan. Baka namin sa aton sina Domingo. Subong aga pa, nagpatiketical na si Haring Araw, Bumbuan. Masulosing ka, lasot-sop lang ang progasingka ng init ni Kuan, ni Haring Araw ka namin. Hindi subong outing, lagaw-laga. Kadto sa mga mabulubog-naw nga lugar. Nasig lang Bumbuan, no? Second Sunday kita sa ikasyam nga bulan, no? Sa tuig 2022 pa tunga na ang bulan sa Setyembre. Ti amako 105 dias lang Bumbuan. Christmas Day na. Iba niya ginakountdown Bumbuan di Christmas Day mo. Ha? Ang ginakountdown niya kung pila na lang kadlaw ang nabili ka mag-abot ang kayuhan sa bulan sa Disyembre, Bumbuan. Correct. Kay Christmas bonus, 13th month pay, amo inang ginabantayan naton tanan. That is why nga, basta magsugod iya Bombo Dennis ang birth month, malipayon gid ya ang tanan, no? Sa ato niya mga kauturan, malipayon gid kay man katulot ibawas man gid sa kapuraot sa tiyempo kun kapuraot sa panahon, no? Anyway, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo dri sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. Antes syempre ang ang bulan sang Desyembre, Mamaskara Festival kita anay Bombo Dennis. And this time, mangin kaupod gid naton dahi sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no less than ang Festival Director. No, Festival Director sa Mascara Festival 2022, Bombo Dennis, mangin kaupod naton sa subong iyang aga si Attorney Pinky Merano Ocampo. Siya ni subong Festival Director sa Mascara Bacolod Mascara 2022 Mamaskara Festival. Hindi lagi di mapungkan Bombo Dennis last Sunday tinibaluan ta all set na ang Mascara Queen, no? Or ang Bacolod Mascara, no, nga Queens, no? So Bacolod Mascara Queen 2022. So, hindi na mapunggan. Ano mga preparasyon? Naghilapit na lang eh. Kung tanawon naton, petsa 11 na kita sa September, Bombo Dennis, no? Tinaybalwan man naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang pagpatigayon naton sa Mascara Festival, no? Sa masunod na nga bulan, no? Sang Oktubre na. No? So, tanawon naton sa karon ang dugang pa nga mga preparasyon, ang mga schedule of activities, mga balantayan, konfirmado naman nga mag-aabot ang first family, Bombo Dennis, si President Bongbong Marcos, ang iyang First Lady, Liza Araneta Marcos, no? Ang iyang bata man, no? Vinnie Marcos, no? So, sila ning mga bisita naton sa sining pagpatigayon naton sa Mascara Festival 2022. Bombo Dennis? Terrible na Bumbuan, no? Tsaka ng Balma. Hindi na mo pongga niya kay halos tanan na mo na napaabot ng kasadiyahan, no? Kafistahan para sa sunod sa Bukod. Bumbuan, damo na mga cities, kag mga municipalities nga naghihiwat sa mga city and town fiesta nila, sa mga sa mga simbahan ng kapon sa Talisay. Bumuan mo terrible man ang dugok sa nga tawod dira. At least tuloy-tuloy ning aton nga paghiwat sa mga festivity naton after 52 maktuig uluntat kita. So batayan tanet sakto na bumuan karon sa aton sining dinapit nga bisita. Of course, sama sa aton diri nga
nagkahiliraman sa Domingo, sa aton pala tutunan Good Morning Philippines, no? Ining isa sa ginakabing naton nga inspiring story, no? Ining isa ka casual employee no sa OPA, Office of the Provincial Agriculturist. Despite bumbuan sa iya sining diferensya sa height, no? Isa ka mediate, no? Ining may dwarfism. Yes, bumbuan po ti enjoying life. No? Despite, siyempre, may mga challenges, may mga sumalang, man sabi mo nga mga simple discrimination, no? Pero sa part yan ni Sir Andre Servo, no? Kung kilala, sa iya sinadra sa Kapitulo si Bunbon, why Bunbon problema, no? Of the office man, socializing sa terbiluan, damo sa pangilala. Damo sa friends. Yes, damo sa friends. Actually, bumbuan na si Sir Andre, no? Sa pila na natin yung parasyon na kuha, no? Nagka-obram sa ganit sa kuha, sa guwasang pungsod. Wow. No? Actually, bumbuan niyo ba ito na karoon iya sining current nga kuha nabi, posisyon, or iya sining status, no? Subong na kasi nato may mga bungga pa siya kasalagin natin na bumbuan. No? So despite sila kasing problema bisa height na protido wala niya nagpugong siya nga nanita life must go on. So mawin ko po nato karon. Yes, sa bumbuan na si Sir Andre Servo, no, nga taga siyudad sa Talisay, kasubong isa sa mga casual employee sa Office of the Provincial Agriculturist Bumbuan. Ibalontang istorya niya sa kabuhi Bombo Dennis, no? Nga despite sinitanan, he is a very positive person bala, no? Makahatag ng inspirasyon sa aton nga ang imo sining nga sablag sa lawas. Hindi iya upang agud ikaw nga magabatayon sa pagpangabuhi kag mangin successful man. Kanami, no? Ka good vibes lang. And of course, no, Bombo Dennis na ibalawan naton nga nagtaliwan si Queen Elizabeth, no? That was sa aton diri September 9, no? Pero September 8 dito sa England, sa United Kingdom, sa London. And sa Bombo Dennis, madamo ni siya sang mga fans. Actually, diri sa Pilipinas, kung tanawon mo lang ang mga fans bla ni Queen Elizabeth, ano nang tawag sina Bombo Dennis, inablang mga tao gid nga somehow mayara gid na salaya sang passion or love sa royal family. Yes. Mga collector ni sila sa mga items, no? Amo sina Bombo Dennis. So isa ini ang bisita naton, hibaloon naton sa kung paano nagsugod nga nangin fan siya, no? Nangin, kung sa Tagalog, patagahanga siya, no, Bombo Dennis, ni Queen Elizabeth II, kag sang royal family at the same time. Ano ang na-collect niya nga mga items? Kaya sa initial naton, nga siguranon sa iya, may mga books siya, basta tanan nga mga collect niya nga, maka-relate lang niya sa Queen Elizabeth, no? And then, up to now, nakatrabaho na siya, Bombo Dennis, no? So, hibaloon nato ni karon ang istorya. Kay man, i-relate naton because nga nagtaliwan gani si Queen Elizabeth II, no? The longest reigning queen dito sa United Kingdom. Di ba? Bombo Dennis, 70 years, no? Nakabag-ulan ni siya nakaselebrar sa ika-70 anyos niya nga pagka-queen bala Bombo Dennis. So, imagine, no? 70 years. Amo na kalawig nga siya ang reyna sang United Kingdom. So, subong, ati si Prince Charles na or si King Charles. Amo na siya Bombo Dennis, no? So, ibaroon nato ng istorya karon kay istoryahan nato ni Dre sa aton iya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo inita na ng aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga. Trigid lamang sa aton iya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines, no? Kay man ang funeral ni Queen Elizabeth II, Bombo Dennis, ang iyang state funeral will take place sa Westminster Abbey at 11 a.m. sa Monday sa September 19.
So meaning sa Monday kundi buwas Monday Next Monday. next pagid, no? September 19 amo ning gin-announce sang Buckingham Palace. So at present yara subong si Queen Elizabeth na sa ballroom sang Balmoral Castle, no? So sa isa ka siyempre yara siya sa ginatawag nga oak coffin covered with a royal standard for Scotland. Kag siyempre may mga flowers sa ibabaw. Balmoral Castle, Bombo Dennis, because naibaluan naton sa aton nga mga kauturan, diri ni siya nagtaliwan. Kahit dibla ang Buckingham Palace, Bombo Dennis, amo ni siya ang lugar kung sa diin amo ni ang diri ni siya ang iyabla nga mga ano na tawag, mga official nga mga engagement, dira siya nag-i-start, mga official niya nga mga engagements. Sa Pilipinas, Malacanang. Malacanang. Queen siya, may palasyo siya. May palasyo siya. Yes. Dira gid na siya. Pero ang kakatabo mo Dennis, kung gusto naman sang queen nga do inablang tawo kuya mo, no? Inablang syempre need ko man mag-relax, need ko man mag-unwind, self ko anay nga hindi sa pagka-queen bala sa iya nga mga official functions. Dira na siya nagakadto Bombo Dennis sa Balmoral, no? Ano ni pagtawag? Castle. Na dira na siya. So dira sa Scotland, no? So amo na ang istorya sina, no? So ara to siya subong, no? So sa aton iya nga mga kauturan kag tapos sa ano naman ang balay naman niya sa mga upod bala sang queen nga mga prince amo na sa Westminster dira naman na siya Bombo Dennis, no? Tatlo niya ka mga palasyo abi, no, ang somehow gina istaran nila, no? So amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang istorya, no? Kay ti syempre si Queen Elizabeth Bombo Dennis maedad naman ang na-confirm niya lang ang Prime Minister Bombo Dennis after na days after sang pag-confirmation niya bala sa appointment sang bagong Prime Minister nga sa Liz Truss. Amo ning pinaka-last niya nga appearance dito gari nakitaan nga hindi na gid siya physically okay, no, Bombo Dennis. So after that ang tanan niya nga mga official nga mga engagements ginpang cancel na. Yes, kay mo to may medyo daw at stake na iya sining health mo. Titigulang naman 90 pila na si 93. Oo. Si Queen Elizabeth, no? 94. 94, no? Pila? 96. Oo, 96. Gulang-gulang na bumuan. At si 23 na si Kwan mo. Si King Charles III, no? Si Prince Charles before subong si King Charles III ila ka magulangan nga bata. Nga bata. But terrible kadugay-dugay. 70 years in waiting man si Prince Charles nga naging king bumuan po tigal bumuan masubo nga ti. Siling ka ginahulat mo para mangin king ikaw pero to kabaylo ang pagkadula sa imo iloy bumuan pablado ka sili mo daw ka unnecessary nga mga senaryo balaga nagitigon kami mo amo gid na ang ilang rule of succession, no? So meaning wala pa na tawo ya Bombo Dennis si King Charles na subong, si Prince Charles, queen na ya si Queen Elizabeth, correct? So kaya ang rule of the succession nila Bombo Dennis, ano ni siya mo ang eldest nga bata, no? Ti successor ni siya si Queen Elizabeth kay man ang sa tungod sa iyaman nga amay. So now si Queen Elizabeth, no, ang mangin successor niya ang iyaman nga bata, nga eldest ka magulangan nga bata. Amo ni siya ang rule of succession sa isa sa ano ni pagtawag sa royal family. And then matabo sini if ever, no, si King Charles naman ang masunod naman niya ang eldest man nga niya nga bata. Amo na siya. Si Prince William. Oo, amo nang iya nga successor Bombo Dennis. Basta ang kamagulangan nga bata. Hindi niabot ang balon nga nakapaman na pangasawa mo abing queen, automatic king ikaw na dayon, no? Or ang utod mo, but the eldest daughter or son nga mabulos, no? Sa next
nga generation. That's it. No? Sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. No? So, siguro nuna naton ini siya Bombo Dennis sa dugang. Kay manti, syempre kita, we're all aware, no? Bombo Dennis, kumbaga, blado pagkatao mo sa kalibutan, kabatian mo na yun yung mayara sang royal Queen, family, my king, king. queen. So that's why nga they're very famous nga, di ba? Amo na sila ka-famous, no? Ang ning royal family, dumduman no Bombo Dennis si Princess Diana. That was the very, very controversial man ato. Grabe man to Bombo Dennis, no? Pilap lang ko sa to. Dugay-dugay na hote. Pero mabatian mo sa news, sa radyo, no? Nga gina-take up na siya. Amo na sila ka-popular, Bombo Dennis? Bomboan na sakto na, no? Kaya ang live sing isa ka member of royal family. Bomboan tayo doon, hindi mo siling bilang may mga portion nga mapublicize, mapublic ang ilang personal life na puti galing kay siyempre sa part sa royal family may mga kontrobersiya puti damo mamubuan gambal mo ano iyan ang pangabuhi isang isa ka katapos ng royal family bumbuan isa ka sa palasyo hindi lang basta-basta hari, reyna, prinsipe, prinsesa kay mo ya Bombo Dennis by the number kunong giho di bumbuan sulod sa palasyo mo hindi lang basta-basta kaya nga public appearance ka, makadto ka sa amuning lugar, makadto hindi. Lain niya ang pangabuhi sa isa ka member of royal family. You have to be very careful. That is why gani nga dibla nakatapik sa ila si Meghan Markle nga isa ya ka artista ya Bombo Dennis, no? So daw somehow to ka controversial man. So amo na sila ya, amo na ang giho nila ya bantay sarado gid na kumbaga dinumero na ya Bombo Dennis because mayara kasang dapat bla i-maintain Sundon, nga sa society bla Bombo Dennis. Oo, may status royal ka, family. Nga royal family ka. Although ti mga tao man ni sila Bombo Dennis. At is why gani si Queen Elizabeth, may mga times nga ginaano niya gid ang lawas niya, gina-detach niya gid ang kaugalingon niya, nagakadto siya sa Balmoral Castle. Kay gusto niya man, ma-feel nga, tao man ko. No? May mga times, normal na iya Bombo Dennis sa tao. Di bla, kita, normal na kita gani. Kung di mayara kita na sang trabaho. So, pero mayara kita sang day off nga ginatawag. Because hindi man niya pwede, Bombo Dennis, nga 24/7, no? Trabaho nga, pila ka man mag-explode sinakon sa mga bomba pa. Di ba Bombo Dennis? Hindi siya healthy. So may time ka gid nga dapat ma-release mo man ang imo nga kaugalingon or ma-detach mo man and then balik ka lang galing. Amo gid na iya. So amo man na sa royal family ugaling ti ang pressure ara gid na sa ila because nga ti royal family sila ya mo Bombo Dennis. Yes, bungod sa mga kalpa, mga dugong bughaw, sila ni bumbuan ti halin sa ninuno nila pakadto sa generation to generation yung bumbuan. No? Ito mo na siya succession ng power. No? Part na sa royal family. Ito si Pablo Buwan kung isa ikaw sa mga member sa royal family. Especially kung makapangasmana ka da, makapangasawa ka sing direct ascendant tabi sa queen, sing king din ang bumbuan. Terrible. Kaling kiti may mga istorya man bumbuan. Kati sa piyak sa ilang pagka famous bumuan po niya may mga portion mga daw hindi mo sila kuno happy sa ilang life mo bumuan yes that's why Bombo Dennis nga may mga controversies man no but that's normal no amugid na iya no may mga times nga mo sina no anyway diskusyon na naton inidugang diri sa aton iya nga paraton tunan Bombo Dennis pagbalik sang aton iya nga pagpangalagad mangin kaupod na naton ang festival director sa Mascara Festival 2022 no Attorney Pinky Merano Ocampo no diri sa aton iya nga panatuntunan kay hambal talaga ni Bombo Dennis Mascara Festival lapit na nagahilapit na. So, we're all excited antes pa man ang Christmas. Excited ng tanan para sa Mascara Festival kay may street dancing, may mga kiosk naman, kadamo sa mga activities nga balantayan sa nga ina bilang
kapistahan kaya Bombo Dennis. The first time naman halin sa pandemic 2 years man Bombo Dennis, di ba? 2 years man. So, amo ning aton diskusyonan ano na ang mga dugang nga mga updates subong sa ato niya nga pagpatigayon sa Mascara Festival 2022. May kaupod naton via Zoom interview si Attorney Pinky Merano Ocampo. Sa aton lang nga pagpanubalik. Dahil kita, standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 Sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo kaupod subong iyang aga Bombo Ansindol Sorilla. Yari na. This time, yari na nga ato niya nga unang bisita sa subong iyang aga dri sa ato niya paratuntunan sa Good Morning Philippines. Mangin kaupod naton this morning, no less than ang Festival Director sa Bacolod Mascara 2022. With upod nato ng Festival Director Attorney Pinky Mirano Campo. Attorney, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Okay. Sige. Ma-adjust kita na no? Hi, good morning. Ara na. Attorney, sa liwat maayong aga. Yes, good morning everyone. Yes, attorney, no, kamusta na? Mamaskara Festival na gid kita after 2 years nga nag-pandemic pero balik na ang Mascara Festival, Attorney Pinky. Yes, magabalik na gid ang aton nga Mascara Festival. Ma-start ini sa September 30 for our opening salvo. September 30, wow, lapit na. Antes magtapos ang bulan sa Setyembre, ma-opening salvo kita, attorney. Yeah, may down kita. Okay. Okay.
ma-adjust lang kita. May somehow may problem kita sa audio, no? Okay, dali lang gid. Okay, ga-fix pa si attorney. Sige, dali lang gid ha, Bombo, Harold, no? I-fix na naton para ma-establish nato ang aton liwat nga connection sa kay attorney Pinky Merano. Okay, sige. Attorney Pinky Merano Ocampo, no? Amo ni subong ang aton nga Festival Director sa Bacolod Mascara 2022. Okay, sige. Balikan natin sa liwat. Attorney? Yes. Hello. Okay, sige. Sambal mo na, Attorney kay Ina. May ara kita sang opening salvo sa September 30. Yes. Sa sa Bacolod City Government Center ni 7 p.m. Sa midnight. Okay. Gadula ang audio, no? Okay. Sige. I-fix natin signal natin kay Attorney Pinky. Medyo gakwan lang gid siya ang signal, no? Ang audio bala. Attorney, ang audio mo naga-fluctuate, no? No. Okay, sige. Ara na. Okay, sige. Come again, Attorney. Ma-start ini sa September 30 sa Bacolod City Government Center, 7 p.m. as a midnight ini ang aton nga countdown. Wow, ma-countdown kita para sa October 1, Attorney. Yes, okay. October 1 is a Saturday. So start na dayon sa aton ng mga events. Wow, okay. So sa countdown, ano daw mga sa programa, anong mga i-expect sa mga pumuluyo sina Attorney? Do a glimpse of kung ano matabo sa aton nga maskara, no? And then may the unveilings ang artwork man sa aton mga Bacolod artists sa fountain area. So dira gid siya, Attorney, sa NGC ground. Yes, sa Bacolod City Government Center. Wow. Okay, sige. And then, anong ekspektaro naton, Attorney Pinky, sa mga activities bala? Kundi ma-countdown kita September 30. And then, pagka October 1, until sa San-O, gidya ang festival, Attorney. Okay, ang mascara will start, astani siya October 23. Okay. So bali ang aton October gin-divide din namon into 3 parts, no? So first week we will have our Mascara Olympics, and then ang second may mga trade fair kita, trade shows, and then ang third week amo ning culminating activities, we have the Miss Bacolod Mascara, we have the Masquerade Ball, Electric Mascara, and then ang aton nga street dance and arena competition. So tatlo kasi mana. Okay, Attorney, makadto kita sa first week. Sa first week, ano gid ang mga mga activities yang i-expect sa mga Bacolod nun? Kag sa mga turista. So October 1, sa first day pa lang naton, may ara kita fun ride, amo nang mascara ride naton. Masugod na 6 a.m. dira sa Bacolod City Government Center, kadto sa Bata area, naog sa Lacson, sa Plaza, labay sa Upper East, and then balik na sa aton na government center, no? Tapos may ara kita football, then may ara kita ball, bago ta, and then may ara kita billiard man sa October 2, that's going to be in SM Mall. Ara din sila ni Bata Reyes, sila Django Cosamante, di sila sa aton nga billiard, October 2 to 6 ni siya. And then, may ara pagkikita mga lawn tennis, table tennis, chess, actually may gymnastics pa kita, may golf, kag may ara mat kita nga gina-credit di nga event nga archery. So, it's like doka sports activity gid sa una nga semana, Attorney? Test of endurance kini sa first week nato, no? Kay may mga teams kita na halin sa no, sa Negros, hindi lang diri lang mga players sa halin. May mga nag-join man nga from Manila, from Cebu, and then may nag-confirm ato nga ma-join from Malaysia. Wow. May mga iban man
sa aton na billiards may mga Japanese man nga mga nag-join. Mm-mm. So madamo gid ang participants nga gina-expect sa first week naton. Okay. So ano ni siya, attorney? Contest ni siya? Ang mga sporting events, bala Yes. contest? Yes, contest siya, ma'am. Okay. And then may araman ta gali, ma'am, kay si Mayor naton, President ni sa Philippine Badminton Association. Mm-mm. So isa ni siya sport na ginbutang naton is the badminton, which is going to be in Pohang Gym. Oo. Saan na siya, attorney? October 7 to 9. Okay, okay. All right. And then, sa second week, ano naman Aside from yung the sport, actually, sa first week, pag may isa kita, may Okay. drag race kita nga gin-add dara, no? That's going to be in Bredco naman, October 7 to 9 man na siya. So, damo gid ang ato events for the first week. And then, aside from the mga sports naton, pag weekday, may daily events man kita, mga barangay and sectoral events sa atong plaza, na area. Okay, okay. But before ko magkanto, attorney, sa second... Yes. So, ang second week, Attorney, before sa aton nga second week... sorry. Okay lang. Attorney, before sa aton second week, bali ang mga events, mas spread gid ni siya ya all over Bacolod City, just like may ara government center, may plaza. Ano nga mga areas, attorney? Yes, may ara kita event sa plaza, may event kita sa Bacolod City Government Center. Ang mga sports naton laptaman, no? Like football dito sa Bantog, Panaad, ang atong volleyball sa Ilan ni Montalvo, nga area, lapit sa Abad. And then may ara kitang football sa Taytong. Ang iba naton nga sports ang billiards ara sa SM. Ang ato naman niya chess, table tennis, kag gymnastics sa Ayala Mall naman ni. Tapos ang badminton will be in Pohang Gym. And then ang archery naton sa Mega World sa Upper East na area. Okay. Okay. So proceed na ta, attorney, sa mga activities para sa second week sang October. For the second week naman, ang big groups naman, no, nga gina-expect naton yung magkadto sa Bacolod. We have the Unity Riders. We are expecting around 1,000 riders around the Philippines na mag-join sinis sa events ng Thunderbugs. And then may makita auto convention sa SMX. We will also have motor show sa Mega World Upper East, and dara man ang aton nga motor circuit race. That's for the second week. Also ang golf kag ang gymnastics sa second week na siya kay hindi na siya ma-accommodate sa aton nga first week. Okay. And then, ang sa third week naman, attorney? For our third week, we will have our Miss Bacolod Mascara that's going to be in La Salle Coliseum. And then we have our Masquerade Ball that's going to be in SMX. And then our Electric Mascara, this time we will have it in Mega World Upper East, going to Bacolod City Government Center. Okay. And then, that's going to be October 22. And then on October 23 for our street dance, we will start along RCBC Rizal, going down to Plaza and down to Araneta. And then last stop will be Paglaom. Okay. Our arena competition, Paglaom. Attorney, may mga changes din kita, no? Because sa mga previous years, ang Electric Mascara, diri na sa Lacson Street. Subong, attorney, dito tagin butang sa may Upper East dira nga sa Mega World dira nga alagyan, no? So nag-change kita, attorney. Gin-consider man actually ang traffic no nga ma-cost, no? Kaya if the past years na mabudlayan mag-perform na ni aton mga dancers along Lacson. And then may mga float kita aside from the dancers, we also have our float. And then may mga companies kita nga ma-join man sa float parade. So, do kaala Disneyland, bala nga do lapad ang dalan. So, perfect kinadang aton nga Upper East Mega World. And then,
ina sa NC dito na ma-perform part ng aton nga mga float sa Lacson area. Oh, okay, okay. Attorney, pila ni ang competing nga mga contingents sa Electric Mascara? For the Electric Mascara, we have 13 barangays. Ginhimo tani sila, attorney, 13 barangays tungod amo ni siyang nag-participate or ginlimit ta? Actually, ginpa-file sila namon sang letter of intent nila kung diin sila gusto mag-join. So, may ara kita iban sa street dance and then ang iba naman niya sa electric ang ilang gindecidean nga intrahan. Okay. So attorney, subsidized So, sa ni? street dance, yes, subsidized by the foundation. Oo. So how much ang each nga contingent ang mabato nila, attorney? Ang sa aton nga nga sa street dance, ang subsidy will be 500,000. And then for our Electric Mascara na participants, they will receive 300,000. Wow, dako man no, in fairness. So the Bacolod You Home Foundation, attorney, amo ning mahatag sang subsidy? Yes, ang foundation. Wow, okay. So medyo taas-taas siya compared sa mga previous nga ginpataasan taning subsidy, attorney. Kaya tanaw ta subong, do nagmahal lagi na tanan, no? At Correct. gasolina ni for the electric. Correct. Sa float nato, di kailangan pag nila gasolina. So, amo ginang ilang nga ginanuman nga ti kung gamayon pagid, syempre ang quality man sang ilang nga mga costume hindi nila mapatahom sini kay ti mahal na gid ya ang tanan itsindihan tagid nga taas subong ang presyo. Oo, correct, good, no? So, kanto na kita sa attorney, sa street dance. Okay, pila ni ka mga participants? For the street dance, we have 17 barangays joining this year. Wow, 17 barangays. May list ka da, attorney, sang names sang barangays? Ay, can I just forward it to you Okay. later? Okay lang. Copy now. Oo. But, ini nga mga barangays, paano ning selection, attorney? Nag-file man ni ang mga street dance, nagpa-file man kami sa ila letter of intent kung gusto nila mag-join. So, amo ni so far ang mga barangays na nag-submit sa for the street dance, 17 barangays. In fairness, 500,000 each ang mabato nila nga subsidy, attorney? Yeah. Oo. And then ang aton niya Okay. cash prize for the champion will be 1 million. Wow! Para sa champion, 1 million? Para sa street dance, attorney? Yes. Yes. Grabe ba? Ang first runner-up? Pa namon, compute pa namon. So, pero we will announce. First ay para do intense sa piparahan gid nila mayo. Wow! Importante, 1 million, Dako-dako, 1 million. The first Yes. time na muna kadako. So, ma-inspire gid sila, attorney, nga mag-was-was Yes. gid sang... Kay ti, syempre, naibaluan ta. Saot. Oo. 2 years man wala. Correct. Saot, no? Kaiti, in fairness, attorney, ang ila ni nga gasto perte man no? So kung mag Yes. 1 million ang ilang premyo sa champion ba, do ka worth it man. Sa ano ya? Sa Yes. Electric Mascara ya, attorney? Ang sa electric, nalipat ko sang amon niya gin-announce nga price. I-send ko sa ibang. Yes, but lesser amount siya. Lesser. Kala ko bala ka tukton. Attorney, pero lesser siya compared sa barangay. Lesser. Oo, okay. In fairness, sa barangay. So, waswasan gid nila practice, attorney, no? Para Yes, mag-champion. Ano pagid nga mga bag-o bala, attorney, nga inablang ang mga turista, ang mga Bacolod nun, mga balantayan nila, attorney, nga
nga ano gid sila subong makadto gid sila sa aton subong sa aton nga pagpatigayon sang Bacolod Mascara 2022. Yeah, ang ginbag ko subong, no, because this is not only like ang usual talang street dance. So may options sila if dali sila first week, they can enjoy anay magtanaw sang aton nga mga different sports, no. May araman kita mga exhibition games ang UST and Ateneo sa volleyball. And then kadamo sa mga new events again pang adta. We also have actually Mr. Super Buds, God of Buds. Amo ni ang mga bodybuilding naman. So may gin-add man kita na nga mga event. So damo siya, and then sa Lacson naman nga area, we have designated the North Capitol Road, no, as our street para sa best of Bacolod. So hindi na sila kadto sa mga restaurants or sa mga pasalubong sa kundi indiin, at least do ka one-stop shop para nada ang mga kiosk man isang aton nga mga different nga pasalubong centers. And then may ara kita street sa South naman, sa South Capitol Road, we have the best of Negros. So, ang mga LGU subong sang province, they will also participate sa Mascara. Wow. And then, amo na sa second week, si province, ma-put man to Mascara sa Panaad on October 10 to 16. Okay. Okay, sige. So dito sa Panaad, bali ano na tong i-put up sang province attorney per LGU na ya? Oo, bali sa province, no, may ara sila ang usual nila nga ginaobra nga may mga different kiosk nila. Subong ginapang tinluan na to nila ang ilang area. And then daily will come up plan sila pinad event man no, like example district, hindi ko ano gusto nila, kung fest sila, eat all you can or whatever or mapa-show sila. So amo tong gin-suggest namon nga we will do it by district per day naman sa ila. So saan na again? Guys. Saan na masugod attorney? That's going to be on Panaad will only be on for 1 week, no. It's going to be on October 10 to 16. Okay. So okay, District 1, Tuesday. District 2, may pa-event na si District 2 kung masaot na sila or whatever, no? And Wednesday, District 3, so on, hasta mag-district skip ta. Kanami man no, because first time man nga nag-join ang province, anong sina attorney nga man na-come up ina nga idea? Okay. Nag-lag kita, attorney. Anyway, sige. Balikan ta lang. Okay, go ahead, attorney. Yeah. So, dito ka namin, subong kay work hand in hand si Gov Bong and si Mayor Albi. So, buligan naman sila kay sila mismo wala man ni naka-celebrate man Panaad for 3 years na, no. Amo man nga gusto man sila mag-support di sa Mascara. Amo na nga maano man sila for 1 week dito sa Panaad area. Yes. Attorney, speaking of kiosk, diin ni siya makit-an subong ang kiosko. Nga di ba sang una, dira lagi sa plaza, amo na subong ya attorney, kag pila na siya more or less ka bilog ang mga kiosk nga ina. May ara kita, so October 1 to 23, may ara na kita sa plaza naton kag sa NGC area. Okay. And then si Baywalk naton, ma-open man sila. It's just an accredited site, no. Sa Baywalk na area, may ara na to sila event man nga ilan nila Pau di Arco na, no. So may ara sa Baywalk. And then for October 10 to 16, ang added site will be ang aton Panaad and ang Upper East nga area sa Mega World. Kay si Mega World, major sponsor ni naton for this year na Mascara. So may ara man to sila event sa Upper East na area. Oo. So namin, and then for October 20... Sige, go ahead, attorney. October 21 to 23. Sige, for October 21 to 23, amo na siyang gin-add na naton ang Lacson.
laptaning kiosk attorney, no? Nami, Yes. laptagid siya ya. Hindi lang siya situated sa isa ka area. And then, sinong naka-avail ni attorney? Damo man actually ang mga pwede sila ka-visit man sa amon Mascara office no to check kay basi may mga ibanta nga nag-back out or whatever da no. So they can just visit the Mascara office sa Negros Residences second floor. Okay. So, kung ikaw, Abe, just like mag-avail ka sang kiosk, di ba may ara na sang ginatawag nga daw rental or something amo na, how much man ina attorney? Minimal lang nga amount man to cover also do at syempre ang aton da nga pag-run sang event dara bala no. So regulating fees lang. Just like Choppy, sorry. Yeah, attorney, as to how much attorney ang mabayad sa isa ka kiosk? Dotod. Okay. Sorry, get Okay. choppy. Okay. Again, attorney, how much ang mabayad sa isa ka kiosk? They are at 25,000. That's for 23 days. Okay. So, mga more or less, mga dira, amo na siya ang amount. Yeah. Pila ka Ang kiosk? nakuha niya, Pila ka kiosk ang nag-grant niyo, attorney? for Plaza area 95. Wow. Kaya ang tubang ang cathedral and along Gatuslao iyan na ka cathedral na area. So sila na ang ga-manage. And then, diin pagid attorney ang mga sa government center pila ka bilog? Sa government more or less mo man ang number naton sa NGC area. Dito sa NGC may carnival kita to, and then for the downtown may ara kita carnival sa may tupad sang Pope John Paul. Sa likod SM. Okay. Attorney, para sa aton nga street dance, ang sang una, di ba, previous sa public plaza, although may mga there are times nga gapaglaom, susubong ya sa paglaom sports complex kita. Subong nga year, ang aton nga arena competition will be in Paglaom. So consider man namon nga may grandstand kita. So mas comfortable if ang guest naton nga makapungko di sa aton grandstand no, because it can accommodate mga 5,000 people. Yes, attorney. And speaking of guests, ang first family, as it was announced, sang tinarikdan nga si Mana, confirmed na gid, attorney? Na-confirm na President Marcos arriving, but no exact date pa kita. Okay. And then, ang first lady? Yes ma'am. And ang iya bata? Yes, sila Sandro. But wala pa samon ang fixed nga date kung diin sila gusto kadto. Okay. And ang presidente, ang first family, how about the vice president? Wala, attorney? We also invited VP Sara and confirman siya, but i-check ang aton na calendar of activities also kung diin man siya ma-attend na event. Okay. Aside from them, sinong pang ginabantayan naton yung mga dalagko man yung mga bisita nga mag-aabot sa Mascara Festival, Attorney Pinky? Actually, may mga iba na mga senators, may mga pang-invite, no? Amo pa na ginahulat namon ang final list gid kung sinugid ang mainabot and when, kaya we have to prepare pagidya sa security as well, no? Medyo amo na aton nga ipiparahan gid. Yes. And speaking of security, attorney, kinanglan tagid ni sang augmentation. I mean, aside from our PNP here, mga naistoryahan nyo na ina-attorney. Yes, amo na ang ilang is to ma-deploy the damo pagid na police no for the event naton. Amat-amat kami interagency meeting man no kay para maplastar ni kay medyo dako gid nga event. Yes. And then kadamos ang gina-expect naton nga bisita nga makadto
diri sa Bacolod, aside from mga politician, mga artista kita. Oo. Nga bitinga man bala. Oo. May mga artista nga mag-aabot, attorney? Yes, pero ang mga exact, si Darren will be here on October 23 for the closing. Ang nagkanta sa aton niya theme song. And then, sila Derek Ramsey, Ellen, may iban pa nga mainabot, no? So, ginahulat pa naman, gina-confirm anay before ta i-announce publicly nga kung Sunday sin. Give ni sila ang naka-line na today. Oo. Attorney, and speaking of guests, syempre, ang mga tourist bala, ano ba lang mga turista nga nagapauli diri sa Bacolod or mga balikbayan, nga just to witness the Mascara Festival. Kamusta ang accommodation ta, attorney? Ang mga hotels ta, pila ka mga guests ang gina-expect natin, attorney? For October, we are expecting actually 200,000 visitors, no? Amo na nga gin-spread nato ng events because different ang crowd for the first week, for the second week, para ma-accommodate na hindi lang nga nag-focus kami sa third week. Kung third week lang daw, mabudlayan kita mag-achieve sa aton na target since hindi magid amo na kadamo aton hotels, but the good thing now we have condominiums na Airbnb, resorts, so at least makabula Bacolod. Oo. Attorney, subong fully booked na for Mascara? May mga iban pa man nga areas nga may available pa sila, no. Pero at least do capacity nga nagtaas bala ang ang ilang accommodation sa ini nga tuig, no. So no na mo booking. So kasi ang ni ara kita na kung kisa may mga last minute pa kita bala, no. Oo. Butang balon, dili nagapakita, attorney, nga daw kadamo gidya na hidlaw para sa Mascara Festival. Yes, oo. Pero ang isa pa gid, no, ang sa Mascara Queen, kaya I had an interview last Sunday sa chairperson sang Bacolod Mascara, si Sir, ni gani. Ang chairperson, si Sir Carlos Durana. Sir Carlos Durana. Carlos handling the Miss Bacolod Mascara together with Rodney Ascalon ng Team Acids. So sila na for the Miss Bacolod Mascara. Correct. So bali sila na ang handle sang Bacolod Mascara. Nagkanami, attorney, because hasta ang aton nga mga kandidata, kundi kayo mag-enjoy ni subong ang mga street dance, electric kag sa barangay. Hasta mga kandidata, attorney, subsidized ni sila, may 80,000 each sila nga budget, attorney. Galag. Okay, sige. Sorry, nag-choppy mo sa... Oo. Hambal ko kanami. Yes. Attorney kanami, kay isa man sa mga first time subong ang sa Bacolod Mascara 2022 nga hasta ang mga kandidata, why pa sila nagdaog, subsidized man sila, attorney. Yes. Oo, may subsidy man ang aton na mga contestants, mga candidates. Oo. So, Attorney Pinky, generally ikaw, no, bilang, di ba attorney, first time mo ni nga mangin festival director sa Mascara Festival. So, ano ang imo nga, paano mo gina-describe subong ang imo nga pag-handle sini nga festival, attorney? Medyo challenging gid, no, kasi this is our first year. But good thing kasi I'm also into event ako sa event industry, and then the people behind my team are sa event industry man. So at least my idea na kami how to run an event, no. So at least big help ni siya para manamon ma-share ang amon nga talent sa magpadlagan bala sang aton mga events, no. So ngati gabi nuligay gid ang sa event industry para mapanami ni naton ang aton nga maskara. Attorney, ang Bacolod You Home Foundation Incorporated, gin-create ni siya para sa purpose sa Mascara Festival. We created this one, no, kay first kami nga
nga first year ni namon, no. So we had to form foundation, no, to run the Mascara Festival. Oo. Attorney, ang tema naton subong, ibalik ang you home sa Mascara, correct? Ang team is Balik You Home. Balik you home. Nga aamo na siyang aton team, attorney. At 2 years man kita wala naka-celebrate because of the pandemic. So let's bring that smile back sa subong igno kay kitaya ang aton niya attitude ya sa mga bakulod nun dubis ka na no pada nga mga trials, no, capacitive gid ya sa aton. So di ba mo maning for ang reason why na come up ni ang Mascara, no. So muna ang aton ni subong is Balik You Home because despite the 2 years na pandemic ga positive gitaya nga mga bakulod nun. So, before ko magkuha sa imong nga mensahe, attorney, sino ang nagabugos ang inyong nga team aside from yung nga festival director? Sino pa gid ang mga tao behind sa ning Mascara Festival 2022, Attorney Pinky? Okay, for the cultural nato, no, it's headed by Rodney Ascalon. Amo nang sa Miss Bacolod Mascara sa street dance. So may araman siya team under him, no, nga ga-work for that. And then sila Ryan Saez and team naman, sila naman niyang sa aton nga mga concerts and events sa lain-lain natong nga mga sites. And then iba namon di nga upod sila Jodel Morante, Yes Wedding and Events, mera kita sila Castor and Jericho sang Wedding Sunshine, sila Anna Tison, Katie sang Unlimited Occasion. So mga upod ko ni sa industry man ang mga gabululig diri sa aton na event. Okay. And lastly, Attorney Pinky, imo invitation. And many more. Yeah. Attorney Pinky. Would like to Yes, ma'am. Attorney, ang imo nga invitation para sa mga kauturan naton, sa mga bakulod nun, kag ang mga visitors naton, no, sa subong Bacolod Mascara 2022, Attorney. Yes, gina-invite namon ang tanan nga suportahan ni kag magbisita diri sa Bacolod to experience a different kind of mascara naman, no. Ibalik naton ni ang home naton nga wala naton kadaan na pakita for 2 years because of the pandemic. So in-expect namon nga magbululigay kita. Let's make it a memorable experience man sa aton nga mga bisita nga magkadto diri para next year mabalik sila kay siyempre amo na ang ibalik kanila because of the experience din nila, no. Kung maayo ang ila nga pag-accommodate naton, for sure mabalik na di sila sa aton sa masunod nga Mascara. Okay, sige. With this, Attorney Pinky Mirano Ocampo, ma'am, ang aton nga Festival Director para sa Bacolod Mascara 2022. Thank you so much for your time, Attorney, kag maayong aga. Morning. Sige. Bye. Salamat. There you have it. Ang aton iyang matahom mga festival director. Si Attorney Pinky Mirano Ocampo, no? First ni siya sa Bacolod Mascara. First time ni nila sang Bacolod You Home Foundation Incorporated. Nebalawanta, first time man ni si Attorney Pinky nga siya ang festival director, pero hambal niya gani hindi naman siya bago sa mga events kay linyada niya man ni, no. So we hope for the best, syempre, no, para sa subong. Excited na kita sa gin-discuss gani ni Attorney Pinky. 3 ni siya kasimana, no. Sa September 30, parang may countdown na to October 1 nga magasugod ng event up to October 23. So, it's like 23 days gidya, no, nga activities. Gin-divide sa 3 sporting events, ikaduha nga semana, ikatatlo nga semana, amo nang towards the highlight na. So, damo, pagbago. And good news, ha? 1 million pesos sa mga daog first time. Amo ni kadako, no? Dako Bombong Harold, no? Mangin milyonaryo ang ang magadaog sa street dance competition sa barangay category 7 or 17 rather ka mga contingents. 13 ka mga contingents sa Electric Mascara. Wow, grabe. 1 million pesos ang premyo sa magadaog, no?
And kanami, because subsidized man sila, ang mga barangay, sa makon mo, gihatagan sila sang 500,000 pesos ang amo na siya, because in fairness ni sa mga contingents, grabe man yung ilang gasto. Syempre kung sino na yung pinakabongga, sinong pinakamanami, mahibaluan mo gid kung damo sponsor ang ina nga contingent or ina nga participant sa barangay, kay because bongga gid na sa mga float pa lang nila, sa mga risers nila, sa mga ginagamit nila sa tion sang pagpatigayon sang street and arena dance competition. And this time, dito iya sa may paglaong sports complex, samba ni Attorney Pinky, para mas dako, no? And ang first family nag-confirm na, ang vice president nag-confirm naman, tanawon lang nila kung sa diin sila ma-insert nga event, no? So, amo na siya, mga balantayan nato, ng mga artista, tanan, so mangin masadya. 200,000 guests ang visitors ang gina-expect naton, so buhi-buhi naman ang tanan, no? Because, syempre, sa 2 years na down gijaya ang tanan, tungod sa aton iyang wala kagiho, wala sa mga festival. Kung may festival, hasta ang mga tricycle drivers, hasta mga balot vendors, tanan, manugmani, no? Ama ko mo, sa kung wala mga festival, kag kung because of the pandemic, yung mga balot, kag manugmani, why man yung galibod, diba? Buhi gidyan tanan, mga tricycle, jeepney drivers, taxi drivers, no? Kaya damo kita visitors, amo nang bintaha. But syempre, kinanglan vaccinated kita, we have to make sure yung at kabaski paano ang protocol, tabla mo nang, that's why nga, mas mayo, hindi talang gidyan ay pagkakso ng face mask, ano? Mas bintaha, kag mas mayo nga, ga-face mask lang kita gyapon na. Despite nga may mga amonibla, ang nga ara na halog na gidman ang tanan. So, isa kita, ang Mascara Festival, nga hold gid kita sang festival, no? Isa kita sa pinakauna diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So, we're all excited because kung tarawon mo ang kalendaryo naton subong it's September 11. Adasig lang niya sa aton iya nga mga inadlaw, no? Ti dugay-dugaya, makapisok lang ta dugay-dugay niya. Mascara Festival na niya, no? So, amo na gina-update naton kung ano ang mga gidla, mga sa highlight at the same time ang mga activities gidya sa Mascara Festival. So, confirmed na, go na, preparasyon na lang. Syempre, augmentation, especially sa bahay niya sa ato ng mga katapos ang kapulisan, dapat bantayan gid, debla, bawat lihog lang daw mga nagaduso sa mga illegal nga droga. Ho, kulo kalma lang gid kamuya. Because ang iban ka preparar na nga daan sang, mga supplies na kay tungod kuno kay may Mascara Festival, ti dapat alerto gid siya ang aton iya nga mga katapo iya sang kapulisan. Na dapat alerto gid. Anyway, sige, pagbalik iya mga kabinan sa aton iya nga panatuntunan diri sa aton iya pagpangalagad sa Good Morning Philippines, dugang pagid iya nga mga tupiko ang aton man nga diskusyonan. Dahil gida, standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ata! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako gali si Jeanette De La Torre, 52 years old, sa Block 65, Purok San Roque, Barangay Hindumanan, Bacolod City. Nagdaog sa swerte sa palengke, dire sa Sumag Market. Ginapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kag Star FM nga ako nagdaog sini nga aga. Gani ginaagda ko kamo nga mag-entra, nga kamo magadaog man subong sa akon. Salamat sa mga sponsor kag sa Bombo kag Star FM. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver. Lagad siya natutunan, Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nagkaligad sa takna nga alas 9 sa aga makibinan, no? Sining matinion, isa naman ka naton na dinapit nga bisita, isa naman naton ka guest, no? It's like inspiring stories, no? Para sa aton sining nga mga autora kadamo nagtarigin dala nga mga inspiring story sa aton nga mga utod, ta nga sinato ti ebisan pa paano naghatag sa inspiration sa pagpangabuhi, no? This time isa naman ka utod na to, no? Sinato na despite sa iya siniyang
problema kung despite niya sining height, no, kung tapos normal natin nga tawo, ini siya still, no, makitaan naton do kahapi man lang siya. Life must go on, no. Siyempre, of course, may mga tiyempo, guro, may mga tinion, nga mas nita may mga portion sa iya pagpumubing at dumera gabot nga mas nita makabatyag sang discrimination, may mga panglait po despite sining mga instansya sa ila sining kabuhi, tuloy-tuloy lang niya, no? Subong ngayon ko po naton si Sir Andre Servo, no? Isa sa mga casual nga empleyado sa Office of Provincial Agriculturist, no? Despite ko ni siya nga magamay nga tawo, no? Midget, may problema, dwarfism, sige lang yapon, magkabana sa iya nga pangabuhi. Si Sir Andre Servo alias Bonbon, isa ka 39 years old, no? Taga siyudad sa Talisay, nga sinaton ti ibalonta, no, ang iyang istorya sa kabuhi kasi ko despite aman iya kemtangan kwanya bla tuloy-tuloy ba kadakamo sa mga ang social life ni Sir Andre Servo do hindi man basta-basta, no, damo man siya sa mga ginaupdan, kadtuan, sa piyak sabi sang pagtapos siya sa obra, no, puti siling ito na nami ini kasi nato na despite iba nato ko may mga problema, puti sobra doon nagka-stranded, no, sa ila sining pangabuhi bangod sa mga problema. Po siniya ini isa ini ka maka-encourage man sa aton, no, sa aton ti iban nga niya normal kita, kompleto kita, pero sa doga problema pa kita ya, no, process kay Sir Andre Servo. Bulon ta ko ng mga spice in life niya, no, ng mga encouragement sabi nga matag sa iba pag ginatong mo katuran, at least sa masalintabla, life must go on, no? So kwaon tabi si Sir Andre Servo live karon dito sa karong plaster nato na sa may area sa provincial capital, na kay at least daw manami ito ang iya sinigere ka dito siya gidya nga balay daw malang-alang dagay medyo daw may dilusturbok magaw dito. So mas gin pa kamayo tanga din na siya kwaon nato, no? Okay na si Sir Andre Servo. Sir Andre, mayong aga. Welcome diri sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis ang main kaupod mo subong aga. Sir Andre? Sir, good morning, sir. Yes, no, salamat gid Sir Andre, no? Sa imong tiyempo gid nahatag diri kasi ko ang imong istorya sa imong kabuhi. Isa man yung mga inspirasyon, no, sa aton mga pagilagid ka mga kauturan, no? Diri sa palibot sang probinsya sa Bacolod, of course, sa ibang pangabayan niya sa kalibutan kasi mong live kita, no? Mabatian kita, makitaan kita sa aton nga mga viewers, no? Sa ibang kabayan niya sa kalibutan, no? Sir Andre, una sa tanan, no? Sining ko salamat gisi mo sining tiyempo, no? Yes, sir, no? Baka namin subong sing plastang ni Sir Andre. Sining ko imo sining istorya, sir, sa ka-inspiring, no? Sa aton nga mga kauturan, no? Singko, despite sa imo sinay karon nga sitwasyon nabi, no, silita tonti sa normal nga height sa isa ka tawo ara dang imo diferensya, no, sa despite sining imo nga problema kapansanan nabi sa imo physical daw nakitaan nakon nga daw wala ini nang inhindran sa imo sining nga pagpangabuhi, no. Unas tanan na pwede lang kami kaya pangayos sa gamay nga personal nga background ni Sir Andre Servo, Sir Bonbon. Sir, nabali ako sa graduate ko sa elementary and high school sa Don Bosco, dayon nag-college sa Lasal, nag-take up engineering, associate computer engineering and technology to be exact. Pag nag-graduate, then naka-Dubai kadali mga 3 to 4 years. Kag nagbalik man di. Subong ano ang trabaho din ka bong nag-obra si Sir Andre Subong? Subong sir go-obra sir ko sa Capitol under kay Vice Gov Ferrer Casual, pero naka-detail ko sa
Office of Provincial Agriculturist. Ang obra ko, sir, ng draftsman, may times mga ng video editor, ng music editor, kag encoder, sir. Okay, no? So, nakaroon sa Office of the Provincial Agriculturist. So, sila ton sir ang imong sitwasyon tungod daw ka inspiring gid sa ato, no? So, as you mentioned, nagka-Dubai ikaw, no? Paano ko to nakalabot sa Dubai, Sir Andy? Kaya nakaubra ka man dito? Bali, sir, before ko graduate, bali ang pamilya ko nga daan, araan sila sa Dubai. Okay. Magda ko kautod, parents ko, tinag-apasan ako sila pagka-graduate ko. Galing na tayo mga pag-abot ko to recession. So, nabudlay ko pang itaubra. Do naka part-time lang. Pero do wala gid buenas hasta nga naka-retire si mama, si papa. So, nagpupoy ko di puli sila. Dahil ito muna, nag-apply ko sa province. Okay, subong ti ari ka rin sa Pilipinas, ari ka sa Talisay, po si mo ginikana, no? Sili mo naka-apply ka to obra, medyo nakapulo part-time abi dito sa Dubai, no? Ano ang nanging experience mo abi? May mga nagyan na ikaw, diskriminasyon, bagod sa ibong height, Sir Andre? Hindi magiguro, sir, nga do total discrimination. Pero kay, let's say, ang loto nila lain, gidyado, medyo stricto. Pag-isa pa ng, ang ginapaka-playan kung labas sa construction mo, draftsman, para for the sake man guro, sila ka 50 man nga do, kag-idi man kumano. So, amo na lang dula na lagi para at least safe win-win situation maguro. Pero ang naubra ko nga part-time, na do mga design sa mga interior, ginabuligan mako kay mga amigo kung mga draftsman. So, amo na ginatudloan mo ko nila kung dapat ng obraon. Do amo na-adapt ko na siya. Okay. So, do ka terrible, no? Do, sinaton, sa imo sila nga sitwasyon na subor si Andre, ano sila, why man yabi o may mga instansya nga nakabatsyag ikaw kasi mo bangod ya amo ko ni hindi ko normal nga height sa normal nga tawo do nakahatag sinisimo abi discouragement nga mag upod sa mag-socializing o magpangita sa obra, may mga instansya man sa una sir nga ini nga bagay na eksperyensyahan mo. So, sir, oo, medyo. Pero, doon na ka-adapt naman ako, doon na kabalo na ako kung paano handle, blaseraw. So, siyempre, may arak iya nga tao ngayon, instances siya makakita nga lain ko para sa normal nila nga mga makita. Siyempre, may arak iya nga, may ma-amaze, may arak mga doon, wala. Doon ka muna, wala. Pero ako sa kalawig ko na nga na-experience nga doon muna. Do ka normal na lang. Ginadil ko, pangita ka na lang kung paano na siya ma-deal in the most modest way. Nga para nga do hindi man do ka laim lang approach. Depende, hindi mo. Siya na lang, kagalamin, hindi sila do mo na. So ano ang nanging hugot sa buhay ni Sir Andrea B? Nga salita despite sining imong sitwasyon, nasulod si imong life must go on. Kung ano yung imos mong importante tuloy-tuloy ang imos nga pagpangabuhay. Anong nanging hugot mo sa buhay, Sir Andre? Ang ginapinsal ko na lang kung magpalo-ilo. Kaya wala ka malang gapo mo. Kaya mo pa tayo ng kabuhay, maski mag-drama ka man o hindi. So dapat, ang harsh gidya nga daan ang society mo. So dapat you have to battle with it. Kinala mo man batuan, kinala mo makipagkumpetensya. Kumbaga. Doon mo na lang, sir. Okay, no? Kita ko din sa mga picture mo, no? May mga ara ka ginatinan nga mga socializing. May kasal ka pa to ganing big time to ginatinan mo. May mga grupo. Kasi dito, sir, nga mga kwan, sa dito nga kwan, senaryo? Ang kasal to, sir, bali, sadya pa nang isa lang. Kaya ang kasal na best play ko na siya. Ngalin sa elementary ko, high school, sa nga nag-college. Kaya one time, nag-joke ko na. Kasi kung magkasal ka, ako maring berel. Ano mo? Ano mo naging sukot ko? Tiyan mo nga sila, pero
Amo na sila ng barkada kung taga Victorias gid. Mga sobra na 25 years o 24 years ata. O sila na day Rex Sauteya, day Marla Reyes, mga taga dira. Asa diri mo na to sa Victorias nga kuan nga kasal nga event. Dili lang sir sa Bacolod na held. Okay. Pero taga Victorias na sila. Okay sa Bacolod ni Imes. Speaking ko kanami lang si Imos yung si Imo bila sir si Imos side mo despite do mo do okay lang gyapon si Imos sining live so magluwas sa Dubai pagbalik mo sa Pilipinas before ka subong nakatrabaho sa probinsya. May mga naobrahan ka pa nagyang pa nga obra diri sa Pilipinas Sir Andre? Wala na sir. Dito lagi sa Dubai guro. Kay pagka-graduate ko ng Dubai ko diretso. Okay. Dubai ka, no? So pila ka mo gani ka mag-utod Sir Andre kag pila ikaw? 4 kami sir ka mag-utod. Bali second ko. Ang magulangan, all boys kami gali. Ang magulangan ato naman sa Dubai. Ang manghod ko nga next akon ato man sa Dubai. Ang kamanghuran para sa Victoria so kay Lola. Okay, so sa 4 ka mo nga mag-utod, ikaw lang may angay sa nga sitwasyon. May mas taas-taas gawa sa akong manghod ko sir, then ang ikatatlo. Upod sa akong taas-taas gawa. Okay, taas-taas gawa. Si parents mo ya, si mama mo kay si papa mo ya, okay lang yun, normal lang? Normal man sir. Okay, no? So, kamusta ng utod mo, Abid? Okay mo lang? Ang utod mo ni ka taas-taas mo, muntang sagwa sa Dubai? Oo, sir. Mga engineer, mga kami tanan, sir. Okay. So, at least, no? Why may problema in your profession, no? Professional ka mo nga 4. So, sa pag-upod mo, Abi, pag guwa mo sa mga grupo mo, kabarkada mo, office mate mo, no? Ano na experience mo, Abi, Sir Andre, may mga times may gusto nga do galain man buot nila nimo sa ila bangod may kusete hindi malikaw mga joke or mga sunog-sunlog Sir Andre. Normal na sir eh. Pwede kong kisa mangutos ka mamalaki pero okay lang kay kung mangutos ka perde ka mo. Dapat ya bato aman siya mabala so lang sige lagi mo lang subong dasan ako naman Amura bla sir. Dako okay na gilang. Sir? Tingko dako okay na gilang abi ang companionship mo paupod mo sa imong office mate sa mga barkada mo. Okay gid sir, wala problema. Mga sadya man sila doon. Okay, kaya ikaw anaray naman lang ka mo, tis daw ka isa naman daw ka okay na gid man lang. Oo sir. Okay. So, Sir Andre, na sinaton, pila na gani edad mo subong, sir? 39, sir. 39, still? Single. Single, ba? Terrible, na. 39 years old, sir, single, na? May nagapamangkot diri, sir, pila ko no ang height ni Sir Andre? 3'6", sir. Mga dila 3'6", 3'5". Okay, 3'6", 3'5", no? Ang imong height at the age of 39 years old, no? Siguro, sir, sa subo mga edad, halin sa una, siguro may mga crush ka man, nakabatya ka mabiluyag sa isa ka babae. Initanan sir daw normal mo na experience yan. So, nakatry ka approach no, sa isa ka babae, abi, nga masingkat, crush mo siya. Ano mga storya sinabi, sir? May araman sir, gali kay do to private na lagu mga sir nga istorya gid. Pero okay gid. May araman sir, nagakabatyak man sa. Yes. Tao wala tagapon. Yes, may ara gid man, natural lang na, no. So tao lang normal gid mabatyak sa mamo sina, no. So sa karon Sir Andre, ano ang imong sinenta mahatag mo daw inspiring message sa aton nga mga katuran kay balanta sa pila man ka masya naman, may kaangay man si mo ganit diri nga makitaan ta man, no? Sa nag-obra sa ibang obrahan, kag maiban man sa aton nga to ka normal man lang nga gani sa nga physical condition la porque sa despite mo daw ka hindi pa ka cope up sa ilas in life, no? Ano ang mga sila to na inspiring nga mensahe ni Sir Andre sa iba naton nga mga kauturan, Sir Andre? Nang
lately may may kanyar na kuan ka as inspiring words sa isa lang katao na ligad. Nang there are too many blessings to count. Nang don't focus on the negative. Kumbaga, alala tanan niya grasya ginatag sa palibot mo. Kinahanglan mo lang din sa pangitaon, kinahanglan mo lang maninguwa, kinahanglan mo gay nga pakabudayan para makita ng sa nga worth na ang ginapangayo mo para gid sa imo. Kaysa mga magpangoy-ngoy ka lang sa igad, mga pangaloy-loy, wala may mabulig sa imo. O di lang o gigilingon mo. Mo ginasar. Buti sakto na dapat look in positive way. Positive way gid sa'yo. Okay. Kasi kita ko na sa mga picture mo, may mga socializing ka, may mga upod ka, mga barkada mo ni Guro, no? Kundi ining senaryo, no? So kung magkanto kami sa mga lugar ka nga ni public places, mga restaurant, mga kunano, Guro daw, kadamo man nag-amaze mo, kadamo man nagpa-picture, or kadamo man nag-approach mo, at sort na daw ginaidulas ka man nila, Sir Andre? Di sir, ang approachable lagi ko nga tao, in-assess man nga good man ang ilang intentions para sa akon. Okay, mapalapit mo ako. Okay. Kung Sa trabaho mo, sir, dira sa OPA, di ba lang tama sa Office of Provincial Agriculturist, despite nga may obra mo dropsman, encoder, video editor, may mga time nga nagagawa ka mo, nag-failed ka mo. So hindi man ni sir nangin hindrance sa imo or sablag sa imo or nangin nabudlayan ikaw nga maghimo sa imo sining normal nga tasking abid sa opisina sa OPA bangod sa imo sining sitwasyon, Sir Andre? Hindi sir, mas gusto ko kaya sir nga magsaka mo kaysa sa bukid. I-enjoy mo ko magsaka nature mo. Okay. Ang una sir nga dirigi ko guro na butang kaya milig mo ko sa nature nga daan. Isa pa makabulig kita sa mga uma nga nami pagdila nga production. So mo na kung isa saka mo ko sa bukid. Okay, no? Sa mga engineer ga site visit. Siguro daw gin tagna agad despite sa imo sining sitwasyon da kagin butang kay mas comfortable ikaw dira kag sinaton mas productive ikaw guro sa dira karon sa ni imo na ginaobrahan. Sir, actually sir, sang sa Dubai pa ko nakambal ang mga barkada ko basi wala di sa Dubai ang mga pangabuhi. Basi ang kabuhi mo wala sa Pilipinas. Ya, tsakto gid sila kay pagpuli ko. Nag-apply ko sa province. Ako to na batulog. Kaya malad drag guro mo swerte. Yes, no, kay timak mo sa kadamuon sa lugar, no, nakalabot ka na sa Dubai, no? Balik ka sa Pilipinas. Palayo pa ko. Oo, balik ka sa Pilipinas kag may masika pag-apply mo sa aton nga provincial government, wala man sila nagpangbaduwa nga batunon ikaw dispatch imo sining kwan nga kondisyon. Well man sir kay ang i-apply ako man sa timing kasi sir nga pagsulod ko biga pang ikula sa dropsman. So timing timig na namin maguro credentials ko ngaling ko doon boss ko Lasal computer engineer dahil nakapadoba pa may experience. So in my case guro sir nakasulod ko sir tungkol man sa skills kundi la kay sudo PWing issue daw mo na sa kasi subong yung mga muna nga senaryo, wala na may diskriminasyon, especially sa aton nga mga government offices, ay importante skilled ka, ay importante ang posisyon nga ginaplayan mo, butangan si mo, at least kaya mo. Yes, sakto na, sir, mo na, siling ko nga, despite sing sitwasyon niya, makaya gapon. So, muna sinintabla, Guro, sir, andeng hindi mo ma-judge, no? Ay isa yung katawo. Yes. Ay isa katawo sa ila nga physical nga kondisyon. No? Kaya sa inta white tay kabalo sang alam kang skill si tawo despite sa iyang physical appearance. Sabi, Sir Andre? No, sir. Okay, kadamo man to siya aton nga mga turan. May mga atleta katagani Sir Andre yang ning mga para atlet naton nga despite ang ilang physical difficulties pwede ka nag-excel, no? Nga sa kay porsigido ang mga tao mo. Humala na. Correct. No, titak to na Guro, dapat porsigido kagid, no?
Sa sports, sir, anong talent ni Sir Andre? Sa una, sir, nang gaputbo ko sa Dimbos ko. Okay. Pag-college ko, lain naman, saot naman eh. Oh, Saot, speaking si Saot, nakita kong video mo diyon, nagsaot ka mo. Sa dito, sir, anong tong grupo nyo? Sa grupo, sir, sa Lasal Campus Jammers, nang bali yung mga ipap-ipap, Lasal. Dayon, sa Bacolod, di sa una, magmaskara, train kami ng mga liga-liga. Doon may mga competition. Dayon, ang pinaka-last ko, guro, nag-represent kami sa Lasal. Sa national na bla, Iyakashel. Bali, nag-third lang kami overall. Kaya ang nagdaog de Lasal. Then, Ateneo de Manila University. Dayon, University of Lasal, Bacolod. Okay, so isa ka to sa membro sa grupo. Oo, sir. Nakita ko din video mo. Sabi ko, Sir Andre, terrible, mag-saot, terrible. Ang talent ni Sir Andre, gali, damo, no? Oo, nasa hindi na kaya, gulang na. mga college kaya Diyos college din nyo pa to itong kuha na itong intra nyo saot. Oo, sir, college pa to yan. Okay. Hindi na kaya. Kaya pag nagyapon, medyo kuha na lang. Intok na lang. Hindi na tisingan ko na. Hindi na pwede katambling or makakuan. Hindi na kaya. Those were the days, no? Tsakto na kitisi ko nag-edad ka man to. Siyempre, sinano pa, libilidad mo sing bata ka pa. Kung mag-edad ka na daw, nag-diferensya na man eh. Gabugat ng lawas, gatigaan na. Gati, at the age of 39 years old, no? Okay ba na? Sumagay life experience mo na gyapon, mas ligit sa una, siringta, sugay. Importante na, giyala na. Correct, na? Kaya iban normal lang, hindi kabalo mang saot mo. Like sa konti, ako yung prangkaw na kasi, kuya kabalo mang saot. Believe gani ko mo nakita ka sa video mo to nang kita ko. Kaya ko terrible, Sir Andre, despite siningiyaya, kwan po, ang talento, no? Damo, talento. Dati, nami magsaot, tabak mo, naga-football, kung sa talento sa trabaho, hindi mo maperde kiti graduate man sa Associate Computer Engineering University of St. Lasal mo terrible, no? So amo man guro sa Sir Andre kasi nita pag-apply mo tsakto ng bal mo pag-apply mo da sa probinsya nakita na ang credential mo ang imo educational background, no? Tanan nakita nila mo taguro nga duwa sa magpangduwa at least, no? Bisan pa paano nakabulig ka man, no? Sa probinsya naton sa imo sining trabaho. So ano ang handom pasubong ni Sir Andre sa iya sing kabuhi, sir? Guro, sir, maging regular una kay kadua makanegosyo suli. Kay para atis ko mag-retire na ako, at least may sige-sige gyapon income. Tito Brin, regular. Siguro kung mati subong si Kwan, si Governor Lacson, gamonito, gini sa bumbo, no? Bati tsaktaw gina, sir, no? Gabay pa, nga imo nga wish gahandom sa kabuhi, mga regular nga empleyado, kaya sa ulit, makapundar sa negosyo, parati, tsakto na, kung makaretiro at least, no? Hindi madulaan sa income, no? Terrible, kung bakit mga morning handom siya normal, gina sa isa ka tao, kaya dapat may stable job, kaya like si mo, siyempre guro, si mama mo kasi papa mo to, retire naman, pati dapat may income kaya para na si mo yung gulo gastuhon Sir Andre, kung makasweldo ka, naghatag ka man gapon kay kuan mo, mama, kay papa mo? Breadwinner. Breadwinner. Sabagay, diri ka mo, duwa na mo ka utod mo, no? Utod mo kasi mama kasi papa mo? Sir. Okay, ati sabagay, wala man gaswang ging iban, nalawas man, hindi ko may ara, guro. Mag-eskwila pa ni mangod mo, sir, why na? Ay naman, sir, pero toon sa buong luwat, din boss ko sa TESDA. Okay, para may NC1, NC2 na ba, sir? Okay, para test sa credential, bak may NC1, NC2 ka, dasig lang na mag-abroad ka sa mga technical works sa mga trabaho. Kasi makapasa sa magulang ko. Tiway ka na plano pa nga mag-abroad? Ay, di sir, mas naamay di, sir, kumpara sa About it. Mas puliskade ang mandak baboy.
Yes, buti sakto na dito yung sa Guado, kuano ng puros frozen. Frozen. Diya sa ato niya masiling ka makakadto ka to sa umang niya pwede tabi ka uli sa imong kuano ano na Bisaya manok kay tulahon ta. Mahal to ka malunggay sir sa gwa sir. Diya malunggay. Napangawat mo tupad balay. Nakapangayo mo tupad balay mo. Uayos na. So daw laing giglisir ang senaryo, eksperyensya sa gawa pangabuhi kay para mo din sa aton sa Pilipinas. No kalayo gid Sir Andre, as 4 years mo to sa Dubai be. Mas space special sa Dubai kumpara dire do ka laid back kaya gawa. Dito ako ubra gid mo. Ya dire pwede ka pa enjoy sa pangabuhi mo. Okay. Dito yung to magsiling ka during work time niya ubra ka gid. Di sa ato mag office hours ni dahil ka bago anay blama pulo pangapi ka at least do na tilat ito pa si ubra mo ya within the working time na dapat ana kagaya tuktok sobra mo kag experience sir ang gitawag sa summer gig sang init-init may kalabot 50 plus first time ko na experience to summer nagdululog ko gidalo mo gribli sa ato din summer tagay do enjoy pa tayo di ba pa bye no, kadto ka sa mga bukid, no, pa mga mountain resort, tapos ma-enjoy mo pa. Dito dyan, grabe gid no. So, terrible. Sa saan ko lang ganito siya nagsulod sa province ang last year lang, no? Hindi, sir. Bali, 2019, nagsulod ko under pa kay Gov Marañon, JO. Tapos ang kontra ko, wala ako ma-renew. So nagtuon kami nagsuggest ako nga makuha ka civil service para may eligibility. Okay. So nagtuon ko so good blessing in disguise na siguro nga wala ko ma-renew. So nagtuon ko nagko civil service. Na swerte yan nakapasa. Apply ko liwat. Under na kay Vice Gov sa mo tong nabato na nako kay nagita na ako civil service pwede sa school. 2019. Dahil yung mga 9 months pa. The next year pa, 2020. Okay. Amo to yan nga nakasulod kaliwat. Nakabalik ka na sa province? Oo, sir. Terribly. Take 1 lang ang civil service exam? Oo, sir. Gabi, no? Tiyo mo simple ka, sir, nga kung ang bugay para sa imo ya bisan pa, no? Imo ginayan. So, iniguro, sir, gimbalik iguguro sa pa kay para gini sa akon. Yes, no? Kahit isigo ko sa imo skill, sa imo alam, sa imo abilidad, no? Da kagid ya mapuslan kag da kagid ya masinato na mag-excel guro sa imo sa niya nga maging productive yes, na sakto na productive kay just sa field, no? Kung din ka sakto guro ka basic in disenyo kaya para dira dispatching ko nakagwa ka na 4 years ka to nakatrabaho, puti ginbalik kagid ya na kasi to na bas kinano kapag guro sa ato niya nga pumuluyo sa Pilipinas, especially sa probinsya, kasi nga subong dire ka nagtrabaho do ko nami isang amak mo kung tawon ta sa alam lang din gid mabilin si Sir Andre, no? Terrible man ang educational attainment, tama ko ti isa lang ka-take yung civil service pasar dayon ti why na guro pan duwa pa at least bato na bisan subong sir status mo is casual employee. Okay. Siling ko sir ang status mo is casual ka pa. Sir. Okay, no? Sige lang mo gina sa tiyaga kung nakitaan magaroda ni sang imo department din imobilidad base in due time matakbalo kag may bakante nga posisyon base maka permanente ka naman sa aton nga province. Tanay sir, sir. In due time, guro sir. Sige na, ako namin, again, no? So, aras, ko basi ka monitor, sigo Blackson, mga bulig sa simo. No, yan lang. Yes, gane, no? Sige. So, lastly na lang, guro, Sir Ande, no? Sinaton, anong mabilin mga mensahe sa aton siling nga mga viewers, sa aton mga tagplamate, especially no? Sa aton siling nga mga kauturan, kasi naton sinimudo daw kam na sinimudo sa pangabuhis na sinimudo do ka negative side sing ila sini nga pag atubang sa aton nga pag despite sa ila normal sitwasyon hindi ka nga simo. So ano mabilin mo mensahe sa ila Sir Andre? Nang mabako na laguro, don't look down on yourself.
kaya ko gani, kaya niya na. Nang self-confidence lang. Muna gina, kag dapat porsigido ka lang sa pakabuhi, kay life will go on. With or without you. Daw na, daw kantaw lang. Okay, so sakto na, no? Life must go on, no matter what, no? Importante, no matter what, no? Importante, siling naton positive na, look in a positive way lang tanan, no? Kaya naton, like si Imo, mabutan chimpo, maangkon gid ang kasuluhayan sa pagpangabuhi. Sige. Sir Andres Serbo, salamat gid sir sa imong tiyempo, salamat sa imong effort, na. Sir, thank you man sir sa pag-invite sa akong sir. Yes, na. Singko tingin-tinguan mo gid nga despite nga Sunday subong, makabalik di sa Bacolod, makadto na sa Capitol, para matagaan man sa inspiring stories ng ato sining mga viewers, no? Kag listeners di sa Bombo Radio Bacolod sa Good Morning Philippines. Sir Andres, salamat gid kag good luck, keep safe sa imo sining nga trabaho. Thank you sir, thank you sir. Yes, salamat kid. Dapat tayo makabinan si Sir Andre Sirbo, isa casual employee sa OPA, 39 years old, no? Despite siya sining sitwasyon, no? Sa iya sining di normal nga kadakuon, nagataas na sa 3 feet and 5 inches, no? Puti tanan ini way gid nagkakwana. Way gid nagkahatag sa hindrance, no? Sa iya sining pagpangabuhi, no? Handom sa iya sining pagpangabuhi, tisubong despite nga nakatrabaho sa Gwa, 4 years, puti tanan niya, may mga instansya man tood nga kasi hindi mo malikawan ng mga gara-gara sa grupo, kasi may mga instansya nga daw mas batsagan mo nga mayroon ka diskriminasyon, puti sa part niya Sir Andre, no? Tanan niya gina-consider niya as positive way, para sa iya, no? Kaya in due time may handom man yung Sir Andre mo, handom niya maging regular yung empleyado kag makapundar sa ulip sang negosyo, sa tinion nga pagretiro niya. Kanami, no, nga mga istorya sa aton nga mga kauturan, no? Sa aton kita gani ko sa normal pa kita tanan, gusto do akig kita sa aton nga kabuhi, do akig kita sa daw naton nga pagpangabuhi po ni si Sir Andrew, kay iba pa naton nga mga kauturan man nga may kaanga sa kondisyon, do nangin normal naman lang nila kag sinaton nangin kuan pa na ganila nangin inspirasyon pa nila to strive more, work hard, at tubangon ang tanan nga mga struggle in life, no? Kitaan ta naman at least amat-amat naman iya nga nakuan na lampuwasan, mo si Sir Andrew gina nga think positive lang, work hard, kung may handom ka, may objektibo ka sa pagpangabuhi, ikuan mo gid i-grab mo tanan, no? Para malabot mo handom mo in positive way. Ano sinita nga ka-inspiring nga istorya ining karon na dangata ni Sir Andrew Serbo, no? Kadto ka mo sa Capitol, kadto ka mo sa UPA, pangitaan lang si panawag na siya sa opisina si Bonbon, no? Bonbon ng iya sinihayok. Kasi siguro masama lang sa Galakat, sa may old provincial capital bala, da may dalan da sa Ginaldo pa NBI, no? Aradang opisina sa kuan mo sa OPA, sa makita sa Galakat na da, nag-uniforme siya. So muna si Sir Andre Serbo nga taga Syudad Iyasang Talisay, no? Terrible, hindi man basta-basta. Nakaagi man eskwela man sa Don Bosco, nag-graduate man sa University of St. Lasal, there's Bacolod, Associate Computer Engineer, nag-graduatean, hindi man basta-basta sa abilidad sa alam mga kaibinan. So, isa ni sa mga naton hatag naman sa inspirasyon sa aton kabuhi, ang kabuhi, no? Ang life ni Sir Andre Serbo, no? Tamak mo nag-travel pa to siya from Talisay, kadto sa Bacolod, no? Ngayon di sila. Ako na tayo makadto, no? Dito lang tayo makita na iya sa Kuan Capitol na kay makadto na lang ko daya para ma-interview ko. Kasi mayo man amak mo. Tiko sa kuno sakay sa sasakyan, damo naman sa Migo, Das Terminal, North Terminal, may mga Migo na sa diya, magsakay sa lakyan, ti normal wagid problema, kay ti donanda nya mga dadla makitaan sa
nalakat siya, damo sa pangilala, despite din ko sining iyang sitwasyon, no, wala na siya naghatag sing negatibo iyang epekto sa iya. So gabay pa sa ipila na ito ng mga turan, may kaangay sa iya kondisyon, kaiban pang mga problema sa personal o masinita may mga physical defect mo dira. So hindi manginindras dapat kabigo nyo ining isa, no? Mangin positibo nga aspeto sa iyo papangabuhi, no? Para malabot no? Mga challenges malapuwasan kaya malabot aton handom sa aton sininga kabuhi mga kaminan. Oras sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligan sa stak na ang alas 10 saga. Dugangan ta pa na pinapagid ka matalkayan, pinapagid ka mabisita naton ha. Sining aga, dis magpalagad sa iyo pa natuntunan, Good Morning Philippines. Natanan na, aton panambalikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ahata! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima nga hata! 500. Ako si Rode Rembulat, taga Purok San Benito, Sumag, Bacolod City. 53 years old. Nagdaog ako sa 500 pesos plus ang gift shop for 500 pesos. Direk sa Sumag, Bacolod City. Salamat gid sa Bombo Radio sa pag-atag sa amon sang premium. Ang 500 pesos nga nabil namon sa ginatag sa Bombo Radio, ibakan siya namon sang among ginanglanon sa amon nga mga pinamalay. Basta Radio Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto ka kapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa
sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Balik na sa aton niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo. Kag padayon ninyo kaupod subong yang aga bombo Ansin del Sorilla. Subong September 11, kadumdum pa kamo sa mga kauturan naton kag sa aton niya mga kabombo sang September 11 attacks, commonly known as 9/11. No? Kung sa diin, 4 ka mga coordinated nga mga suicide terrorist attacks carried out by the militant Islamic extremist network nga Al-Qaeda against the United States. Dumduman nyo to? Puwerte, kadamo sa mga nagkalamatay, linibo ka mga tao, 2,966 to be exact. Grabe, no? That was September 11, 2001. Dekada na ang nakalikad, no, sa World Trade Center, New York, the Pentagon, and more. So, isa ka terroristic aircraft hijacking para sa feature story. Pamatiyan naton si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Setyembre 11, tuig 2001, Martes sadto sang aga sa Amerika. Samtama nung alas 9 na sang gabi diri sa Pilipinas. Ginatake sa mga terorista ang poderoso nga pungsod sa Estados Unidos pinaagi sa pag-hijack sang 4 ka mga commercial airliners nga gileon nga ginpangbunggo kag ginpatibusok sa pila ka mga ginakabig significant landmarks sa mga Amerikano. Ang pagpangatake nagresulta sa tuman kadako nga kahalitan kag wala sa oras sa kamatayon sang linibo ka mga tawo. Hindi lamang ang mga Amerikano ang nangin biktima, kundi kalikip na ang madamo nga mga pumuluyo nga nagikan sa iban nga magkapungsuran, kalikip na ang aton nga mga kauturan nga mga Pilipino na dito na nagpuyo kag nagtrabaho. In the span of 19 minutes on the morning of September 11, 2001, 2 hijacked commercial airliners struck the World Trade Center in New York City, New York, causing collapses that erased a landmark from the city's skyline and buried scores of victims. Ang timelines sang gingkabig horrific day sa maragta sa mga syudad kag bugos nga nasyon nagasiling. Las 8:46 sa mga aga, una nga nagtibusok sa upper floor sa North Tower sang WTC ang American Airlines Flight 11 nga nagbiyahe halin sa Boston, Massachusetts padulong kuntani sa Los Angeles, California. Sa among aeroplano, may 92 tanan nga nakasakay, 81 ka mga passengers, 9 ka crew members kag 2 ka pilot. The slam caused a fireball explosion and littering debris. Kalikip na ang nagakalahulog nga madamo nga mga parte sang lawas sa mga makaluluoy nga biktima. Samtang pagkalipas sang 17 minutos, las 9:03, isa pagit kag hijack nga aeroplano ang United Airlines Flight 175 nga halinman gihapon sa Boston padulong sa Los Angeles ay nagsunod nga nagbunggo kag nagdasok sa edifisyo sang WTC. This time sa South Tower naman, 65 ang kabilugan sa mga nakasakay, 56 ka passengers kag 9 ka crew members. Sa among nga tinuon, duha na gid ka
building ang nagakarab-karab. Linibo-libo ka mga pumuluyo nga yara sa idalom sa duha ka mataas nga building ang nakibot. Nakabatsyag sang tuman nga kakugmat, kahadlok kag pagpanik. Samtang nga nagakinaran-karan. Many more watching live news reports witnessed the second plane plow into the building while smoke is still billowing into the air from the first attack. Nangidako nga pala magkutanon sa among katinion, sino ang sa likod kanin utok sining malademonyo nga buluhaton. Sang ulihi, ilaman mismo na sa bata kag napamatudan nga ini ang kaymuan sa wala tagipuson nga mga teroristang Muslim nga napaidalom sa Al-Qaeda Terrorist Network sa pagpamuno sa ila leader kaning utok sa tanan sadto nga terroristic activities sa bilog nga kalibutan, si Osama Bin Laden. Samtang las 9:30 ang takla sa aga sa among adlaw, sang nagpagwa sa iya mensahe ang presidente sadto sa Amerika, George Walker Bush, nga yadto sa among tinion sa Sarasota, Florida. Iya ginanunsyar nga ang ila pungsod nagasofrer sang apparent terrorist attack kag nagkabig bilang national tragedy ang amo nga adlaw. Ladies and gentlemen, this is a difficult moment for America. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. And I've ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Alas 9:38, samtang nga nagalapuyot ang emerhensya kag pagkinaran-karan sa World Trade Center sa Manhattan, dito naman sa Pentagon. Isa pagid kapag sigabong sa eroplano nga gin-hijack ang nag-crash sa ginakabig Seat of American Military Might nga Pentagon. Ang American Airlines Flight 77, mga 64 tanan ang nakasakay. 58 ka mga passengers kag 6 ka crew members nga naglupad halin sa Washington DC's Dulles Airport padulong kuntani sa Los Angeles, California. Ang pag-crash nagresulta sang partial nga pagkolapso sang isa sa 5 ka mga sites sang amo nga military headquarter. Las 9:59, isa ka oras pagkatapos sa initial impact, ang Twin Towers sunod-sunod nga nagkolapso nga nagresulta sa duga nga pagkinaran-karan kag pagpanik sang linibo ka matawo nga yara sa kadalanan sang Lower Manhattan. Bangod sa mga nagkalahulog nga dalagko nga debris, madamo sa mga nagkalapilpilan kag nagkalatrap sa idalom. Immediately, authorities began the evacuation of all Lower Manhattan in a mass exodus of workers and residents. Apang wala pa diri natapos ang pagpangatake. Bangod ini ang ginsundan sang isa pagid ka eroplano ay kaapat na ng eroplano na gin-hijack sa mga terorista. Mga alas 10:40 sadto sa among gihapon nga adlaw, ang United Airlines Flight 93 nagtibusok sa Somerset County sa Pennsylvania. Nabagat na nasilangan ayon sa Pittsburgh. Ang eroplano naglupad gikan sa Newark, New Jersey. Padulong kuntani sa schedule na kaladtuan nga amo ang San Francisco. The plane was carrying 45 people, 38 passengers, and 7 crew. Sa apat ka asod-asod nga pag-atake sa Amerika, ini ang nagresulta sa pagkautas sa masobra 3,000 tanan nga mga kabuhi. Mga makaluluoy kag inosente nga sibilyan nga ningin biktima sa mga traidor nga terorista. Kabahin sa ila pagpalapnag sa iyan ni Satanas nga bulaton ang terorismo. Sumugod sa among nga pagpangatake, mas nangin agresibo kang mabakod ang ginpadagan ni President Bush sadto nga kampanya batok sa terorismo. Ini lamang sa mga estado nga iyan nasakupan, kundi sa bugos nga kalibutan. Halos tanan nga malideras sa nakalinlain nga kapungsuran kalakip ng Pilipinas ang nag-isa kag nag-upod sa among nga kausa nga dugmokon ang pinakamayor-mayor nga ginalinan sini kag ayamon ang mga nagalidnata sini nga kalyado sa bisan diin pa nga hilit-hilit sa kalibutan.
The search is underway for those who are behind these evil acts. We will make no distinction between the terrorists who committed these acts and those who harbor them. And on behalf of the American people, I thank the many world leaders who have called to offer their condolences and assistance. America and our friends and allies join with all those who want peace and security in the world, and we stand together to win the war against terrorism. Tonight I ask for your prayers for all those who grieve, for the children whose worlds have been shattered, for all whose sense of safety and security has been threatened. And I pray they will be comforted by a power greater than any of us, spoken through the ages in Psalm 23. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. This is a day when all Americans from every walk of life unite in our resolve for justice and peace. America has stood down enemies before, and we will do so this time. None of us will ever forget this day, yet we go forward to defend freedom and all that is good and just in our world. Thank you, and God bless America. Amoyadto ang tingog ni US President George W. Bush. Sa karon, ang bugos nga kalibutan nagadumdum sang trahedya sa Amerika. Madamo nga mga importante nga leksyon ng ato natunan ilabinagid sa bahin sang realisasyon kung ano ka importante ang ginatawag peace o kun kalinong. Kag ang kailuwayan gikan sa malain nga madulot sang terorismo. Ang amo nga trahedya nagtudlo sa aton nga dapat aton gid amligan ang aton tagsa kakabuhi kung daw ano ini kamahal. September 11 of 2001 is a day that will be remembered. Let it not be remembered only for the evil acts of violence targeted at fear, panic, and death, but remember the human spirit, the brotherhood of mankind, and the goodness that not only New Yorkers but Americans and the world over have dedicated to saving our most precious resource, life. Ang kabuhi sa mga tawo nga nautas wala labot sa 2,646 ka mga American casualties. Mayara 327 ka mga foreign nationals nga nagkalamatay man. Kalikip na diri ang 16 o kung mas sobra nga mga Pilipino. Para sa special feature sa 9/11 terror attacks sa Estados Unidos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Okay, sige. No, so there you have it. Ang feature story ni Bombo Jazz De Jesus Madrigal sining 9/11 terror attacks, no? Ining September 11 attacks, puwerte, no? That was grabe gid ato iyang ego. Imaginable, 2,996 or lapit niya sa 3,000 ka mga individual nagkalamatay nga why sila yak kanamo namo, no? Nga amo ning matabo bala, no? Ang location sa World Trade Center that was Bombo Dennis, that was 21 years ago. Imagine, no? Kung madumduman, tabla sa una, wow, grabe. 21 anyos na gali. Sobra na gali iya sa duha ka dekada, 2001. Ako during that time, Bombo Dennis, 2001, high school. I was high school then, no? Plus Bombo Dennis, tapos Bombo Radyo, Bombo Dennis, kamusta ang puwerte ito sa una, no? Yes, Bomboan, no, actually, sa natabog gid man ina nga insidente sa September 11, no, 21. Takto na ang Balinjas manog ras 9 nga gabi, kaya ko Bomboan manog off ko diri sa Bombo. Manog off. Kabilong sa nang Bomboan during this year 2021, why pa ni uso ang internet, no? Ang Bombo Bacolod may international monitoring na kami yes. Sa parabolic naton. Daw dako bilang kasi mo na daw antina sa babaw da. Na parabolic antina na nga may ari kita diri sa International News Bureau. So ang Bombo Radyo Bacolod una gina nag-break. Kasi nato na before 9 natabo ina na monitor nato na diri na sa Bombo Radyo Bacolod. Singo sintabla mo gid tabo kay pag primero nga bunggo to sa North Tower ning World Trade Center. Amo ning duwa ka Twin Tower. Yes, World Trade Center sa New York, no?
Pagbunggo sa unang aeroplano sa North Tower, so ito may nagkuhan niya, base aksidente lang, bumbuan, gap of a matter pila ka minutos, Ara naman. under plane nagbunggo. So, hindi Dito na siya aksidente. Nag-conclude nga, is a terrorist attack. Terrorist Bumbuan, attack na no? gid Si siya. Pabra, Puwerte, no? lapit 3,000 ang patay. Oo, 2,996. Damo, mga police, firefighters, paramedic ang lakip na patay. Kaya sa marumpag tubumbuan ng duha ka tower, may mga paramedic na tuwag kag mga firefighters yung nga nagasaka mo. Sa Oo. ibabaw nga ma-rescue tani. Ti Kasi sa ano, dalo may mga police pa. Oo. Oh. So, Pagkarumpag, include sila? yes, dapat ito bumbuan nga gramatay. No? That was, hindi ko ma-imagine ang devastation, gidbla, during that time, Bombo Dennis, no? Inablang ka kinaag-kaag, tapos naga-coverage nga, muning natabo. Grabe na ang kakulba yasang tanan. Imagine, isa sa, yung pinakadako, gidya nga, terrorist attack nga natabo, ining terroristic activity. Close to 3,000 ang mga nagkalamatay. Why na labot sa mga nagkalasamaran, Bombo Dennis? Yes, bumbuan. No? Kagawad sa mga critics pa rin, bumbuan daw mo na ko ng pinadako nga Oo. intelligence blunders ng Amerika. Blunder, oo. Ha? Kaya wala agad ma-anticipate, Maman, wala grabe, no? ma-prevent. Oo. Bumbuan. Kaya tipas, di ba, Correct. ang Amerika, siguro, dako gid nga lesson naman ang na-learn sa Amerika out of this, no? During that time nga, 2001, syempre sa high-tech na santanan, dapat ma-predict, Ma-monitor. Ma-monitor Yes, mo. bumbuan. Ang monitoring, nga, gid na iya. Kay base bumbuan sa mga informasyon kay investigasyon, years, pila ka tuig plano, Oo. ining attack. Pila ka tuig. Yes. Hindi lahog-lahog nga pagpangatake, Bombo Dennis. Ang mga imagine piloto bumbuan to Oo. nga nag-hijack sa aeroplano nga mga terorista, nag-eskwela pa to pilot. Gin-eskwelahan. Gin-eskwelahan. So Puwerte, grabe, gintunan bumbuan pila ka tuig nga plano. Antes Oo. gin-execute mo na sila nga the biggest blunder sa intelligence sa Amerika kay pila ka tuig gin planuhan gitunan why gid ma-detect, monitor? why ma-monitor. Why na-detect? Yes. During that time, amo to mismo, why man na-monitor? Yes, bumbuan. Grabe, Bombo Dennis, no? Nagtuon sila, pila ka years. Imagine naman, bla. Kung kisa, hindi mo lang ma-imagine ang paminsaron sa mga terorista, bla. Pareho na, matuon ka, para lang ang mag-terorista, para lang mapatayin, dala ka man, mas-suicide ka. Yes, correct. Pero, siguro for them or to them, isa na ka heroic nga, nga buluhaton yes, para sa ilaya nga, di ba? Sila nga kausa, sila grupo. Kausa, grabe nga pag-indoctrinate sa ila, Bombo Dennis, no? And syempre, ginapangamuyuan ta nga, why na nisang matabo nga kaangay sini, no? Imagine. So, amo lang nga ba naton, siguro naka-learn na gid kaayo lesson man ang America out of this nga, hindi nakita ya bala malutsan, no? Sang Al-Qaeda, no? Ang leader nila si Osama bin Laden. Imagine, no? Gin-hijack nilang 4 ka mga commercial airlines, no? So, anyway, sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while kay sigulanunan ta sa gyapon luwas ang pungsod kay i-feature ta na ay isa sa mga fan ni Queen Elizabeth, Bombo Dennis, no? Diskusyonan naton. Diri lang sa aton iya nga pagpanumbalik. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Kag padayon ninyo, kaupod subong iya nga aga. Sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Dennis, ang ato niya masunod nga may sita. Ano ni siya fun? Gapangolekta gid ni siya sa mga items basta related sa royal family or kay Queen Elizabeth gid. That is why nga halin pa way back pa lang niya Bombo Dennis during his college days or mangin sa high school, ginaano na siya, ginapermit na siya, ginahambalan niya Queen. Okay, kita mo iya rin name na sa Facebook si Imperial Magenta, mga mo na bala. So mahilig siya in short sa mga collections amo na sa kay Queen Elizabeth, sa kay Princess Diana before, related sa royal family. Hibaluon tani nga man nag-abot sa punto gid Bombo Dennis nga halin sang una sa subong nga nagatrabaho na siya, mahilig siya sa mga collection, sa mga items nga related sa aton iya nga sa kay Queen Elizabeth II. Elizabeth Alexandra Mary, no? Sa Bombo Dennis, Elizabeth, si Queen Elizabeth II bla, no? Iya pangalan, Elizabeth Alexandra Mary. Natawo sang April 21, 1926. Kag nagtaliwan sang September 8, 2022. She is 96 years old. Kag Queen of the United Kingdom. Was na Bombo Dennis, kay nagtaliwan na siya. May bag-o na nga king, no? Ini, no? Nagsugod ang iya sa nga pagka-queen, ara na siya goro Bombo Harold. February 6, 1952, no? Until her death sang 2002. Bombo Dennis from 1952 to 2002. Imagine, no?
So, ang 1952, 1926 siya natawo. Pila edad niya, Bombo Dennis? 1952. I-minus mo sa 26. So, 96 la? Hindi. I mean, ang edad niya sang nag-queen siya. Mga bata pa bumali. Oo, very young. 1952 siya mo. Nag-sugod. So, 30, mga 30. her reign of 70 years, no? Basically, mga 34 years old. Mama na, line of 3. Oo, 34 years old siya nagsugod. So, 70 years and 214 days to be exact. No? Ang iyang nagpungko bilang queen, her reign, no? Is the longest of any British monarch and the longest recorded of any female head of state in history. Imagine na, Bilog na 70 kalibutan. years. Di ba? Siya gidya lawig gidya Bombo Dennis from 34 years old to 96 years old. Diyan mo nga, ang iya Bombo Dennis nga pagka queen bala, no? So lawig-lawig gidya. Elizabeth was born, si Queen Elizabeth, sa Mayfair, London, as the first child sang Duke and Duchess of York. Later nga si King George VI, amo ning iya amay nga ginuslan niya kag si Queen Elizabeth. That's why si Queen Elizabeth II siya. No? So, Bombo Dennis, King George, amo ning amay niya, siya ang pinakamakugulangan nga bata. Kay because, again, sa discuss natin earlier, Bombo Dennis, ikaw manginhari ka, ikaw manginhari ka or manginreyna ka basta ikaw ang eldest son or daughter sa generation. Let's say si King George VI, amo ni siya ang hari. So since si Queen Elizabeth, amo ni iya bata ang kamagulangan, siyang nagbulos ang trono pagpatay si iya tatay. Amo ning gin-accede niya ang iya tatay sang 1936 upon Bombo Dennis, no? And then sa bata subong ni Queen Elizabeth is si King na subong. Prince Charles. King Charles na siya. Oo. So, that's why man, no? So, amo na, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. And then, ang bata naman na ni King Charles, amo na, Prince William. Magulang ni siya ni Prince Harry. Yes. Man. So, si Prince William gidya. So, ang bata naman ni Prince William, amo naman na ang masunod. Bombo Dennis. Generation to generation. Amo ni siya ang rule of succession sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sa background niya gani, si Queen Elizabeth was educated privately at home and began to undertake some public duties during the Second World War. Damo man nga mga pagpahangkat, Bombo Dennis, ang siyempre 70 anyos mo, no? Sang November, before gid siya nga nangasawa, Bombo Dennis, amo ni siya naging queen gid siya. So, sang November of 1947, she married Philip Mountbatten, a former prince of Greece and Denmark. Prince man. And their marriage lasted 73 years until his death sa tong April. Last year lang, diba? Si Queen Elizabeth, subo-subo, gini siya sang napatay, iyabana. Imagine na, 73 years, no? Nga sila gaupdanay. And syempre, kung queen, kagariya Bombo Dennis, why ka rin yung iba mo na ako, no? Inabala, diba? Amo ginang inadiktas ang norms ng society, king or queen. That's like, kung do outside na sa inyo nga family, ang imo nga, no? Do ka controversial, diba, Bombo Dennis? So amo na siya. So, amo ni apat nila ka mga kabataan ni Queen Elizabeth kag iyabana nga si Philip, no? So, ila bata si Charles, si Anne, si Andrew kag si Edward, no? So, amo nang ilang mga kabataan. And So amo ni sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So sang napatay ang iya nga tatay sang 1952 si Queen Elizabeth then ni siya ang edad niya, Bombo Dennis? 25, stand corrected. Imagine 25 years old. She became a queen
of 7 independent Commonwealth countries, the United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan, and Ceylon, known today as Sri Lanka, as well as head of the Commonwealth. So, si Queen Elizabeth reigned as a constitutional monarch through major political changes such as the Troubles sa Northern Ireland, ang devolution sa United Kingdom, ang decolonization sa Africa, ang United Kingdom's accession sa European communities, kag ang withdrawal from the European Union. No? So, amo na siya sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Queen Elizabeth, si Elizabeth Alexandra Mary, ti ang iyagid niya nga balay, amo nga balaton sa Windsor. Sa Windsor na castle. So, amo ginang ila balay. Pero again, ang ilaya nga mga official duties and function, dra na sa, ano gani, Bombo Dennis, sa Buckingham Palace, no? Pero dra siya napatay sa Balmoral. Amo naman na siya ang ginapaalin, paliwansan niya. Rest, doka private nga, doka, kung sa aton na doka rest house mo, dira ka. So, amo na siya, no, sa edad nga 96 anyos. So, pero ang Windsor, dira gid na ang family niya. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo na. Terrible ni bumbuan, no? Queen Elizabeth na isa sa mga ginakabing wealthiest person or individual sa kalibutan. Grabe ning ang mga alahas ni bumbuan. Di magwanta. Mga gems yan. Kita mo na niya pagsoksok niya mag-attend sa mga public engagement. Mga alahas na millions of pesos, millions of dollars. Kung itarong mo sa record, pila yan ang worth ng manggad ni Queen Elizabeth. Sila naman yung kabataan ng mga manubli, mamana, generation to generation to generation. Aral na yung manggad bumbuan. That's why nga, samtang nagabata, may manubli, gina sang ilang reign, sila gidjaya Bombo Dennis kay syempre gabata man mo gabata so why isang chance sila gidjaya nga sila kumbaga bla sila nangin mapalad nga amo na yang ilay nga pag status sa pagbunag sa kalibutan, no? From the start till the end. Sila ginagapon mo wala. Generation basta may bata alam ni sila ara nagapon sila yang kuan ang linyada sa kuan sang corona na bumbate kon una sa mga pelikula makita mo mga pila na ka century ng ligad amo ni lang pangginahom no sinita kung sa aton pa lingwahe ng hinarinon nga pangginahom, no? Ang di man malano mo ba nga ang utos ng hari hindi mababali. Kung yung hambas una sing hari whether no matter ano matabo. Si King ano bla Bombo Dennis, King Solomon. No, anong matabo mo ginang matuman. Siyan pila pagkabuhi ang madula madarasa kung ano hambal sa hari mo ginabumban mo. Mo ginaya. Ti biskan susubong ang moderno no tiyempo ginisilati sa Royal Palace pero ilan niya tingog bumbuan ila hambal ang ilayang command ginarespeto na gyapon sa mga political leaders mga presidente prime minister ang tingog nila bumbuan niya ilambal ya still respected pero na gyapon. Grabe man ang pagdayaw sa mga world leaders sa kay Queen Elizabeth Bombo Dennis. Ang pagdayaw sa mga world leaders kung ano bala siya sa aton pa do kabuot lang sa isang queen. Inabalang kung may mga quiz abala Bombo Dennis sa mga controversies why na siya dayon niya do partigid. Dira mo makitaan niya nga tamaan sa ilaya ka reserved bala no nga do ka respectable gid nga klase ya sang tawo no. So damo ini nga ka-idolay sa iya no. Makita mo yung iya nga na Wong Bombo Dennis halin sang 25 years old siya sa nangin queen siya. Up to now, grabe katahom sa iya Bombo Dennis, no? Correct Bumbuan, no? Kaya tanan niya nga aspeto sa ilayang giho, singgot tanan ni may atipan, no? Tanan. Susuway niya problema, ti Rayna Bombo Dennis, no? Pagbugtaw mo sa kalibutan kung Rayna ka imo iya, no?
may ara niya bumbuan in charge sa iyang kupyor, sa iyang attire, may in charge iyang pagkaon. Ang iya pagid nga mga hairdo tanan ng bayo Meron ya na, yes. coordinated. Kita mo permission ka terno. Ito na bumbuan. Queen gidya. May kuan ginaya by the number kay tara niya may in charge sa tao. Kita mo pagwa na yan ni Queen Elizabeth ya sa public appearance siya. Halin sa palasyo pa kadto sa area padulungan niya kuan na tanan planchado na yabuan mo. No? Muna kasi nga gabi, no? Ang corona, yung blatan awa bombo Dennis, so. Sa corona lang nadaan bumbuan sa mga alahas sa paggamit sa pagkatawag tablati. Iba ni guro bumbuan nga mga jewelry siya, pamana pa ni guro niya sa iyaman nga amay. Dugay-dugay sa pagka-antik lang sa iya nga mga alahas nga ginagamit, ang values ni bumbuan, terrible na mo, no? Millions, plus pa ang mga gems da kung nano da nga may mga worth pa, terrible, no? Ti mo ni sinaton nga ang wealth ng queen, no? Kung sipon ta, sus, basi makasarang sa pag bakal sa isa iya ka nasyon na bumbuan, no? Sa kalawigon, di lang siling taalahas, no? Siguro may mga investment, business investment man siya mo, no? May mga correct ka bumbuan, no? So amo ni siya mga wealthiest gid ni sila yang mga tawo, no? Sa bugos iya pares na sa ila, no? Sa iya abi sa United Kingdom kag wow. Actually ang family niya bala Bombo Dennis as in ready na gid man. Kay di bala ang pinaka last appearance niya during that time sa nakita ay sila ni Liz Truss ang bag-o nga Prime Minister, no? So grabe man no, kumbaga ang timing bala Bombo Dennis kay na confirm niya pa na-appoint niya pa bala kay kinanglanon gini nila ang appointment sang reyna mo ni Queen sang monarch ni Queen Elizabeth. So na-appoint niya pa. After that, kita makita to, di ba duga sungkod naman nang siya. Although ginatinguan ni galakat pa siya. Pero ang iya kuno to yang appearance during that time, hindi na gid siya bala. Hindi na namin ang kondisyon niya, Hindi yes. na namin duga pang habuk-habuk ng mga tiil, lain. Although nagniwang gid man siya Bombo Dennis, no. Pero amo na. So nakitaan gid to ya. So ato na to siya and then nagkadto to siya sa Balmoral Castle, nagpulo pa huway. Siguro amo na gani ang time nga kung magkadto siya sa Balmoral Castle, Bombo Dennis, which means gusto niya magpahuway. So ginpatawag pa niyang tanan sa interview gani naton with aton and Bombo International Correspondent sa Ramil Isugon. Ginpatawag niya pa tanan yung mga kabataan, nag-fly pa pakadto sa Balmoral Castle, Bombo Dennis kasi nabatsagan niya na no. Ang tawo bala pareho na sa iya, although pareho na sa iya kay dying siya during that time but siya ganyan na gitman. So may mga so actually nanamian ko sang poem maging sulat la ni Kate Middleton kanami no inablang kabalunan na sila nga do happy naman na sila nga amuning natabo sa kay Queen Elizabeth why nagdi siya napabudlayan pa kay nga Bombo Dennis sa edad niya na gidman no kuno 26 ka na imaginable kotang-kota ka na Bombo Dennis di ba sa kalibutan iban gani iban gani Bombo Dennis hindi gani ano ni gani pagtawag sina hindi na gani gusto mag-abot pa sa amo na nga pang idaron. Correct mo sabagay mas unta may mga tao gid man niya bumbuan nga may gift of malawig nga kabuhi. Mera ginatawo kag suno pa gani bumbuan sa pagtuon daw ari ni kuno sa jeans kun ang rasa nyo bla inyo nga linyada nga may gift kamuya sing malawig kabuhi like sa aton bumbuan nga ordinaryo nga mga may mga kilala ka ini nga mga tao. Bombo Harold, messenger lang siya. Okay. Ini nga mga tao, masita hindi bla sila nga mga pamilya ya. Kalawig kabuhi na magkalamatay sa sobra tag 90 tag 100 nga mera ginabumuan nga mga abot kung sa jeans na pagati like siningaton nga kay Queen Elizabeth no may mga kuan sa malawig man ilang makabuhi galing kay niya magsiling ka 96 kay bumbuan kuan naman medyo sakto ang bal mo gifted ka naman ang makalabot ka sa amo sina nga edad nga sobra ka pa sa 90 anyos sa bumbuan. So manay pamilya nila like kabataan no do okay naman na bato naman nila bumbuan nga ang pagkapatay no ni Queen Elizabeth kanito sa edad bumbuan no. Yes no.
ang iya nga manunubli sang tuno si King Charles Bombo Dennis. Pila? 70 tahon. 73. 73 naman. So, time na gid man, no? In fairness, ang iya nga manubli sa iya nga trono, nag-senior citizen na, nagsintaan niya siya during that time, sang nagsubli siya sang iya nga trono, 25. Lamharon pa siya. That is why she is the longest reigning queen of United Kingdom, no? So, amo na siya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Yari na! Aton niya bisita. Kay ginistoryahan ta na gid man Bombo Dennis, no? Si Queen Elizabeth ang isa sa mga fan, no? Idolo niya gid ni si Queen Elizabeth halin pa sang una. Abi siguro nuna naton sa piyak nga linya si Sir Rodney Baltazar, Sir Rodney Ignalaga, no? Sir, maayong aga, upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Hello, good morning sa tanan, mayong aga. Batian nyo ko? Yes, batian ka namon. Amo ginaki sa mga internet connections ta, medyo mabulubudlay gid sir, no? Gani, grabe gid nga internet issue diri. Actually, since ako no kaina. Oo. Sige. Oo. Anyway, do ka okay naman kita. Sir, pila ka years nga ama nangin unagid kamusta kong feeling mo sa ning pagtaliwan ni Queen Elizabeth bilang isa ka fan? Actually, sang time nga nabalaan ko ang natabo. Ulihin na siya sink in sa akon eh. Like, I was on shift sang time nga to. Then, ang advantage ng isang sa bago kong trabaho, subong, pwede ko yung makabrowse. So, we'll get to know kung anong update sa ila. So, bali, nagwa sa newsfeed sa Facebook ko nga there was decided announcement bala nga tanan nga mga members ng royal family yung patawag sa Balmoral Castle. So, to give you some info, Balmoral Castle, abo yung paborito nga retreat place ni Queen together with Prince Philip is because naging paborito man siya nga place sa una ni Queen Victoria, who happens to be the great grandmother ni Queen. Now, so na-alarm ko sang nabasahan ko nga sabi ko, so kalainhaw, why is it nga, kung ginabalasian, why is there a need na ipatawag tanan yung members ng royal family, including si Harry at Meghan, knowing si Harry at Meghan is already in California. So, because the work siya nga i-follow good. Then, while doing my job, while nagagasigit na duty, hindi ko man refresh sa PC para magkita ko kung anong update. Like mga 2 o'clock or 3 o'clock sa kaagahon, sa amo na to, nagwa na nga she's dead na. Then, wala lang. Just like, dati nagkita bala sa PC ko, Bombo Dennis. Then, pagpuli ko sa balay, dito ko na kumbaga doon ka bloom feeling pala. So dito ko na feel na kahit na subo. Then, sige ko nga browse sa wall ko sa Facebook ni Kajed Ivy. Oo. So, Sir Rodney, paano nagsugod? Ang imo ni nga ang pagka-fan mo bala sa kay Queen Elizabeth, paano ini siya nagsugod? Okay, that was like early 2000s. Nandito ko nag-start sa grandmother. Oo. Sir? Sir Rodney? Hello? Sige, ko? Sir, medyo palapit-lapit lang ta sa mic ta para bation. Sige. Go ahead, sir. Okay, sige. It was like early 2000s, no? Nandito ko nag-start sa grandmother ko sa Gimbal. Then like three times or 2 times per month, may nag-aabot na Newsweek edition na bilang magazine. So, sang time nga to, dokadamo-damo sang mga news or dokadamo-damo sang issues nga
ara gid permis ko sino ni sila man wisit nga do halos tanan nga mga newsletter nga magazine nga nagaabot ara sila. So nagka-interest ko. So ginbasa-basa ko man siya until such time nga na-notice na nakagaling ko nag-obra ako sa cut-out, sa gagunting na ko ginalantaw, gina-research ko na siya sa internet, gina-follow ko na ang mga news online, hasta nga nag-ano na lang siya, hasta nga nag-broaden na lang ang interest ko bala. Then, kumbaga ang daw naging highlight was the death of the late Lady Diana. Oo. So, kumbaga sa members ng royal family, actually naka-favorite with is Lady Diana. And then, next na si Queen. Oo. So, kung nagsugod ka year 2000, that was duha na ka dekada kag duha ka tuig na ang nakaligad. 22 years na ang pagsunod mo sa life sang royal family, Sir Rodney. Yes, oo. So, how was it? Baka weird yan, obsession. Like, man ba silang, hindi man na sila taga-diri, you're not even a royal blood. And ako, sa ako niya, ga-enjoy ko ya kung ano mababasahan ko sa ila. Tapos, ga-enjoy ko ya doing some collections. Kay natural, dili ko ya gabatchag happiness eh. Kumbaga doon may contentment, kaya bala sige na obra mo. Hello Sir Rodney, Bumbo Dennis niya, no? Hello, sir. May ara ko pamangkot kiti balatan sa royal family, royal life, no? May mga ups and down man, may mga times no nga nadalahig sa mga intriga ang royal family, no? Particularmente si kay Queen Elizabeth, no? So kung may mga kaangay sining nga senaryo abi nga may mga negative nga report, no, against royal family, against kay Queen Elizabeth, no, bilang isa ka masinta avid fan niya gid nga sunod mo gini siya, ano ang feelings mo, ano man ang imong nabatyagan, Sir Rodney? Di ka offend man, sir, honestly di ka offend man, pero gin-instill ko na lang sa mind kung these people are public figure, so this can ano mo ya ka behave, may mga issues gid nga anytime pwede haboy sang tao sa imo. Especially during the time ni Lady Diana kay Prince Charles, then lately sa kay Prince Andrew. Sa Prince Andrew actually mas malala to ya kay may something to do with sex offender to. Pero mas na shaken gid sila tanan. Mas na shaken gid ang the firm, as we call it, sa divorce na ni Lady Diana until such time nga naano siya, nga napatay siya. Actually, ang naging benefit, bisan paano naka-benefit sila, is because on the death of Princess Diana, ang sympathy ng tao, mahalin sa kay William, sa kay Harry. And I will tell you nga, saan mapatay si Queen, di ba nagsalo na si Prince Charles, who became King Charles III. Kung para sa ako niya, ako yung magtulok, wala saya charisma. Hindi ka na namian kay King Charles? I don't like him. Honestly, I don't like him. Why? Nga aman. Pero wala kita choice. He will siya gidya. Siya yung gulo sa trono. Yeah. Yes, siya gidya. Pero nga aman, Sir Rodney, nga hindi mo like si King Charles? Hindi ko siya makita may common touch eh. Like, well, damo ko sa nabasa nga kumbaga he was raised as spoiled brat. Kumbaga there are times na hindi siya maka-relate. Elitista siya. Elite gidya. O tama siya ka elitista. But then I believe eventually maka-adjust yun sa siguro Japon, hopefully. Unlike compared sa mga bata ni Lady Diana nga si William pag si Harry. Ito yung mapapay si Princess si William pag si Harry din-raise na gidwi kung paano mabuhi ang isa ka commoner. They go to malls, nagasulod sila sa McDonald's, nagasulod sila sa theme parks,
one thing nga, well, I don't think kung I get in the church, unless siguro kung may mga factors ha. Like, Oo. like kung may mga engagements nga, gina-require siya. But doing so in a common way, like, in a way nga, ulubraon sa common nga tao, I don't think it does. Oo. So that's why nga you don't like him. Kaya do wala siya sang, ano bala, ang iya nga pagkahari, ang Wala pagka-prinsipo, prinsipe niya, do, ara, agjabla do ginapangatawanan niya, nga do hindi siya makarelate sa idalom, no? During that time, Sir Rodney, hambal mo gani, during that time, ang, di ba, year 2000, sa nagsugod kani mag-idolize ni sa ila, kanday Queen Elizabeth, but, unahon ko anay, nga, nanamian ka kay Queen Elizabeth. Okay, siguro dala naman siguro sa obsession ko for kings and queens. Number one, she is the queen, of course. Tapos, kung it-look back ta ang istorya, she is an unwanted queen eh. Just like sa iyang namesake, nga si Queen Elizabeth I man, who happens to be an unwanted queen. So, kumbaga, may similarity sila nga duha. Elizabeth I was born nga, although ara siya sa line of succession, pero wala siya ginapalanaw nga magiging reyna in the end. Si Elizabeth II, wala siya sa line of succession niya. Because what happened is, bali ang young grandfather nga si King George V, ang bata nga si King Edward VIII, amot yatan ang heir to the throne. Correct. Eventually, tungod bawal sa British royal family nga makapangasawa or makapamana sang divorcee, and Wallis Simpson happens to be an American, so it's a big no-no gid. So para mapangasawa ito, isa he need to make what you call is a better sacrifice kuno. So what he had done is abdicate ng throne. That's why inatag siya as the uncrowned queen, as okay given naging kings, I mean anti-king, sorry, for Edward VIII, given naging king siya at the death of King George V, pero wala siya ginkoronahan. Kumbaga, titulo na gidang king sa, pero wala siya ginkoronahan. So, for 9 months, pagkabalo ko 9 months, siya naging king eh. Then, in-abdicate niya ang throne. Then, wala choice si Bertie. Si Bertie actually ang tatay ni Queen Elizabeth II. Bertie na siya. He was supposed to be the Duke of Clarence. Ang iyang asawa nga si Elizabeth Bowes Lyon is the Duchess of Clarence. Then sa nag-abdicate si Edward VIII, so mandatory na nga king nga si Bertie, aka George VI. So that was the time na nagka-involved si Lilibet. Lilibet actually because sang gamay siya, hindi siya ka-pronounce sa entire name niya nga Elizabeth. So that's why Lilibet ang tawag sa iya ni Queen Mother kay ni Prince Philip. So amo na going back, that's the time na naging part of the rules of succession siya. Actually na-alter lang ni ang rules of succession sang natawo na si Princess Charlotte, ang bata ni Prince William tag ni Kate. Kay strictly primogeniture gina sila eh. So bisan ikaw pang pinakamagulang sa tanan nga mga kabataan sang king and queen, the mere fact nga male primogeniture. So say for example, duha ka mo, isa ka babae, isa ka lalaki. Ang babae ang magulang, ang lalaki ang manghod. Ang lalaki gyapon niya ang i-consider as fit for the throne kung babae ka. So outcast ka. Not necessarily outcast na hindi ka naging part sang rules of succession, pero outcast ka tungod kung sino lalaki ang mutiyang unahon. But eventually, you can change siya ang rules of succession sang natawo ang bata natawo ang second born ni William ni Kate, which is Princess Charlotte. So meaning Princess Charlotte was able to secure her right na for the throne. So meaning wala mang bigyan na pangayo on Prince George demise, Princess Charlotte will be the queen na. Amo na, no?
very well versed kagid sa rule of succession. Kabalo kagid siya no kay ginasundan mo gid no ang ang ilang nga life. So amo nang pagkagusto mo sa kay Queen Elizabeth, and then mas nanamian kagid siya kay Princess Diana no. Hindi kanina namian kay King Charles subong, pero kay Princess Diana nga aman, sir. For Lady Diana, mas makarelate tanan. Either you came from the elitist side or commoner ka. Makarelate yun. Although, actually kung isipon ta, ang root ni Lady Diana is more aristocratic than the root of Prince Charles. Because sa kay Prince Charles, although nga halin sila sa line sa mga Windsor, but then Windsor was actually German born. Germany na ila nga Germany na ila nga actual nga root from their great grandfather, Prince Albert of Saxe-Coburg-Gotha, who happened to be the prince consort ni Queen Victoria. So, dira na nagkalink ang German-born, British-born ancestry sang ruling family sa England. Subong compare sa root ni Princess Diana, nga gina sila Scottish aristocracy gina siya. So actually, I've read an article yung sa mismo rin hambasa in the face of Prince Charles na mas aristokrato na din halinan kumpara sa inyo. Sila they are more British. They are more British compared to Prince Charles. Kita mo sa mapatay si Diana. At first, wala sang reaction ng royal family. Supposed to be ang flag dapat naka-half mast na. But then the royal family was forced na i-half mast ang flag. Grabe ang sentimento sa tao Oo. So, everything was figured at the death of Lady Diana and then so forth until such time. So actually sa amon dyan, may mga nag-petition kami online nga pwede idiretso na ka William ang role we cannot find may mga amo pagid na, sir. For the role, may mga amo pagid na nag-do it online nga nag-petition. May mga groups outside of the Philippines nga nag-obra sina. So ga-sign up man ko. Ga-sign up ka? Kita amon nga proposal kung but of course you need to follow kung ano ang status ko kung madiretso na lang kay Prince William because you do not like damo gid hindi gusto kay King Charles. Although nga slowly nabaton man sa British public nga maging queen si Camilla, but still damo Camilla. Actually the reason why is it sang din kasal si Prince Charles. Camilla is automatically the princess of Wales. We cannot take it away from her. Camilla. Yes, Sir Rodney. But then, okay, go ahead. Sir Rodney, si Camilla, syempre, amo ni siya ang ka, ni ganinga. Kundi, syempre, tanan, sympathizer ni Princess Diana, ni Lady Diana. So, si Camilla, amo na hambal namon kay na ni Bombo Dennis. May rumor na before nga, wala amo nila patay si, wife pa man sila ni Princess Diana, yara na si Camilla. That's why nga, ni ganit tawag Bombo Dennis man, kontrabida daw lang kontrabida na ang pagtanaw kay Camilla. Sir Rodney, ikaw ano mahambal mo? Kontrabida nga may K. although of course given niya sa ako niya nga super kasi siya nga super against, but then wala kita mahimo because na meet ni Charles si Diana tungod sa pagreto-reto man ni Earl Mountbatten ang pakaisa ni Queen Elizabeth kag with the help man of Queen Mother. Actually ang nag-endorse na iya
ang nagusto ginayang kuhao nga i-engage si Charles sa kay Diane. There was a letter from Earl Mountbatten to Prince Charles nga find a girl nga of course number 1 dapat virgin. The number 2 somebody nga ika-proud bala some royal families, somebody who is not taken, somebody must be somebody from aristocracy. Si Camila so far super duper layo na ganiyang iyayag na link siya to to the British Royal Family, although sa side sa mga kalululuhan niya may link man sila sa aristocracy, pero tama ka layo. What's common actually with Camila is that she has a great grandmother who happens to be a mistress man. Oh, it's in the blood. It's in the blood actually. Okay. Going back sa bali ang bata ni Queen Victoria nga si King Edward VII, ang iya sinangasawa is si Queen Alexandra of Denmark. And then si Queen Alexandra of Denmark, amo ni siya ang nagaparaya. It's because may mistress si King Edward VII who is Alice Keppel. Si Alice Keppel, amo ni ang great grandmother ni Camilla. So, kumbaga, it's in the blood. It's in the blood. Bombo Dennis. Yes. Si Rodney, may pamangkot ko si mo, natutukan mo na sundan mo. Sundan niya kita ng tanan niya mo. Tanan niya ang gulo. Hindi lang kay sa kay Queen Elizabeth, before pa, downline. Sa mga King Edward, na nakabalo na siya. Ang pamangkot ko kay si Rodney, anong karakter you like the most sa kay Queen Elizabeth? Si Rodney? Okay, sir. Ano siya, tama siya what you call this, ang mentality ni Balaster, she has this flexible mentality nga grabe na nga scandal ang nag-igos ng family nyo, grabe na nagkalatap sa life mo, but then, although nga, okay, she will show the word nga, limbat siya ganun, na-hurt siya, na-offend siya, but today lang na. The next time, it's time to move on. Kumbaga, wala siya yung time nga to dwell kung ano ang mga negativity sa palibot niya. She might do it once, but mas focus siya nga, may responsibility kita. Kaya dindira lang tayo focus. Anyway, ang mga nagkakalatabo ng tao ng kamong ginagyan, everybody undergoes the same. So, magsagun ka, kung kilala mga subo, and on. Then the next day, focus na sa sobra na. Because muna ang rason niya, ari pa din sa trono. Kumbaga, boss, she has a very high sense of professionalism. And then, optimistic siya, no matter kung ano pa nang nakatabo, still may silver lining siya nga ginatulad. So amo gina ang ginakasuta ay do din sa iyo siguro. Oo, nabalang ma-maintain yung composure. She's very calm. Do ka amo sina. So amo na si Queen Elizabeth. And now nga ini siya nagtaliwan na. Ikaw bilang isa ka supporter, isa ka fan, Sir Rodney, aside from you do it online, ang mga petition nga nag-join ka, para nga, hindi na lang to si King Charles, ipasa na kay William. What do you like the most? Kamo, nga mga fan, kaya ginasundan yung ganyan ila-live. So, bumbudinis, kabalo ni sila kung anong mga attitude, tanan, no? Sang sining prinsipe, mga hari, amo na. So, what do you like the most kay King William? Kay Prince William, how? Okay, first and foremost, Prince William has the breed of Princess Diana. So, may common touch yun. Kasi naagyan niya na iya kung paano magpila sa theme park para na makasulod, para na maka-enjoy. Naagyan niya na iya kung paano magpila sa
fast food para mag-order sa pagkaon mo. Kumbaga, kung ano ginaagyan sa common nga tao, naagyan niya. Very humble. So, kumbaga, he can say nga, I'm one of you. Tapos, siguro kung ano man to ang pagtulok na maayos ng tao sa ilo niya, that's one thing hindi niya pag-i-let go. So, suppose, for example, magpaka-spoiled bata na siya din sa trono kung maging self-centered siya, and all, definitely, hindi agad na siguro mahimo. It's because, kanami namin isang image sang mother niya. Actually, kadamo ko gusto i-discuss. Pero baka budla kay, I mean, it's all in you bala nga tawag sini nga bata ka budla mag-explain. Sorry ka budla mag-explain bambu. Oo, but amuni kun nga ang nanamian ka because just like Princess Diana or sa iya nga Iloy, may kinaiya niya si Prince William nga kahumble kag makarelate sa common tao unlike sa iya nga amay. Yes, they do. Yes. Sa charisma. But I mean, responsibility-wise, since last year pa na actually nga nagamaayo, then naga-ill naman, then nagamaayo, then naga-ill naman si King. Ang nagsalo sa mga responsibility niya is si Prince Charles. Actually, there was this article that says na mas damo ang responsibility nga ginhatag kay William kung kay Kate kumpara sa kay Prince Charles. So nakipot ko sa niko why is it ang heir apparent. So that's the thing ko, is this the sign na possibly mas keep siya, but then at the back of my mind, there's this thing hindi kita gyapon matabo. Hindi kita gyapon. Because wala choice. Rule of succession. Wala choice. Oo. So either you like it or not, siya gigyapon. Siya. Although wala tama na iya ginatuloy kay syempre 73, pareho na yung royal si Prince si Queen Elizabeth 96. Pwede pa siya mag 20 anyos pa yung pag-reign niya dira mo or rather ang pagpungko niya sa trono bala. So antes makabulo si Prince William. Pero sa kay Prince Harry, anong imo nga pagkilala kay Prince Harry? Okay. Si Harry naman niya, he embodies the real self of Princess Diana. Tama sa iya ka-liberated, tama sa iya ka sa kay William Balaan, may mga restrictions considering that William is next after Prince Charles. So hindi siya he cannot live the life he would want compared to Harry. Just like, kumbaga doon naging carbon copy siya, sometime nga naging Harry man, si George VI, nga tatay ni Elizabeth. So Elizabeth, naging restricted siya because she will be the future queen. And si Elizabeth, kumbaga daw pareho ni sila ni Harry, nga daw nga nag-burst pala, nga from a well-behaved person, then suddenly, para kayo niyo sa pub, nagbakasyon ko mo kung hindi nagtitol mo yung kay kung sino-sino. Oo. Kabala. Oo. So, and to think nga, well, between sila actually ni William at ni Harry. Kasi Harry mas prefer ni Harry has more of the attention ni Lady Diana. Well, one thing that Princess Diana bigyan naman nga William is going to be king. So, he has everybody's attention. Harry is the fair, so he has my attention. Oo, grabe man no. In fairness sa kay Lady Diana. Si Camilla kag si King Charles may bata? Wala. But then, si Camilla, may bata sa kay Andrew Parker Bowles, but I believe, okay, here's one interesting fact pagido. Actually, kumbaga, do ka small world gito sa ilan, no? It's because ang bana ni Camilla dati, na si Andrew Parker Bowles, was supposedly dating Princess Anne.
That's why isang nag-date man si Prince Charles. Well, if you get to watch The Crown bala sa Netflix, there was this scene. I don't know if it's still fiction or ano. Basta pagkabalo ko, si Princess Anne was also used to be dating Andrew Parker Bowles, and Charles was dating The wife. Camilla. The former wife. Eventually nagbulagay lang si Charles at si Camilla. It's because si Charles was deployed for the Royal Navy. Ay mandatory na sa ila as members of the royal family sa male line. Mandatory na nag-service sila sa military. It's either in the army, it's either sa Royal Navy or sa Royal Air Force. Si Prince William sa Air Force siya, I believe. Because naka-pilot na siya for air ambulance. Si Prince Andrew, si Prince Charles sa Royal Navy, si Prince Andrew actually involved na siya sa Falklands War between Great Britain and Argentina. And si Prince Harry sa military na siya. Land-based. So, I mean, do ka crazy bala nga kamo mismo mag-ululutod, bigya ka la involved to somebody nga whole world Okay. So, anyway, as of now, amo na hambal mo sa Rodney, Tiwayman Choice, ti rule of succession, although kada mo sa hindi gusto sa kay King Charles, pero ti siya gid. So now, before we wind up, no? Anong imong let's say dugang pang mga expectations sa royal family? Posible ayhan kay hindi na si Queen Elizabeth kung ano na bala ang royal family, anong imo nga pagtan-aw? Actually I am looking forward na i-embody si King Charles III. I'm looking forward ni embody niya gihapon kung ano maging paano din fulfill ni late Queen Elizabeth II ang iya nga mga obligation. It's always duty over family. Always duty over family. And then possible effects in his British Commonwealth is there might, although I'm not sure, but there might be possible more countries pa who will be seeking for independence, although most of their colonies naman are independent nations naman but the late Queen is still queen of 14 countries pa. I don't think if it's include UK. Tapos ano pa gid man I mean, layo sa katama. Kabud na mag-judge from this point because layo katama. Kung may tulok ha, layo katama ang popularity ni Queen kumpara kay Charles III. But yeah, to sum it all up, we are looking forward na it should be duty. Duty over family. After all, royal family system sa Manila sa UK. Kumbaga doon civilian na sila, ginatilitan na sila civilian. I mean, the highest, kumbaga highest strata na lang sa civilian because hindi man sila pwede kapahilabot sa politics. As well, titular naman na sila. So, ga-exist na sila for the sake of history. Because ang history sa nation is intertwined with the history of the royal family. Anyway. So more on kung paano naging responsable si Princess Queen. Muna lang na bani ang iya nga muna lang na hopefully muna lang siya. Para nga bisan paano mabawi-bawi naman ang iya nga popularity. Although nga there had been spikes naman, but I don't think so. Anyway, Sir Rodney, so after this nga nagtaliwan si Queen Elizabeth, you will continue to
I mean, to support or ano na gani mo Dennis, nga mangin fan ka sa gihapon sang royal family, kag sino sa ila ang gusto mo na dayon nga sundan? Who's next? Of course, ang ako niyang inclination is aragi ko sa side of Diana. So, pero between William kag Harry, mas prefer ko sa kay Harry na side. Because nakita ko yan sa iya. Nakita ko sa popularity niya ang personality ni Lady Diana. Leave it for William. After all, it's gonna be the next king. So, George III to William the Fifth. Then, after William, si George na bata niya, magiging George VII. Because ang tatay ni Elizabeth II was George VI. So, amoy na magiging line of succession. Ang current na monarchy. By the way, sir, anong mga collections mo gani sa ila, sa royal family, kay Queen Elizabeth? Actually, sa mga picture, balangan na send ko kanina, it's more on books. Then, may mga personalized pillows ako, may mga personalized shirts ako, may mga pins bala. Kung kasi ka pa pretend, bantang adaan mo, kita man ko no si Kim. So, total, hindi man tayo ka-afford sa brooch siya. Sobra na nakita sa Kim. Kami mga pictures nila. Pag amo na gina-turn ko kung kita sa mga ginapasok ko man sa office o kung magagawa lang kami. And then, yeah, it's more on book. Actually, di naman ako nakilala. Di naman ako actually nakilala sa Piladica bookstore sa city. Once na mag-visit ko sa ila, wala na ako kapangita. Sila na mismo kapalapis ako magabangan, sir, dali lang, may ari ko digin sa side sa imo. Ho. So, kantawon ko, okay, may picture, may kumaga, ang book is about, naman is about royalty. So, pa-serve ko na lang na siya or kwaon ko na lang na siya dayon. Automatic na. Anyway. Hindi mo na kailangan mangita. Sila nagpangita para sa imo. Sir Rodney, lastly, mensahe mo sa kangay mo nga mga fans man kag sa family mo. Okay, of course, sa imo bumuan, thank you so much for this opportunity. Nga ngayon na basta ko although nga kadamo ida sang kagina sang tawag sini sang technicality. Kasi may issues ang internet. Kay dire, why is it? Actually, okay pa. But pag bugtaw ko, sabi ko naka-wifi ko, pero ako then din-load ko isa ko ang backup ko mga wifi just in case man. Sabi ko basta bala dirigi na di bala area o basta dirigi sa diwad bala wisit nga internet connection is very it's very intermittent. But then I'm so glad nga na nadayon ta naka-talk kita yes. Over. Okay. Sa mga sa mga friends ko man nga naga-support sa akon nga kabuangan. Bugid nga salamat. Actually, hindi lang ang mga collections. Hindi lang ni akon. We have classmates. We have friends nga mambalik sila. May friend, may ari ko lang nga amon ito. May ari ko nga book, may ari ko nga magazine. Or siya mag-ispohan mo ito. Regalo ko na lang ito sa imo. So, nagadamo ang akon nga collection because kung ako lang, magasto ka tama, magasto gidya. But then, sigili siya damo in numbers because may naghahatag sa akon, may nagregalo sa akon, amo na bala. So although it's an odd obsession, but kamo gyapon siya support. Thankful dito sa mga friends, sa mga kilala ko, mga acquaintances ko na support isang kabuangan ko. And then, family ko support dito sila actually. Sa balay. Ako, ang isa ba sa picture na ginisend ko sa imo, ang sa divider. Dati collection na dati dito sa mga perfumes,
But then, since nga dito na siya sa Manila Bridge for good, ginalaw na lang nila sa ako ni gamitin ng device for my display. So, some of my collections naka-display man dito. Apart from the books na may display sa dalo, may display sa babaw dito sa room. Sa amon is kumbaga, though I feel comfortable, balang gusto ko in all areas sa balan. Of course, sa side sa bathroom, in all areas sa balan. Makita ko yung British phone. So it's either I can see a British flag or the poster of Queen, the poster of Lady Diana. So kasi makita ko nga muna. Do ka boost ka bala more pag-yun sang confidence ko. There's this feeling of contentment. Kumbaga, amo na lang na siya. Until nakakampante, kaya nakakontented, kailangan amo na. Okay, sige. Sir Rodney. There was this time na gusto ko mabalik sa Bacolod to meet. I mean, there actually sa Bacolod, like sa Bago, pagkabalo ko, dilagay sa former nani ni ni Prince Charles. I mean, former nani ni Harry, ni William. If you look at Miss Adele picture, she was very close to Lady Diana back then. But then makatay si Princess Diana, naman siya, nag-design naman siya. He was actually the only Filipino mag-invite sang wedding ni Prince William at ni Prince Harry. Actually was able to go through an article nga gin-invite sa bala ni Harry ni William sang on their wedding sa kadamo sa tawo na entertainahon sa mga prince gituna gid siya. Gani man. I mean, so proud of being a Filipino. May involvement sa iyo. Anyway, Sir Rodney, salamat gid ha. Ginahando mo man nga magpakadto to sa Buckingham Palace or sa Windsor Castle. Ginatanuhan pa na. Mapa-London ta. Anyway, Sir Rodney Ignalaga, sir, thank you so much for your time. Ginatag sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat! Thank you, Bombo Ann. Thank you, Bombo Dennis. And have a nice day sa tanan. All right. Sige, happy weekend. Salamat gid, no? Rodney John Ignalaga, no? He is a political science graduate of the University of San Agustin, Iloilo. Bombo Dennis, no? So, amugin na siya. I, myself, is a witness kung paano niya siya. So, nadumduman ko gid siya. Kung during that time, sa college days naman, kung paano niya siya nga lang yung fanatic, gid balaya. Grabe, hasta na niya maglakat siya, hasta na niya mga pamayo, Bombo Dennis. Amo niya na ka-idol. No? Especially si Lady Diana, si Queen Elizabeth, no? Tikita mo, every angle sa istorya. Balaan niya, gid. Balugid siya Bombo Dennis because gabasa siya, ga-research siya. Not only nga nagka-collect na siya sa mga items, so kabalugid siya sa mga controversies nga nagkakatabo sa royal family. Amo gina siya Bombo Dennis, kung fan ka, no? Yes. So, ano mo kayo gumawa, no? So, ito ba, from the past, present, and in the future. Kita mo, hindi siya gusto gani kay King Charles. Nagpetisyon kung na online kung pwede mapasa kay kay Prince William diretso. Galing hindi man niya pwede, Bombo Dennis, no? Hindi mo ma-shortcut. Hindi mo ma-short. Sige lang, may time ginaya si Prince William because ining si Prince William kag si Prince Harry, these two nga mga prinsipe, or mga prince nga bata ni Princess Diana, ni siya kumbaga namin man nakasunod sila sang kinaiya ni Diana, ni Lady Diana, Bombo Dennis, no? Kay si King Charles, kuno yan, elitista. Kumbaga, yes. Kumbaga, guro ang iya nga pagka-prince, ara gid sa utok. Wala lang Bombo Dennis. Na walang kabalo ka nga prince, prince kuya. So hindi ka na ka-relate sa Prinsipe kuya, nanay kuya, queen. So amo na.
So, that's why man. Anyway, Bombo Dennis, kanami sa aton tupiko. Salamat gid Sir Rodney, John Ignalaga, ang isa sa mga fan collector, items collector ni Queen Elizabeth kag sang royal family. And of course, earlier, naging kaupod naton si Attorney Pinky Mirano Ocampo. Salamat gid, no, sa pag isa-isa sa aton, no, sang mga highlights, event during the 23 days September 30 palang Bombo Dennis, may countdown na taya. Countdown to October 1 sa pagsugod sa Mascara Festival celebration until October 23 sa highlight. Makon mo, milyonaryo ang madaog sa street dance competition kay 1 million pesos ang premyo, Bombo Dennis. Nga to niya, Miss Mascara Queen, pilang premyo to? Di amakon mo, dako ang premyo sa Mascara Queen. Why pa nila divulge? Pero Bombo Dennis, kung ikaw Mascara Queen candidate, sa 15 sila, may 80,000 ang tagsa ka kandidata nga subsidy the first time. Correct. Di, kung ikaw bala kandidata, Bombo Dennis, why ka na problema? Kay, amo gining problema sa mga candidates, hasta ni sa mga hills nila, Bombo Dennis, sa mga bayo nila, subsidize ni sila ya. So, ang ilaya himuon, kung panami-nami na lang gid sila, ya kanami, no? Nami iya kung amo ng pag-support naton because sa Mascara Queen, dili naton makit Bombo Dennis pilion kung sino mag-represent sa Bacolod sa Miss Universe, sa Miss sa Miss World, na Miss International. May next step pa sila. Yes. After Mascara Queen. 3 ka corona gini Bombo Dennis, kag duha ang first and second runner up. Do ka sa national na blang pageant ang dating sina. Anyway, Bombo Dennis? Yes, salamat na Bomboano sa kay Sir Andre Servo, sa inspiring story man, matrible man. Life must go on, Bomboan. Despite sang physical niya nga disability, pero may dwarfism, pero no, despite that, kita mo, no? Bombo Dennis, ano gid siya, makatinguha gid siya sa pangabuhi, no? Inspiration na siya sa mga kaangay niya or mga tawo nga mayara sang disability, no, mga PWDs especially. So Bombo Dennis, why kita may dibilin nga tempo standby na sa pagpangalagad sang gitara sa bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kaya ko naman si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football